Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit lumabang, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa pa'y magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamating, at namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a
to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga mga kaabyanan na kauturan ko kay Kristo. Inigihapon ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul. Nga nagatamyaw kag naagda naman sa inyo tanan, sa pagupod sa aton diri sa kahanginan, sa pagpamalandong sang pulong sa Dios, sa sining adlaw sang Huwebes, Hulyo 20, kapistahan ni San Apolinario, Obispo kag Martir. Ining santos nga martir nagula sang iya dugo tungod kay Kristo. Wala siya mahadlok sa pamahog sang mga hukom, kag tungod sini iya nadangat ang ginharian sang langit. Mga muyo kita. O Ginoo, tuytuyi ang imo mga tumuluo padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan, nga ginpakita ni San Apolinario, Obispo. Paagi sa iya mga pagtulunan kapag kamartir, itugot nga paagi sa iya mga pagampo, magpadayon kami sa pagkabuhi suno sa iya pagsulundan, kag mangintakos sang walay katapusan nga himaya upod sa iya. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag naghari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton karon ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 11, versikulo 28, tubtob 30. Palapit kamo sa akon, tanan kamo nga ginabudlayan kag ginabugatan, kag papahuwayon ko kamo. Itakod ang akon gota sa inyo, kag magtuon kamo sa akon, tungod kay ako malulo kag mapainubuson sang tagipusoon, kag makapahuway kamo, kay ang akon gota nga ihatag sa inyo mahapos, kag ang akon karga mamag-an. Sa aton pagpamalandong, opdan naton karon si Reverend Father Celso Godilano sang Society of St. Paul. Maayong aga, Father Celso. Maayong aga, Sister Mercy. Kasa aton mga pinalangga nga tagpalamati. Kabay, nga ang aton malulo nga Diyos Amay, paagi sa iya mapainubuson nga bugto nga anak, maghatag sa aton tanan, sing grasya nga aton kinahanglan sa adlaw-adlaw. Paagi sa gahong kag paghigugma sang Espiritu Santo. Isa ka bes nga nagbisita ako sa akon utod nga lalaki, natampad sa akon ng eksena nga hindi ko gid malipatan. Si Tuto nagakatin-katin. Naka-extend ang iya duha ka kamot kag excited nga nagasyagit sa iya bata
nga nagatuon-tuon pa lang sa paglakat. Kadto kay daddy, kadto kay daddy. Ang bata nagapalak-palak gid nga gatikang-tikang pagkadto sa amay. Mga pila ini kabes nga ginaliwat-liwat sa isa ka adlaw. Sa eksena, may bes nga daw matumba ang bata samtang naga-ikang-ikang pagkadto sa amay. Ang tatay naman ara gid permi nga nagasalo sa bata kun siya matumba na. Kag sa ila pagkupanay, ang tatay masiling, "Very good, that's my boy. Very good." Para sa bata, ang amay nga nagamando, iya ginatuman kay naibaloan niya nga masaligan gid si tatay. Na hindi gid siya pagpabayan bisan ano pa ang matabo. Basta ara lang si tatay. Amo kita sini. Lami na gid sang nagadalagko pa lang kita. Dako gid ang aton pagsalig sa aton mga tatay kag nanay. Kay hindi bala, father knows best. Kag mother is the best. Kag paano naman ang aton relasyon sa Dios? Hindi bala nga dapat mas labaw pagid ang aton pagsalig kag pagpati sa iya. Sa aton ebanghelyo sa adlaw nga ini, si Jesus nagaagda sa aton, "Palapit kamo sa akon. Tanan kamo nga ginabudlayan kag ginabugatan, kay papahuwayon ko kamo." Sang bata pa kita, kung kita ginabudlayan, may problema, may assignment. Sa diin bala kita nagapangayo bulig sing masami. Kung kita nagasalig sa bulig sa mga tawo na nagapalangga kag nagaulikid sa aton, ang Diyos bayan, hindi bala siya masaligan? Para may pagsalig kita sa Diyos, dapat may childlike attitude kita sa Ginoo. Pareho sang una nga parte sang ebanghelyo sang duha na ka Domingo nga nagligan. Sa diin nalakip ang parte nga ato nabatian sa adlaw nga ini. Si Jesus nagpasalamat sa Dios Amay. Kay siya ginabi-abi sa mga di maalam, sa mga simple nga tawo, kag hindi ang mga bugalon nga maalam kag may mataas na tinun-an. Sa pagpadayon ni Jesus sa paghaylo sa aton, nagsiling siya nga itakod naton ang iya gota kag magtuon kita sa iya. Ti naiboloan naton kung ano ang gota. Isa ka instrumento nga kahoy nga tailor-made. Eksakto gid sa liog sang karabaw o baka, agud nga hindi masawaw o maghubag ang liog sang sapat. Kag ang gota, isa ka paagi sa din sa kada pitik, sa tuo o wala o dungan, ang sapat masunod gid. Kita naman, kung aton isuklob ang gota nga ginapatakod ni Jesus sa aton, pwede ini ma-interpret bilang responsibilidad suno sa aton estado sa kabuhi. As parents or children, for example. Sa diin, ang tagsa-tagsa may katungdanan nga dapat himuon. Pwede man nga ang gota nahanungod sa madamo nga pagtilaw nga aton ginapasan. Hindi gani masakit nga may ara kita o kakulangan sa material nga bagay o hindi gani moral, emotional kag spiritual nga palasanon sa aton kabuhi. Kung kita lang ang magpasan sa mga sini, mabudlay kag mabugat. Isa, masurrender na lang gani kita. Pero sa mag-agda si Jesus nga itakod ang iyagota, actually mamag-an ini tungod kay waay nagahatag ang Dios sang gota nga hindi eksakto sa aton. Kaglabi sa tanan, dapat naton mahibaluan na kaupod gid naton si Jesus sa pagpasaan sang aton gota. Siya man ang nagsiling nga magtuon kita sa iya. Siya man naghambal nga bilang iya mga alagad. Kinahanglan pasano naton ang aton cross adlaw-adlaw kag magsunod kita sa iya. Hindi bala initanan ginhimo man sang Ginoo bilang iya pagsunod sa kabubuton sang Dios Amay. Si Jesus ang dalan o template sa pagpasan sang aton gota. Ang pagsunod kay Jesus buot man silingon nga magtuon kita sa iya estilo kag ehemplo. Ano bala ang iya ehemplo kag sikreto? Sa Ebanghelyo ni San Juan, amo ini ang ginhambal ni Jesus sa iya mga sumulunod. Subong nga ginahigugma ako sang Amay, nagahigugma man ako
sa inyo. Magpabiling kamo sa akon paghigugma. Yes, amoy na ang sikreto, ang paghigugma sang amay sa iya bata. Paghigugma man ni Jesus sa aton, nga dugang panyagani, maghigugmaanay kamo, subong nga ako nagahigugma sa inyo. Kagang gugma nga ina, amo ang pagginawi ni Jesus bilang isa ka ulipon, nga nagpasan sa pananaton mga palasanon sa kabuhi. Kagamuman ang nagtulod sa paghalad sang iya kabuhi sa krus para maluwas kita sa sala kag kamatayon. Kung may paghigugma kita sa aton isig kapareho, hindi mabugat ang pagserbisyo kag pagbinuligay. Hindi mapudlay ang magpaubos kag magpatawad. Hindi mabugat magdala sang aton mga problema kag responsibilidad sa adlaw-adlaw nga tanan, tungod nga sa aton mga ginapasan, kaupod gid si Jesus nga nagapasan man sa mga sini. Kay suno sa iya promesa, ang akon gota nga igahatag sa inyo mahapos, kag ang akon karga mamagan. O Ginoo, pabaskuga ang amon pagsalig sa imo, tungod kay ikaw masaligan nga Dios, kag amon manluluwas sa tanan nga tion. Kung sisino kami, kag kung sa diin man kami. Amen. Madamo gid nga salamat, Father Ceso, sa imo pagpaambit sang imo reflections suno sa ebanghelyo naton subong nga adlaw. Para sa mga pamatan-on nga luyag makig-angot sa mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, mahimo ninyo sila makontak sa ila FB page, St. Paul's Iloilo, o kon magsulat sa sini nga address, St. Paul Iloilo, Aganan, Pavia, Iloilo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intentions sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio, Bombo. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San
Kuno ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampan sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas, ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka-compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Kini sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo-bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sa tong 1825 ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sa tong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Naon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang
Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Subong adlaw sang Webes, Petsa 20 sa bulan sang Hulyo sininga tuig 2023. Kag sininga aga inyo mangin kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa nagapanguna naton nga balita, sa balita lokal, gindemolish ang ginatos ka mga tapangko nga naamtang sa atubang sang Bacolod City Libertad Public Market kahapon. Sa may bahin sang Amelia Street, may ginakayoto nga dalan, so mayara sang road closure. Check yaron naton karon ang dugang nga detalye na tuhoy dere kay Bombo Gracelyn Lubaton. Samtang sa dugang panaton nga balita lokal, ang Bacolod Alliance for Commuters, Operators and Drivers Incorporated magaupod no ining bakod magaupod sa nationwide transport strike nga ginpanawagan sang transport group nga Manibela dito sa bahin sang Manila kadungan sang State of the Nation address o kon sang SONA ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. this coming Monday, Hulyo 24. Malapad-lapad man gali no mga kabombo ang scope sining bakod but ginathag man nga isa pa lamang kaadlaw ang sigurado gid bala nga updan sining grupo kay iga-assess pa nila ang sitwasyon kay ining transport strike nga ginapanawagan sang Manibela 3-day ini mo 3 ka adlaw 3 days. Diri sa bahin sang bakod no isa lang kaadlaw ang ilang sigurado nga pag-aupdan amo lang na anay ang first day lang anay on the day of the SONA gid anay ni President Marcos kay kung magpagwa na kuno abis ang paborable nga sabat sa ila panawagan ng presidente sa SONA hindi na ang mga ini magpatigayon pa sang dugang nga transport strike. Ang Bacolod City Water District, ang Basiwa, nagpadala na sang letter of intent nga nagapabutyag sang kagustuhan nga mag-avail sang water supply nagikan sa bulk water project sang provincial government. Sa letter nga ginpadala no ni Basiwa General Manager Mona Dia Hardin naka-address kay Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson ang syudad sang Bacolod ang mag-avail sang 10 million liters a day nga tubig. Sa balita nasyonal, si Anaya President Rodrigo Duterte magatambong sa ikaduha nga State of the Nation address ni President Marcos Jr. sa batasang pambansa sa Hulyo 24. Samtang gindesignar no ni President Marcos si Philippine Army Commander Lieutenant General Romeo Browner Jr. bilang madason nga Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines. Sa balita international, ginbasura sang federal judge kahapon ang request ni US President Donald Trump para sa panibag-o nga trial matapos nga nakita sang husgado nga ining anay presidente no sa Estados Unidos ang magapanabat dapat no para sa sexual abuse kag pagpakahuya sa writer nga si Ijan Carroll ka magabayad sang $5 million. Philippine Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. This time, checkero naton ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod. Subong nga aga no, Webes. Checkero naton, especially ang bahin sa Libertad Public Market kay ginsirado to no may road closure to do may ginakayo to nga dala nagkuhaon naton karon ang tulid gin nga information kay Bombo Gracelyn Lubaton sa Libertad Public Market amo ning oras madamo naman mga kabombo sang taho no madamo nang nagapanindahan kay normally ang mga pumuluyo bala no masami gid nga nagapadulong sa mga merkado kada kaagahon. Diraya kadamo gid sa nga pwede balaklon kadamo man gani sa mga nagbulante. Iba niya tagalas 3 pa lang, tagalas 4 pa lang ara na sa Libertad nagapreparar na sang ilang mga baligya kay kagaon pa lang kadamo na no sa mga nagapadulong bala sa merkado agod magbakal man didto no magchekyar sang tinalikdan nga nigin chekyar man to naton ang presyo sang kalamay dito sa Libertad Public Market and suno sa isa to ka manugbaligya man
sining kalamay didto refined sugar nga di wala man kuno sang pagbag-o sa presyo sini sa merkado apisar sa nga pila ka mga importations no nga natabo kaga ginaduso or ginduso masubong ang ginaprubahan sa nga Sugar Regulatory Administration. Wala man changes kuno sa presyo sini sa market and amo malang gihapon sa karon bala ang demand no hindi gid man mahambal nga madamo ang gabakal, hindi gid man mahambal nga madutay ang nagabakal kay ti subong is August pa lang mo, July pa lang gali subong no and normally ining mga sweets bala especially ang kalamay gabakal ini kung nagahilapit ang bulan sang Nobyembre. November amo na no simana ano gani ng All Saints Day, All Souls Day, so dira gid masami nagaluto bala sang mga kakanit. Dito syempre madamo-damo na gini magapamalaklo no sa mga produkto especially para sa mga desserts and para man sa mga handa sa Christmas. Na-checkar man naton to sa tinalikdan ang presyo naman niya sa mga prutas. Kay ti subong nga daan summer season bala no mga kabombo. So, hindi gali summer do, kumbaga El Nino bala, no? Although nagainulan, may low pressure area and may bagyo, pero sang nagliligad nga mga inadlaw, may ara bala sang mabatsaga naton ang tuman gid kainit. And sa ano man sa announcement man sa pag-asa nga July nagamat-amat na kumbaga amat-amat na mabatsagan bala ang El Nino diri sa pungsod. Pero amo ni sa nagliligad nga mga inadlaw, nagainulan kay ti may low pressure, may southwest bango sa southwest monsoon and subong mayari di low pressure area sa aton nga pungsod and si tropical depression dudong no. But na-checkar naton last time ining presyo sa mga prutas man and wala man so far sa pagbag-o. But ang demand no madamo ang mga nagabalakal sa mga watermelon no, sa mga sandiya, madamo ang mga nagapangita sini especially kainit kay dako man na mabulig sa prutas no. Dako man na mabulig sa prutas para sa aton nga hydration kag sa aton man nga ikaayong lawas especially sa karon nga nagalain-lain bala no ang tiyempo. Philippine Standard Time 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. This time, check naton ang sitwasyon sa Libertad Public Market kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, good morning. Please come in. Bombo Grace? Yes, good morning. Live ito rin subong sa may Libertad Public Market. So, subong aga, pwede ka sa ako sa dalan din kay Mary Pusher sa may Amelia Street. Subong Wonggo Jaire, no? May pati naton sa pagkuha naton information nga magasugon na ang night market pala. Kason, ang ining dalan, di naman siya ayugid. So, kinahanglan sang pag-improve man, no? Ang narigat to diri sa may Amelia Street, dito sa may atubang ginayon, wala sang entrance ang Libertad Public Market. Dito na matamat naman panani ang dalan, no? Namayon naman tani agyan, pero yung close sa diri subong ho, pali ang makalabay, mga motorsiklo lang. May aray man diri sang yellow line, Mambo Jaire, no? Parang may tanda gid pala nga may road closure gid diri sa area. Tapos diri ho sa pa vertical na yon sa likod ko, amo na diri ang dalan nga Mercedes naman niya. So i-close man ni siya or road closure man diri nga area sa amo ni nga street kay do sunod-sunod na ni no nga pag-ready man sa sining night market para pero kuhaan tani sang information ano pagid ang mga plano nila diri kay subong wala man sa gihapon nagakapunaw ang mga tawo damo sa gihapon nagakadto diri no sa tawagudlay wala ang dalan mga jeep naton or sabi naton nga vehicles dito na dagagi o pagwa sa Libertad pagtulong bala sa may mga kanakutan mga utan no Mambo Jaire mga mostly gid mga utan kagang mga panakot naga-standby o kung naga-baligya dito na naga-agi ang mga jeep kag ang pila ka mga tricycle sa subong
So katuan ta, kalapitan ta ang ini nga area man para may diyaton mga katuan ko di ending na tuto ko. So mamadayre langit lakat kita dito. Sige Bombo Grace, grabe no, kadamo-damo nagidgali sa karon no sang taho dira sa Libertad Public Market. Masako no ang every morning gaman di abi no sa mga merkado Bombo Grace. Yes. So check yaro naton dira sa karon ang dalan kung sa diin ginbakbak bala no Bombo Grace. Kay Yes. oo natawa naton ang sitwasyon pero mayara gid man Bombo Grace road closure no. Yes, mayara diri ba mo dyan, road closure aring patatandaan nila ko ang sila ka mga tubo di ba no nagatindog lang ang color yellow ini pag may yellow line mayara man diri ka baligya otan baligya sa kahapon aging pang buldos no ang nang simento sa tubangan ta or sa kamera naton kita tapos mayara naman mga gabantay no halin sa illegal bala enforcement team Pombo Chaire so subong ang ila din nga plastada kapaligya sa gihapon bati syempre ang mga vehicles hindi kita kalabay no kay gin siradaan but may ari diri open nga space do entrance bala ag exit nagaserve entrance nga exit sa aton sa nga mga bumalakal or sa mga nagapaninda so mamangkot ka diri ho. Ma'am, good morning. Ma'am, oo. Ay, hindi siya. Oh, yeah, siya. So, diri kita ho Bombo Jairi, wala gid jaya kagihapon. Ano ni panawag, araba lang mga tao, wala gid jaya sa gihapon, yung nagkakahasulan. So, sige lang pagkadto nila, isang pa mo ning plastada, alakat ka lang mo bisalakyan or tasikol dilin mo lang sa mas ligwa nga parkingan, wala kat ka, wala japon kita sa mga tao nga nunatakaan lang or nakapoy wala sa gihapon, wahay pa di gari iban. So, ari mo mangkot na tatanay sa gabantay diri. Sir, good morning. Oo. Mangkot lang ta para may information. Good morning, sir. So, saan din gani na sugod road closure? Langgit pa mo, sir. Ang magapon? Sa hapon? Mga alas ano, sir? Gibantay lang mo, de. Apang gabihan ka mo. Pero sa kagapon, nagsugod. Oo. Yes. May mga sunata, diri po mo dyan, So, makapadugang energize sa doon sa mga kauturan. Subong nga pamangkot ako diri sa may gabantay. Oo. Yes, so, but subong i-describe to danay ang dalan. Balik na nigad na subong na diri sa pagkayo mo, kahit hindi naman manami. Bala, ang structure, Bombo Jaire. So, amo na siya ang plastada. So, mga kabombo, kung wala pa ka sa Libertad, na-surprise ka, amo na ang sitwasyon, sige lang, kahit sige hapon, pwede kaya kapanindahan. Kuwari ang dalan, good morning, ang dalan nga, pag walang kayo, din na yun, sa right lane, bala, Bombo Jaire. Sinaparkingan sa mga salakyan, kag mga motor, tricycle. So, sa piyak, amo na siya ang inbultos. Amo naman niya ang pakayuhon sang aton sa nga mga utol nga nag-obra diri no kag palayuan ko na ina mo dyan. Mahal sila guro Bombo Grace. Ay makatotoo sa baligya Bombo Grace kahapon gin-demolish man ang ginatos ka mga tapangko dira man dira lapit nga area. Yes, kay ti madon naman naton diri bala ho sa aton nga ginatuna no sang aton nga video. Bali, dito na di Bombo, jaring in-demolish. Kaya ligado, may area di mga pangko, mga payag pa lang ang damay. Kay may mga panakot, mga nabaligya. So, wala na diri subong. No? Kaya dala ni sa pagkakayuhon. Kay makita natin ang dalan, o kung ang semento, hindi naman mayo. So, kinahanglan, gid nga, dalo na lang siya for, parang tingob, bala, ang pagkayo. Teno ko na, sir. Las 9? Saan ka na sugod? Ang pagbuldos? Tapos nag-close na lang dayo.
yun, tapos Oo. bilang isang burong na mo. Ato, isa na mo tapos, sir, kung ano, sir? Wala pa man. Pag wala ng mga, Oo. mga biyag. Oo, ano pangalan ka, sir? Edison Yap. Ha? Edison Yap. Edison Yap. So, sir, ang mga makalabay, di mga motor lang? Di makapark lang din sila. Makapark lang. Katapos na daw, pagbuwan na sila doon. Oo. So, ang aton sa nga pasada diri okay naman, sir. Wala may man nagreklamo. Mga okay naman sila. Dahil pagka daw na matamat yung mga big doors na doon. Pagdamo pa, kid. So, ang mga jeep dito nagagano, ang dala, no? Kasi pagka batsakan, palibot. Batsakan. Ang Mercedes din nagani yan. Griman. Dira, amo na siya Mercedes. Ramelian eh. Oo. So, karon masugod naman diri uta. Aga garo. Aga. Tamo sila. Tama na. Oo. Balay naman yung pagka, nalay naman ang temang mabulo sa amon. Ang mga nag-plaster di sir, din amo man sila dyan. Oo. Pero, Ferrari, parang na siya mo. Oo. Diri na di ma-plaster sa night market. Oo, diri na lang. Diri na. Oo. Sa Amelia lang. Sa Mercedes yan. Oo, sa ilo lang sila doon. Tapos sa silod. Silod. Oo, silod. Oo. Pero pwede, pagkatapos ng Galea, diri na din ho. Ang mga kapwede sa night market. Oo. Katapos, naman na siya guro. Bali, amo na lang yung ilaw na dyan eh. Sige, sir, basta may mga paramdam ka po? Okay naman sila eh. Nakapulaw kami sa mga Basta ka muna sa sir? Tamang dito po raw. Karol lang kamsada. Alas 10 sa mga tao. Tapos, alas 6. Sa gabi. Gabi. Tapos, ma-end ka mo kalalagay na. Kaya bulog naman na rin. Ate, sige. Sige, sir, thank you kay Sir Deson. Yap. Ano ka kay sir? Illegal. City legal. City legal. Oo. Enforcer? TLO. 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 Sige. City legal officer, Mambo. Sir, thank you kay sir. Oo. So, kung okay man kay dahil pa nga amon ng sitwasyon, mayroon sang lugar, ang ato sa nga mga tuturan para sa pagbaligya sa gihapon, no? So, mamangkot dari kadali po mo sir, sa may gabaligya utan, bala? No? Susubong nutrition man. Nutrition man pa bala? Nariman kita nga magkaon sa mga healthy nga pagkaon. Just like ining utan, ma'am, mayong aga, mauya si ma'am. Tingka ka gusto ni God. Dito? Tingka dito. So, punta? Punta. Sa Mercedes? Dade lang. Dade lang. Subong okay, matipid ka. Okay lang. Okay lang. Pangalan ta? Oya ka. Oya. Kasi magtigil na ligay kong pagsaire. Utan, mga tugabang na, Oo, mga sinangkong. Tapos ano niya ho? Ano na yun? Gabi? Gabi? Wala ka bagongon? Sila bagongon mo? 20. Barato na lang? Oo, barato. Tanganin mo na. Oo, kulang na lang gata. Oo, gata na lang kulang. Tapos masup-sup-sup ka na. So, Jaire, okay man di pwesto mo? Okay man. Di ma-intra ka sa night market? Oo. Saan? Ay, hindi. Taga din ka, ma'am? Sarabia. Sarabia. Ano kita? Kasi maluwa. Okay. Ma'am, ano pangalan ka? Noya. Sinam na lang nga. Oo. Taga Sarabia. Alas na kayo tugod? Alas na kayo tugod? Alas na. Launa? Launa sa Pagahon? Diba? Sige, mamudere. Matong isa taka vegetable vendor. No, halin pa na Sarabia. Ay. Halin pa na Sarabia. Oo, Sarabia pa. Oo. Yes, sa Sarabia pa ko, no? Halin ang iya mga baligya. Nangyari, di taga Sarabia. Hindi lang taga Salvador Benedicto. May mga taga Norte, manggali, no? Aga pa na sila, aguro ka pa dulong bang Grace, no? Norte. So, Norte galing Salvador Benedicto. Aga pa, kumasere. So, ang ilang mga baligya, ang mga amunin namin, dito sa Libertad Public Market, kay mga fresh pa, kag barato, lang na compare sa ibang mga market. Kasi ang ibang mga market, kaya magakuha sa ilang mga baligya. Combo Jaire, parang nga ibaligya, matutut nag-abi sa Burgos Public Market, kag sa isa pa ka market, ang dako diri ang Central Public Market. So,
amo nang anda mo diriya kay ti makaginansya sila kay ti ibaligya man nila sa ilang mga lugar, no? Kaya iba niya may aragid mga katuran nga natamad pagkadto sa market kay tungod nga sa baho bala, no? Especially sa meat section, sa fish section, kay sa ibang nga mga section kay may mga donut man din masimutan naton, pero kay ang kalabanan diri nga ginabaligya or ang bagsakan diri gid, no, sa may Libertad Public Market is adigay siya sa pagsak sa mga utan sa iban pa nga mga goods Bombo Jerry. So far sa karon Bombo Grace, kamusta dira ang tiyempo sa Libertad Public Market? Kamusta ang dalagan sa trapiko subong kaagahon? Yes, susubong ang tiyempo ta. Okay man kay may mga bituo na kita nga makita sa kalangitan diri kag sa iban galing nga parte, no, sa panorte kag pa east or pa south pagid magalom diri nga part ng Libertad Public Market tunga pala sandalan tanag na ya Bombo Jaire. So ano ta subong winter solstice kita, we have long night and short day, no, kag no notice aton nga mga kauturan nga malawig-lawig ang gabi amo na siya from June na to December mo na sa aton nga so color yan, no, sa aton nga kalibutan diri sa bungtod Pilipinas lawig ang gabi kan sa aga. Amo gani Bombo Grace, no, mayo lang gani kita malawig-lawig man ang tulog sa iba naton nga mga pumuluyo or mga kabombo nga ti wala isang palaligban bala Bombo Grace, no? Especially sa karon nga vacation, no, ti iban especially mga estudyante makapaayaw gid ini. Yes, Bombo Jerry. So, Bombo Jerry, sakto kita, no? So, mas nami pagid na to ang mga baligya. Oh, mga baligya bala barato. I-check sa buwas nga law ang bugas kit manogsona na. Kasi nga presidente, check ta kung kamusta, no, pabaligya sa bugas, kamusta ang presyo kay target nga magbalik sa 20 pesos ang presyo. So, lapit na lang ang sona. Kasi may mabatian naman kita nga mga sentimento. May labi na mga nagabaligya sa bugas o mga no, sa umay, ati. Bombo Jerry. Sige Bombo Grace, check out na buwas. Thank you, Ged. Yes, Bombo Jerry, live kita din, no, sa may Libertad Public Market. Ini si Bombo Grace, pinilibutan para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton sa mga balitang natipon sang patrol sa pag-check yarman sang sitwasyon dito sa bahin sang Libertad Public Market subong nga aga. Sila siling na gani ni Bombo Grace, no, this month of July is Nutrition Month. So nag-check yarman to siya sang mga vendors to bala sang utan pero dumasako-sako gid subong aga, no, dito sa Libertad Public Market kadamo gid sang mga pumuluyo nga nagapadulong dito normal na ina dere sa mga merkado sa aton. So in line sa 49th Nutrition Month celebration, no, dere sa pungsod Pilipinas, ang Bacolod City Government ang mayara sang Mercado Day. Ining Mercado Day nagsugod ini sang July 19 kahapon and until ini sa July 21 hamtang ini sa back entrance sang Bacolod City Government Center. Tinutuyo sining event nga ma-promote ang theme nga healthy diet gawing affordable for all. So may mga baligya dito sa nagkalain-lain nga mga produkto, of course healthy and nutritious nga mga produkto bangod nga Nutrition Month sa karon. And nagikan ini, no, sa mga vendors sang syudad sa Bacolod, lakip na ang mga miyembro sang Mothers Club and Community Garden. Pwede gid kamo to makapadulong, no, sa may bahin sang sa likod sang Bacolod City Government Center sa back entrance sang BCGC kay Timiara to sa Mercado Day, and this will run from July 19 until July 21 bilang kabahin sang selebrasyon sang aton nga Nutrition Month. Philippine Standard Time impunto alas 5 na sang aga. Standby lang mga kabombo kay sa pagbalik sa aton nga palatuntunan may pila pagid kita ka mga topiko nga pagadiskusyonan na.
Sa mainit, mapaa nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Paman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini. Time 4 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Balik kita diri sa aton palatuntunan ang Bombo Reports First Edition. So good news sa mga maukod dira naton nga mga tagpalamati kag mga entry senders no kay malapit na lang magasugod na naman ang isa pa ka bongga nga promo diri sa Bombo Radio Philippines. 6.5 million pesos worth of prizes ang igapanagtag nationwide. So tipo na mga kabombo sang masunod nga proof of purchase kaya very soon no iga-announce na naman diri naton ang aton nga masunod nga promo.
Mga proof of purchase nga inyo dapat tipunon, ti masami naman ini nga ginagamit bilang pangkonsumo, and the bonus naman lang gani no nga ginapadala ini bilang entries diri sa aton sa Bombo Radio kag Star FM. So number 1, efficacent oil, no? Isa ka efficacent oil cover in any size and variance. Pwede man magamit bilang proof of purchase ang Knorr broth cubes, isa ka empty pack sang Knorr cubes in any variant, kag pwede man ang box. Of course, ang Orocano, isa ka product sticker or coupon nga nagamiyara no sang tanan nga Bombo Radio promo titles. One promo sticker or coupon bearing all Bombo Radio promo titles, and Silver Swan. Silver Swan soy sauce, or pwede man Silver Swan sukang puti. Isa ka empty sana pouch, paper label, at least 3/4 whole o kon isa ka sachet sang Silver Swan soy sauce o kon sukang puti. At sa mga may plano dirabi nga magpakasal no, sa mga may plano nga magatag sa regalo sa ilang mga loved ones, ti manami gid nga regalo especially sa mga kababayenan is ang mga jewelries. May mga yara gid nga mahuyugon abi sa mga sa mga alahas, ti mas manami gid kung magabakal kita sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Sa pagbakal naton sa R. Florete, may isa ka kapon for every 100 pesos nga purchase ang jewelry, watches, no, relo o kon any pawned item. So far no mga kabombo ang mga proof of purchase nga dapat nyo na tipunon samtang wala pa kita naka-anunsyar kaya para at least any moment pag-announce na naton sang aton nga promo, pwede na kamo makahulog dayon no, kay more entries, more chances of winning. Patayan ang official launching this Sunday sa Domingo, Hulyo 23, alas 8:30 sang aga sa Good Morning Philippines program. Palang no magbakal kag magtipo na sa mga napilian nyo nga proof of purchase. Philippine Standard Time 8 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. As of July 12 mga kabombono, ginpahayag sang Department of Education nga nakumpleto na sini ang review sang kinder to grade 10, no? K to 10 curriculum nga mayara sa updated version nga posible nga magwa in a few weeks. Sa karon na-review man sa DepEd no ang kinder to grade 10, K to 10 curriculum, and in the coming weeks, no, one of these days posible ini nga magwa. Suno kay DepEd Undersecretary Michael Wesley Powa, igalunsyar nila no in the coming weeks, in a few weeks, kag ini iga-implementar ini para sa school year 2024 to 2025. Kiti ini no ang ilang review bangod ini sa feedback nga ila nabaton sa nga ehensya nga ang current curriculum sa karon from kinder to K to 10 is highly congested. Kuno wala daw mabudlay para sa mga kabataan, mabudlay para sa mga estudyante ang pagmaster sa mga subjects. So ini-revise curriculum targets sini nga ma-decongest ang educational process, agod nga ma-improve ang basic quality education sa pungsod suno sa official. Kaya humalin kinder no hasta K to 10 do dira gid ang foundation bala sang mga bata no, normally kinder, grade 1, grade 2, grade 3 dira gid ka bala dira gid ang foundation sa ka bata sa mas kinanuman ina nga subject no, especially sa math, sa pagbasa, sa English, do dira gid masaming ang mga basic bala nga mga tulunan no, dira gid ginatulo sa mga kabataan. Suno sa iya kay POA mag-aalat sila sang mas madamo nga tion, tiyempo para sa mga fundamentals kaangay abi sa nga math, science, English,
reading kag values formation subject. Ining values education gani isa man sa mga ginaduso nga ibalik bala or hatagan gid sang prioridad diri sa aton sa pungsod Pilipinas ang amo sining subject kay ti for ano bala agod nga ma-remind man bala mga kabataan sa ginatawag nga good manners and right conduct GMRC bala. Isuno sa Department of Education nagbukas sila sa draft curriculum no madumduman for public scrutiny sa bulan sa Mayo ay nakabaton sila sa madamo nga mga komento nagikan sa mga experts, miyembro sang academe kag sang general public. Samtang sa bahay naman yan, no, mga kabombo, sang K-12 program, timayara man sang pagtuon sa karon na tuhoy sa revision sining K-12 program. So nagapadayon niya sa karon ang ang review sang departamento kay ti ang purpose naman niya or ang prioridad naman sa ining K-12 program isagod masiguro bala nga ang mga senior high school graduates ang mangin employable makapangita dagilayon sa trabaho. Hindi mo maning isa ka purpose nga agin duso mo ang K-12 bala mo maning isa ka purpose kung nga agin dugangan sa another school year, another 2 years until nga makaproceed sa college kay ti kung may mga pila bala nga hindi abi makapadayon sa pag-college pwede na sila maka-apply no kay ti may duwa na sila katuig nga experience bala or tinun-an sa bahin sining K-12. Karon ang going pamanggani no ang revision, ang review tuhoy sining revision sa K-12. Yung na naman naging pahayag sa Department of Education nga tinutuyo nila nga ining revised K-10 curriculum sa 2025 pa ang rollout. Although abi i-anunsar no i-open sa public ang revision this in the past few weeks or in the coming weeks, ang rollout sinis ginalantaw or iga-implementar ini no ang significant changes sa basic education curriculum ang posible nga ma-implementar sumugod pa sa 2025. Hindi ano pa nila no ginakomplito pa bala ang policy guidelines na tuhoy sa implementasyon sini kag amo na no 2025 pa ang ginalantaw nga nga petsa no or tuig nga maimplementar ining mga revisions. Sa bahin naman ang sang K-12 program no ini ga-implementar gihapon bangod pending pa no ang proposal sa Kongreso nga i-amend ining nasambit nga layi. Sang nagliligan man nga mga inadlaw nagpahayag man gani ang Department of Education nga posible no maga-implementar sila sang changes sang pagbag-o sa grading kag recognition system sang Pilipinas bilang kabahin sang nagapadayon no nga review sa basic education system. Ining review sa bahin sang K-10 natapos na no. And sang damlag lang gin-announce nila nga posible mag-implementar sila sang changes sa Philippines grading and recognition system. Ito yung revision in mo malapad balan mo no. So ining effective ini school year 2024 to 2025. Pero amo to may pahayag man nga posible 2025 ini iga-implementar. So nalakip sa mga revision o kon modification sang classroom assessment policies sang DepEd posible suno kay DepEd Assistant Secretary Francis Cesar Bringas is ang ilang grading system kag awards recognition. Ito sa nagliligan no nga mga inadlaw nagliligan nga mga sinimana natakol man diri naton kay nag-trending to balaliwat ang reiteration ni Anay DepEd Secretary Leonor Briones nga natuhoy bala nga gin-reiterate ya nga wala na sang sang valedictorian, salutatorial, wala na sang ranking system bala pero madugay na ini no nga ginhukas sang tuig 2016 pa lang
ang top 10 rankings ang ginukas na sa nagsugod ang K-12 program. Sa nagliligan nga mga semana nagtrending iniliwat kay nagpost ang isa ka page DepEd community ti wala man siya sang blue check wala man siya sang verified, so hindi gid siya siguro nga do official gid ba lang affiliated gid sa Department of Education, pero nagapost siya sa mga updates no related sa DepEd, and pagpost sini natuhoy sining ranking system, so nagtrending nakaangkon sang madamo nga mga reactions bala nagikan sa mga pumuluyo, and mostly naghambal na kung tani ibalik ining ranking system. So isa ini sa mga patpaton bala nun, isa ini sa nalakip sa mga agenda or nalakip sa mga assessment bala no, iga-assessed or gin-assessed sa nga DepEd sa ilang igapatuman nga bag-o no or revision sining basic education system. So no, sa iya naga-work pa sila for equal opportunities para bala sa recognition sa personal achievements rather than instituting competition among learners. Sa karon nga ginapatuman diri sa ato no, instead bala nga rank 1, rank 2, rank 10, and then may valedictorian, may yara sang salutatorian. Sa karon niya ang mga estudyante no nagabaton sang Academic Excellence Award base sa ilang average grade. So mayara lang kita sa karon sang with highest honors, with high honors, and with honors. So ang imong grades abi 98 to 100 ti with highest honor ka. Kung 95 to 97 naman with high honors, and kung 90 to 94 with honors. Kaya kung makabaton ka sa Academic Excellence Award, dapat line of 9 ang imong general average, and if base may iban pagidira ka mga standard no. So amo na siya sa karon ang ginapatuman diri naton, pero amo na lakip no sa ilang ginassess is ining posibleng pag-consider nga pagbalik sining ranking system no sa eskwelahan. Iti amo na bala no madamo sa mga nagapabutyag man nga amo na luyag nila nga para sa ila mas may motivation sila kuno abi, especially ang mga estudyante bala sa karon kung mayara sang ranking system no. Although ang tinutuyo naman niya sa DepEd is bala kung awards mga with high honors lang, with highest honor, hindi necessary nga pulo lang ang makabaton sa medal or sang awards dira sa isa ka classroom. Bisan 30 ka mo kabilog dira abi no, basta nakamiyara ka mo sang average nga nagakaigo sa standard, di makabaton gid ka mo sang award. Di sa bahin naman yan no sang DepEd hindi diyan Manila nga ang pagkaangkon bala sang valedictorian, salutatorian no, isa man ka recognition sa pagpaninguha sang isa ka bata. Rason kung nalakip ini sa ilang gin-review no or iga-review bangod man sa mga sentiments sa mga estudyante kag sa mga kabataan. And sa karon nga wala na sang COVID-19 pandemic for 2 years nga daan mga kabombo, nag-stop gid ang normal naton nga ginawi bala no, humalin to sang tuig 2020 do 2020 to 2021 gid to ata, kay ti 2022 do amat-amat na, pero do ang very crucial gid is 2020 to 2022, and sa bahin man to sang education that time amo na no agod masolusyonan nga makapadayon gihapon ang edukasyon diri sa aton, nagapatigayon to sang online learning no, online learning modular amo nang ginimo man nga solusyon sang aton nga Department of Education para at least kahit paano may pandemic hindi bala makagwa ang mga pumuluyo, ang mga estudyante makapakabadayon gihapon ang pagtuon. Sa karon niya nakabalik na kita sa ginatawag nga face to face, kag ako unta masapos gid man or mas nami gid man ko face to face kiti ara gid bala mas make sure gid bala nga nagapamati ang mga kabataan, at the same time masapos gid ako magtudlo bala and kung tuon kung face to face kung ara ka gid sa eskwelahan. Pero ang Department of Education no naga-propose nga i-institutionalize no ining blended learning. Naga-present ang DepEd sa sa kay President Ferdinand Marcos Jr. nga himuon ining blended learning nga permanent mode of learning delivery diri sa aton nga pungsod. Blended learning meaning halo no sang face-to-face learning
and sa online modular. So amo na ang ginapropose, isa sa mga ginapropose sa Department of Education sa karon. Suno kay DepEd spokesperson Michael Powa nga ang blended learning is isa kuno sa mga solusyon nga nakitaan sa ehensya agod nga ma-address ining classroom kag teacher shortages. Ito diri ang inyong reaksyon mga kabombo, no? Nga nga igabalik posible ang blended learning. Kung ibalik ini siya, hindi gid man all the time nga ara ka lang sa inyo nga balay, hindi man all the time ara ka sa classroom, per schedule, ini posible na wala pa gid nalatag, pero amo na so far initially ang isa sa mga gina-propose man sang ehensya. And isa man gani no sa mga ginaduso sa karon nga ibalik bala ang school calendar, no? Sa summer, ang summer vacation ibalik sa bulan sang Abril kag Mayo. Sa karon ang other summer vacation diri is June and July or July and August, no? Suno sa DepEd, posible nga it will take pa 3 to 5 years antes nga mabalik sa June to March, no? June to March academic calendar. Kay nang madamo ang nagaduso bala sa karon nga kun tani ibalik na sa summer gid ang summer vacation, which is the month of April and the month of May. Kaya madamo no so nagliligad nga na na apektuhan sining tuman kainit sang tiyempo during summer sa mga classroom. May atutugani nga mga nagkalasunggo, may atuto nga nagkalalain ang mga pamatsyag, no, bangod nga may klase on the peak of summer. Mga mugay man na dapat supposedly kay diri sa aton tropical ang aton nga pungsod. So normally kung summer wala gid man di ba klase. Suno sa DepEd posible nga it will take pa 3 to 5 years. Suno sa ila sa ahensya no ginaulat pa nila ang final evaluation no sa team, and may mga preliminary findings naman nga nahatag sa ila. May duwa sila ka aspect no ginalantaw. Una, kung magabalik ko no, bangod nga natuman ka init no bangod sa summer season, and ikaduwa kung mag-decide abi to go back, hindi ni kuno posible nga matabo in just 1 year. Kay posible nga it will take pa 3 to 5 years. So aton batayan no ang dugang mga developments sa pila ka mga aspects no sang aton nga Department of Education kay ang sektor sang edukasyon no isisagid sa mga importante kag dapat tatagan gid pagtamod bala nga sektor bahin diri sa aton nga pungsod no mga kabombo. Philippine Standard Time 22 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. This time, check yaron nato no mga kabombo ang pila ka mga police reports nga natipon ni Bombo Gracelyn Lobaton, particular na natuhoy sining American National nga nadakpan bangod sa kaso nga sexual assault sa may syudad sang Sagay. Kag ang police clearance available na sa Bacolod Police Station 3. Yan ang sabi kalinya si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Preso sa Subong, Sagay City Police Station ang isa ka American National nga may arasang kaso sexual assault no kag ini siya ang ginserbehan sang warrant of arrest sang brigad nga mga inadlaw ukon sang kagapon abi no. So ini siya ang ginkalala kay Jason Sickerman E. Michael. Jason Sickerman E. Michael, kag ini siya lagay edad sang 55, residente sang New York City, USA. Kag ining puyo man no sa diri sa may Cadiz City, sa may barangay Zone 5 siya na yun. Pero nadakpa na siya Bombo Zaire sa Sagay City, sa may Sagay New Government Center, sa may barangay Rizal, sa kagapon sang hapon. So, ang iya, sining kaso as I mentioned, mga ining sexual, ex-sexual assault. So, sexual assault, mayroon na siya sang bail na-recommend na sa iya, 200,000 pesos sa ining temporaryo nga kahiwayan. So, ang ining nga kaso, no, ang
ginapirmahan man kang judge sa may branch 41 or dili sa may branch 41 Bacolod City sa may regional trial court sa Bombo Jaire. So kalon ta dugay kung sino ni or anong edad sang sining biktima sang sexual assault nga nahimo na kometer sa isa ka American national. So, Bombo, Jaire, mayo nga balita para sa itong mga kauturan, especially sa Bacolod City, kag sa malapit-lapit sa Bacolod City nga may ara naman sang bag-o nga venue no, sa paghatag o kung sa pagkuha sang police clearance. So, kung matandaan natin, diri sa Bacolod City, tatlo ka mga police stations ang may yara sang pagkakuhaan or pwede makakuha ito sa mga utod sa police clearance. Kaya kita, of course, sa Bacolod City Police Station 1 and then Bacolod City Police Station 4 and Bacolod City Police Station 7. So, i-check na karon ang pinaka mga police stations sila man sa nakadepende na no, sa availability kag sa area man kung mayo ang signal Bombo Jaire. Just like abi sa mga kabanhawanan natin kag kasyudaran dito sa may mga bukid nga part do alang-alang pakitadara sa pa-avail no sa sining police clearance but sa sila natin ka mga cities sa Negros Oriental nagmalikman ang pag-cater nila sa langoturan para matagan sang police clearance. So diri pag-o ini sa Bacolod City Police Station Diri which is located sa Barangay Mandalagan sulod na siya ang ilang sining opisina sa may daan bilang barangay hall sang una. No, ara-dira ang ila sining venue pagkuha sang sining police clearance. No, may ara kita nga mga instructions how to get this clearance man, especially sa mga nag-a-apply gid sang obra kinanglan gid nila Bombo Jaire, no. Yes, they require for national police clearance. National police clearance no, online using your Gmail, Yahoo, may account so no Bombo Jaire. Must have, dapat meron kasi an active nga email account. So, mga applicants, no, with court cases, must bring an original or a copy of documents pertaining sa ila sila nga kaso nga na-involveran. So, ang payment through GCash, Land Bank of the Philippines, Paymaya, 7-Eleven, other payment options. Pila gani mo, Grace, ang bayad magkuha police clearance subong? Last ko nga ko, do 150, 150. Pero wala ko ni kabalo subong sa may Bacolod City kasi sa Cadiz City ko nagkuha. Last ko nga kuha Bombo Jaire, which is ara naman to subong sa Cadiz City. May ara naman to. No, nagbalik naman ang ila pagserbisyo sa pagkuha or sa pag-atag ng police clearance, pag-issue police clearance rather. So, subong, aton may karon pa sa lugar nga detalye kung pila na ang bayad. Tapos, syempre, may kita sa mga valid IDs nga padalon. Kung wala sa valid ID, kinanglan mo i-present lang ang NSO o kung CSA birth certificate. So, kung gusto nga magkuha, especially kung lapit dira sa police station 3, pwede ka na kakadto Bombo Jaire, no? So, aram dira itong mga kapulisan para mag-assister sa inyo sa inyo nga mga kinanglan lamin na sa pagkuha sa police clearance. Yung pag-graduate, pwede na ako kadto. Oo, malawig-lawig ni subong Bombo Grace ang pilahay sa mga NBI, sa mga BIR, sa mga ahensya, sa mga gobyerno, mga SSS, no, PhilHealth, mga kinanglanon, gid bala no. Even dira man sa mga pagkuha sa police clearance, kay madamo sa karon ang mga nagapangita sang trabaho, especially kada madamo sa nag-graduate. Subong tuig ti amo gid na ang isa gid sa mga ginalauman gid gina-expect gid nga malabalaba gid ang pila sa nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno kay ti kabahin ini no sa mga main requirements bala Bombo Grace sa pag-apply sa trabaho. Yes, and so ina Bombo Jaire, kung maayo ka mag-manage sa imong atan, halimbawa abi wala kaya plano magkuha pa obra kay ti gusto mo pahuway ka lang. Sa lang ka pahuway ka matamaton mga daan ang mga credentials panipon at kag ining pag-apply no sa mga pagkuha bala sa mga clearances, NBI clearance, police clearance. Actually, isa lang at katuhog, no? Mayara kita nga mga requirements NBI clearance nga mayara pa police clearance nga gina-require like that sang naligal subong no pero kabalo kung paano Bombo Jaire pitugay na mayara Bombo Grace do mga one-stop shop bala nga sa isa abi ka mall ara na dira tatlo ka mga agencies pwede ka dira kakuha. Oo, isa to gid na kag di
mostly sa pag-pandemic na to, puro kita online transaction. So, subong nga ratang sabi hapon, pati kung magkuha po clearance, ticket po kalod sa opisina, sa ato sa mga kapulisan, no? So, just like na-mention ko, kita sa Bacolod City, Station 1, observe nato, nga do, naglutay-lutay ang mga nagakwa pang Bujaire, kahit hindi lang sila subong, ang kisang ligad to, Kabalan City, kag Bacolod City plus 1 lang, ang may ara sina, no? Ang may venue para sa pagkuha sa police clearance, sumayo, kaya di na matamat naman sa itong sininga mga, ayan siya, no? Sang gobyerno, na tagaan sang ligwa, ang mga nakahinanglan sini. Kamusta sa karon mo, Grace, ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod? Yes, susubo nga rin ko dito sa Dalan Rizal. Sa likod ko muna tong reclamation. Tumakuha kita karon update naman. Kasi ning shooting isa gan nagluntad sa Miguel kagabi. Kagabi mayo subong kay aton nga langitan diri medyo masanag-sanag na. Si limpyo ng dalan. Kaya aga pa nagbulog taw ato sa mga street cleaners. At the same time, ang aton sa mga motor nga nagabaligya diri sa kilid, wala naka-organize sila. Sugod naman sila sa pagbaligya. Kung mga pinag-inete-ari na itong Bujaire, mga ilimnon pala, yung mga tsokolate or kape. Isa pa, wala kita nakita nga nagkatulog sa public plaza. Wala ka naman nakita ang katulog sa buong. Masin sa mga inadlaw naman makakita ka naman dira sa mga nagkakatulog. Kasi ang nagliligad mo, Grace, duwa mo to kaubog, nagkakatulog ang nasa puwan mo, and then ang hindi lang lately yun, ang duwa ka nagkakaksanay, no? Sa public plaza. Diba sa dugay-dugay sa CR naman kung makita ka katulog sa iya bala ka publiko nga CR. Araw-araw na gid na. Sige mo, Grace, thank you, Gid. Yes, Bombo Jairi. Muna mga balita nga nagikan sa patuloy ni si Bombo Grace in Lubaton, Taras #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Madamogin nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton sa mga balita ang natipon sa patrol, kasubong man sa pag-checkar no sa sitwasyon sa karon sa syudad sa Bacolod. Live dito sa may Bacolod Public Plaza. Philippine Standard Time 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Dugay-dugay, magasulod na ang aton nga mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas, no? Mga kabombo, kay aton diskusyonan man ang pila ka mga nagapangunang mga balita sa nakilain nga bahin sang Region 6. Kahapon na interview to no sa aton nga news center sa Makati sa Bombo Network News si Senator Amy Marcos. Yan na ang aton nga mga sister station. Mayong aga, Bombo Jairi. Yes, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Good morning, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental sa nagapanguna namon nga mga balita diri. Ginapasalig sang presidente sang Bacolod Alliance for Commuters, Operators and Drivers Incorporated o kuna sang Bacod nga sila no ang magaupod sa nationwide transport strike nga ginpanawagan sang transport group nga Manibela sa Manila, kadungan sa State of the Nation Address o kon sang SONA ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga patigayunon sa Lunes, Hulyo 24. No, sa Bacolod President nga si Sir Rudy Agsam Cathedral, tatlo to nga daan kadlaw no ang patigayunon nga strike sang Manibela ti suno diriya sa presidente nga si Rudy Agsam Cathedral, isa pa lamang kadlaw no ang sigurado nga updan sang Bacod kay ila pa iga-assess ang sitwasyon kung magadugay sila bala sang tatlo ka adlaw kaya hambal nila pag-updan nila no ining Manibela bangod parehas man kuno ang ilang singgitan ng pagpalawig sang prangkisa sang mga traditional jeepneys. Panawagan man sang mga ini nga ibalik ang 5 ka tuig nga validity sang prangkisa o kon masobra pa. Tuwa ka site diri sa amon ang patigayunan sang protest no pagalakipan sang old airport para sa mga jeepney drivers kag mga operators nga nahamtang sa north nga bahin samtang sa unahan naman sa flyover sa bahin naman sa barangay Bata sa sur.
Sa tion ko no nga magpagawa na sa nga paborable nga sabat sa ilang nga panawagan abi si President Marcos mismo on the day of SONA, hindi na ang mga inino magpatigayon pa sa nga dugang nga transport strike. Kamo na nga one day lang kuno sure no sila nga magpatigayon sining transport strike. So naglaom meaning mga damo magapod kiti kabugusan nga jeepney drivers nga nalakip pala no mga miyembro sang bakod is 2,365 and aside dira mera pag isang 625 nga mga miyembro nagikan sa mga kaigon ka banwa kag syudad naglalakipan sang banwa sang Murcia, Pulupandan kag syudad sang Talisay kag Silay. Samtang sa dugang panamon nga mga balita, ginkumpirmar ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson kahapon nga nagapadala na sang letter of intent ang Bacolod City Water District ang Basiwa nga nagpabutyag no sa kagustuhan nga mag-avail sang water supply nagikan sa bulk water project sang provincial government. Sa letter nga ginpadala ni Basiwa General Manager Mona D. Hardin, ginpahayag sini no gin-address ni sa gobernador nga syudad sa Bacolod is mag-avail sang 10 million liters a day no nga tubig kag mag-agi pa sa nagakaigo nga tikang kag magakinahanglan sang kasugtanan. Pagpartisipar no Bambo Western Visayas ang Basiwa sa bulk water project is dako ini nga factor sa bala pati kayunon nga investors forum sa August 9 kiti dako nga daan malapad nga daan ang service area sang Basiwa, so dako ini nga bagay no nga dugang makainganyo sa mga investors para sa nasambit nga public private partnership. Sa mga banwa kag syudad nga kabenepisyo sa programa nga bulk water project no is ang syudad sang Talisay, Silay, Victorias, EB Magalona, Manapla kag ang syudad sang Bacolod. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita nagapadayon pa sa karon ang interogasyon sa mga suspetsado nga nakuhaan sa nga suspected shabu kag sining magic mushrooms sa may bypass operation naging patigayon sa Bacolod Station 5 sa bahin sa barangay Kabog sa syudad sang Bacolod. Ining mga suspects nga na dakpan sa drug buy-bust operation aside sa suspected shabu nakuhaan pagid sila sang magic mushrooms o kunining dried magic mushrooms. Karon nakahunong ini mga suspects and ginahibalo pa kung diin bala sila nagkuha sining magic mushrooms kung paano ini nila ginagamit kag pasanyugon pagid no sang City Drug Enforcement Unit ang mga operasyon nila and kabigon nga panibag-o nga brand sang illegal nga droga ining magic mushroom. Amo na so far ang mga natipon namon nga mga reports diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome and good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita. Manamon diri sa Roa City kag Capiz nag-kampiyon no, overall champion ang Prisa Western Visayas sa ginhiwat sining hinampang ani didto sa may Zamboanga City. So ika-5 na ni tuig nga ti sa secondary level na ginapangunahan sa Western Visayas kag ika-3 ka tuig na sa tertiary level. So sa kabugusan ni nagalabot sa 113 ka mga gold, 47 silver kag 29 ka mga bronze ang nakuha diri sa secondary level ta diri sa Rion 6 samtang 96 naman ka gold, 36 ka silver kag 45 ka mga bronze ang nakuha sa aton sa Rion sa tertiary level sa ginapatigayon gani nga National Private Schools Athletic Association meet o kon prisa dito sa may syudad sang Zamboanga. Samtang sa dugang panamon diri nga balita tigin release kagapon no ginpatigayon ning releasing sang bulig financial diri sang party list pinuno kag sang amon diri sa pagpangunahan ni board member Pepe de Rosario tag 2,000 ning ginabaton bala sang mga estudyante educational assistance kag 2,000 sa mga drivers operators. Nangin kontrobersyal ini diri sa amon partikular diri sa Roa City kabalo ka may sa interview nagligad to sang board member ginapunggan kuno ini no kag diri nagagawa nga ginapunggan ni sang syudad
nga kay Mando kasubong do may something may something sila nga do hindi ni pagintindihan ay guro no kay do kasubong man ni kaparehas man ni sa tong building bala o kon multi-purpose nga 10 million worth sang project kun tani sa isa ka barangay diri sa Roa City nga kung sa diin sa ginpakigangutan manamon ang barangay kapitan nagalalaing gitong siya kay tidako-dako gito tani nga bagay multi-purpose building worth 10 million sa iya nga barangay o galing wala nagsugot ang alkalde sa syudad kay kuno wala nag-coordinate sa opisina sang mayor ang party list nga pinuno pero sa pagkaintindi sang iban diri sa amon partikular sa opisina man sang board member nga may ara ya sang hindi pagintindihanay nga parang hindi matigayon no nga maimplementar ang ining mga proyekto diri sa syudad sang Rojas. Sa iban pa namon diri nga balita sa pahayag diri sang amon diri nga vice gobernador nagapadayon karon ang investigasyon nila sa Sangguniang Palalawigan kasunod sining nagwa nga mga reports nga may ara sang anomalya sa sining pagpanghatag sang financial assistance diri sa Sangguniang Palalawigan ining mga nagapangayo bala sang abulig sa amon sining nga mga board members nga nagwa karon ang report nga kung ikaw dabi pobre o kung nangayo ka to bulig sa opisina ang nabaton mo bi 2,000 no ang record mo gali dito nga sa opisina ginapaguwa aligasyon pa malang ini tag napulo kalibo so ang 8,000 o di mabalaan kung kasi sino to nagakadto pero ining mga nagapangayo buling nga tilipay-lipay na nila nga may 2,000 sila nga ginbaton wala sila kabalo nga ang ila gali dito record sa opisina 2,000 so ina nagapadayon ng investigasyon sini kag tiging kumpirmar man to sa amon vice gobernador nga si Vice Governor Jaime Mitang Magbanwa nga nabaton Manila ang complaint no nagikan sa isa ka sining midwife nga tigin reproduce to bala ang medical certificate ka ginpirma-pirmahan lang sang anay staff sa isa ka board member para nga makarelease nga makakuha sang financial assistance sa Bombo Radio Western Visayas. So ginahulat pa ni karon ang action sa among sining provincial government although wala na gin-renew ang kontrata sining empleyado nga anay staff sang board member bangod sining iya nga ginhimo. Amo ni mga balita namon diri sa Roa City sa Capiz balik dira sa imo Bumulidze. Damo gid nga salamat Bomboron, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning Bombolensi Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri sa banwa sang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sang Aklan. Una diri kasunod sang ini nga pagselebrar sang ika-45 anyos nga National Disability Prevention and Rehabilitation Week celebration ang amon nga LGU Kalibo kagapon ti nagpartisipar man sa ining selebrasyon kag nagpatigayon sang misa kag nagatag sang pagkaon kag libre nga sakay para ina sa mga person with disability diri sa banwa sang Kalibo. Kabahin dira ang talatapan man sang PD or PWD Kalibo, ang Girl Scout of the Philippines, kag ang Philippine Statistics Authority o PSA Aklan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, buwas mag-arangkada man ang sa Hulyo 22 mag-arangkada man ang ini nga galunsar sa amon nga probinsya sang Aklan, sa amon nga Aklan Provincial Government nga gobyerno sa baryo. Igapatigayon nini sa banwa sang Numancia kung sa diin ini igapatigayon dito sa may bahin sang Bulwang Elementary School. Initiative ini ni Governor Joanne Mara Flores para magpanghatag sang libre nga serbisyo medikal, dental, social, agrikultural kag iban pa nga mga serbisyo para sa mga pumuluyo sa kabaryohanan sa amon nga probinsya sang Aklan. Samtang nakabalik na diriyo sa iyang pamilya man ang isa ka 14 anyos nga menor de edad matapos nga ti naunabi ni siya nga naka-confined sa Aklan Provincial Hospital matapos to nga na-involved sa isa ka aksidente kung sa diin
sang ginaayos na sang iya to nga pamilya ang papeles niya agud nga ti makagwa tani ni siya sa ospital ang ini nga si John Paul Tapar apang sang nagaproseso pa lang sang ilang bill ang ini nga iya to nga iloy kag amay ti tumakas no ang ini nga pasyente ang ini nga 14 anyos nga menor de edad kung sa di nauna nga na-report nga missing ti ginapabutyag to sang mga bantay man sang nasambitan nga ospital nga ti sumunod din siya sa iya man to nga barkada nga menor de edad man apang matapos ang pilakadlaw nga na-report din siya nga tumakas bumalik man sa iya to nga pamilya ti based to sa iya may mga problema lang kuno siya no rason nga naisipan niya to nga tumakas why siya to nakahulat nga maklear ang iya nga bill antes to nga magwa sa Aklan Provincial Hospital. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri balik sa imo Bombo Lensi. Nagamogi nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita ginathag diri ni Senator Amy Marcos na tila nga slangas man kuno niya ang iya nga nangin pahayag nga mapadalagan sa local elections diri sa amon sa Iloilo ang mga hinablos ni kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Di kay sunod dari kay Senator Amy na nag-istoryanay sila nga magpamilya kag tinaglango-lango nga mapadalagan sila sa nagkalain-lain nga bahin sa Pilipinas. May mga nagagwa man gani nga impormasyon nga ti sa mapadalagan kuno bilang mayor sa Manila kagang anak naman kuno sini nga si Borgie Manutok ang mapadalagan sa may Makati City. Pero di sino sa nasambit na senadora mapa-re-elect pa sa kuno ya sa 2025 senatorial elections. Kati sa mga presidential stunts naman agin pahayag diri ni Senator Amy na naglahog lang kuno sila ang ati may mapadalagan sa Luzon, sa Visayas, kag mangin sa may Mindanao. Kay diri sa Iloilo City ang naibaluan diri sa senadora nagatudlo diri si First Lady Attorney Liza Araneta Marcos sa College of Law sa West Visayas State University diri sa distrito sa La Paz. Pero ti way pa man sang konfirmasyon kung balati isa sa mga presidential sons ang mapadalagan diri sa Iloilo. Kati wala pa man naka-istorya kuno si First Lady Attorney Liza Araneta Marcos sa iya nga pamilya kung may plano ini nga magpadalagan diri sa Iloilo. Kay pahayag diri ni Senator Amy ang naibaluan niya lang gid dati nagakadto giman diri sa syudad sa tion sang Biyernes nga adlaw ang iya nga sister-in-law agol na ti magtudlo dari sa Maya West Visayas State University. Kag masami nga nagapadulong dari sa Iloilo City ang First Lady kag ti wala pa siya sang ideya gani kanti nagbakal nagliinis ang balay agol na tiniran dari sa tion nga ti kunari dari siya sa Maya Iloilo City. Kaya ginampalto ko ka sang damlag lang ni City Councilor Plaridel Nava nga ti nagbakal na kuno ni si First Lady Marcos ang balaya dari sa may syudad. Samtang sa iban pa naamon dari nga mga balita Bombo Radio Western Visayas ang ining loan sa mga Board of Directors sa Iloilo City Government Multipurpose Cooperative nga ti ginapahayag nagaamat-amat na kuno sila bayad ang ining mga Board of Directors sa ilang milyon nga utang. Kay ti sunod dari kay Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon may nabaton siya nga ti information nga may nagbalayad naman sa ila utang sa kooperatiba agod nga madula ang ilang pangalan sa listahan sa mga wala nagbayad. Isunod dari kay Ganzon wala pa siya sa ideya kung sino ni ang ining mga nasambit nga mga Board of Directors. Kag ti ginakabig manigani ni Councilor Plaridel Nava nga isa ka positibo nga development ang amat-amat nga pagbayad sa mga Board of Directors ang ilang loan sa nasambit nga kooperatiba. Samtang sa iban pa namon dari nga mga balita ang ining problema dari sa may banwasang Tigbawan kasi grabe ding pagpugok sang trapiko mo sa may Pararasur. Nagdepensa dari ang local government unit sang banwasang Tigbawan kay na puno sila sang mga reklamo kag pagpakamalaot gikan sa publiko sa sitwasyon isang ginakonstruct nga dalan nga nagaresulta sa malala nga pag-igod sang trapiko.
Isunod na rin kay Mayor Virgilio Nene Teruel nga nasambit niya nga widening kag concreting project. Iyan niya sa national government bahagi sa Department of Public Works and Highways. O galing kaya siyempre jurisdiction man sa ilang banwa, rason nga inisyatibo man sa banwa sa Tigbawan na magbutang na lang sa mga traffic enforcers kagpatigan ni Barangay Tanod nila pang-deploy na lang to 12 hours pa shifting ning obra nila kung di nadugangan pag trabaho sa mga Barangay Tanod. Di ka na mo na ni sa kapalpakan gid sa Department of Public Works and Highways diri sa amon sa Iloilo. Yagra sa inyo sa Bacolod, Bombo Jairi. Kamusta dayon mga projects nila dira nga gina-implement? Bombo Lindsay, no? Diri sa amon sa syudad sa Bacolod, baka damo man sa mga dalan diri, no? Nga ginapang kayo sa karon na Bombo Lindsay, no? Kagisama sa mga rason ko nga nagagutok bala ang amon nga traffic diri. And sa nagliligad to nga mga inadlaw, may mga lapses man sila like to abing ang isa to bala ka kaginakayo bala nga do manhole, wala matabunan na Bombo Lindsay, no? Wala mabutangan sang ining warning device bala. Kung gabi iti may pila to, may isa to kasalakyan nga nagungot gid sining nasambit nga manhole. Pero ginagilayon man to no ginimuan sang tikang sang city government sang Bacolod. And so far sa karon no apisar sang pila diri ka mga ginapangkayo nga mga dalanon do wala naman gid sang dalagko gid bala nga may issues nga naglunta diri sa amon sa nagliligad nga mga inadlaw Bombo Lindsay. Timayo ni nga gina-call out sila. Kaya kung pabayan lang ni kag hindi sila pag-call out, baka ginapabuyan-buyanan Manila, ang ila wala na tapos-tapos nga proyekto. Di madamo pa diri sa amon nga mga projects na tuman nga diri ang kalabanan dari gani sa rason nila Bombo Radio Western Visayas. Amo ang malain nga tiyempo. Sus kun manami ang tiyempo kag wala man nagaulan, wala man gani ginakayo ang proyekto, di ba Bombo Ron? Ate, amo gidi, no? Lumang tugtugi na inaya. Daw amo ng pinaka-safe nga sabat dira nila mo. Nataka naman kami mamate sila kay Bangod Malain ang tiyempo. Even na nga mo ang mayor ganun diri sang Tapas, Mayor Palomar, gina-question na ang DPWH na tingala sa nga man nga ang maayo nga dalan, amo pa nang ginaguba. Kag gining mga dalan nga way pagani masimento, kag silimentohon, tani amo na lang inang simentohon kaysa sa sining mga karsada nga pwede pamagyan namin pa pero ginaguba kay ginasimento liwat. Hindi na nadiya bago sa amon kag na-notice man namon di basta may mga nagakalainabo nga disgrasya sa dalan nga kung sa diin kumbaga do may kakulangan ng DPWH kay wala nila malantaw nga kulang gali sa mga early warning devices kag may mga disgrasya. To the rescue na tayo ng DPWH sa kontraktor, apinan tayo ng kontraktor, Bombo Lindsay. Ati, amo gid man na, amo ng plastada, dari man sa Iloilo, amo man na, kiti langga-langga na nila, ang mga kontraktor mo, kayo manikuntani, ang ining mga proyekto sa isa ka lugar, ginapasalamatan, ganina sang iban. Pero kung dari sa amo, like for example, ang may dalan, abing ati kayo, imbes nga magpasalamat, masampok na lang kilay sa mga Ilonggo, dari kiti mapugok naman ang trapiko mo, Bombo April. Tama ka gidira, Bombo Lensi, kay ti, kung ginakayo lang nila pero maungkat bala sila Bombo Lensi sa katunganan sang patapos na nga proyekto ti. Syempre ang traffic bala nagadelay gid sa pamanawon sang mga commuters man and of course ang drivers kay kung kisa ara na gid sa punta na lang gid ang nabilin to nga kalayuhon nila pero nga ato nga ungkaton pagid nila kung kisa man gani way man nagaulan pero silingon lang to nila nga kulang sa materials or gihulat pag ito sang maayo nga paniempo. Ti ano nga paniempo ang ginahulat nila? Ti diri gani sa amon saklan Bombo Lensi kung kisa ginatamnan pa sa mga pumunuyo sang mga mga pananom like mga gabi, tamnan pa to nila sang saging. Ang tunga sang mga proyekto nga sang DPWH para lang gid mainsulto sila kay ti dugay gid matapos ang ilang nga proyekto Bombo Lensi. Kabala na niya ang DPWH. Kaya ang ining mga kontraktor nga ni, kung nga nagadelay ang pagtapos ng proyekto, kaya nga duhapaan nila tanan-tanan, may project sila nga kaayoon sa ining nga lugar, tapos sa ining nga lugar, amo man gali, amo na nga nagadelay ang pagtapos ang proyekto. Sige lang, alam na gina ako na thank you so much. Salamat sa aton nga Bombo Radio Western Visayas. Madamo nga salamat sa atong sister station Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up.
Philippine Standard Time 53 minutos na nakaligas sa takna alas 5 sa aga wala na kita sa nabiling at syempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Iningin nyo na yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga signs sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ang dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka-compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod Philippine Standard Time, 4 minutos sa kaligid sa takda, alas 6 aga mayong aga mga kabombo. Welcome sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sa Webes Hulyo 20, 2023. Sa kakaroon dito na kita sa ato sa ring mga headlines sa babalita lokal. Ginatos ka mga tapangko sa tubang sa Libertad Public Market, gindemolis na kahapon. Bacolod Alliance for Commuters, Operators and Drivers Incorporation ang mag-aupod sa nationwide transport strike kadungan sang sona ni Marcos sa Lunes. 3 million pesos sa budget para sa Batlata sa Bacolod nga magahampang sa palaro pa ba sa 2023, aprobado na sa sangguniang paglungsod. Bacolod City Water District, luyag man nga mag-avail sang water supply gikan sa bulk water projects ng Negros Occidental Provincial Government. Sa balitan national, anay Presidente Rodrigo Duterte magatabong sa ikaduwaga State of the Nation Address ng Presidente Bongbong Marcos sa Lunes. Dismissal sang masobra 1 billion pesos nga ill-gotten na wealth case sa batok kay anay President Ferdinand E. Marcos, kagasawa nga si Imelda, ginapabakod pa sang Korte Suprema. Philippine Army Commander Lieutenant General Romeo Browner Jr. ginapont bilang Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines. Sa balita international, iconic nga Taj Mahal nalabot na sang tubig baha bangod sa pila ka semana nga pag-ulan sa India. Numero sa patay naglapo na sa isa ka gatos. Para sa balita sa negosyo, National Economic and Development Authority naghatag sang garantiya nga hindi makaapekto ang Marlica Investment Fund sa national budget. Balita sa nampang Sara Geronimo kag Ben and Ben kag subong Mandadone mag-perform sa opening ceremony sa 2023 FIBA World Cup sa Philippine Arena. Para sa balita sa entertainment, ang tres nga si Bea Alonzo kag aktor nga si Dominic Roque engaged na. Para sa Bombo Philippine Standard Time, 6 minutos sa kaligid sa takda, alas 6 aga kagkaroon mga kabombo, lito na kita sa Balitalye. Kami ang inyo mga taga-balita. Bombo, Cherry Grace Santillan. Taga ko naman si Bombo Pon si Espino. Sa oras naton sa ringa Balitalye sa balita lokal, gindemolish ang ginatos ka matapangko ang namtang sa tubang sa Bacolod City Public Market o kon Bacolod City Libertad Public Market kahapon. Sino kay Attorney Toricampo o kon Anthony Toricampo, residente sa Barangay Takuling, kada gabalig sa bahinsang Amalia Street, Libertad Market, nag-upisa pagpanggubalas 9 kahapon sang aga. Ginkatingala naman sa mga market vendors ang inhali nga pagpalin sa ilabangod sila ang una-una naman. Ginabalan nga sarang lang sila nga makabaligya sa lugar. Bagon sa pagpalin sa ila, isa sa karon sa palamugutanon sa mga vendors ang kusa din sila mapwesto ilabi na nga ini ang 15 na katuig nga nagabaligya sagwa sa merkado. Kalabanan sa mga ini amo ang wala nakakuha sa pwesto sa sulod sang annex building kusa din nagdagat na sa 200 ang mawala sang numero sa Amelia Street. Luwas pa sa mga vendor sa Amelia Street o kon sa Bagsakan. Suno kay Torrecampo, sila ang ginpalin matapos mag-abot ang mga backhoe nga gamiton para sa road widening program sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Nabalaan nga ginsarado na sa mga salakyan ang nasabit nga dalan para sa patiguron nga construction. Apang sa piyak sini parayon nga nagapanawagan ang mga vendors nga sila ang natagan sang konsiderasyon kag panugot sa pagbaligya sa tubang sang Libertad Public Market. Balisang bako, pwede kami di. Nagladlad kami di kina, tapos abot sang proseso, mga city legal niya naman kami committee. Ang mga pamangkot naman sila, hindi kami mabalik. Ano nga mong kaunon? Wala diri mga number tanan. Sa diri lang sa Amelia, pero sa Mercedes naman dami. Mang bako lang hindi, nagpagkatto di si kinakuha na kami nila. Wala man sila kaya pabalo sa amon nga mga kas. May mga gamit sila, sige, ambal kung din kami maplaster. Diyan mo na ganing ginapangayon naman tani sila, bisan konsiderasyon na lang nila. Bisan temporary lang kami diyan. Ang kamay sa pahag ni Anthony Torrecampo ang vendor sa Gwa sa Libertad Public Market. Ginkumpirmar sa presidente sang Bacolod Alliance for Commuters, Operators and Drivers Incorporated o kun bakod nga sila ang mag-aupod sa nationwide transport strike kag ginapanawagan sa transport group nga manibela sa Manila kadungan sa State of the Nation Address o konsona ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Lunes, Hulyo 24. Apang sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bacolod President Rodi Agsam Cathedral, ginatag sini nga isa pa lamang kaadlaw ang sigurado sa nga mga ini nga upday
panawagan kag iga-assess pa ang sitwasyon kung sila ang magasunod sa 3-day transport strike sang Manibela. Patag sini nga pag-updan nila ang Manibela bangod parehas man ang ilang singgitan ang pagpalawig sa prangkisa sa mga traditional jeepneys. Panawagan sa mga ini nga ibalik ang 5 ka tuig nga validity sa prangkisa o kon masobra pa. Suno kay Katedral, duwa ka site ang patigayunan sa nga kilos protesta nga pagalakapan sa Old Airport para sa mga jeepney drivers kag operators nga nahamtang sa norte samtang sa unahan naman sa flyover sa Barangay Batas sa sur. Sa tion nga magapagwa na sa nga paborable nga sabat sa ilang panawagan na presidente sa SONA, hindi na ang mga ini mapatigayunan pa sang dugang nga transport strike. Nagalaom si Katedral nga madamo ang sang magaupod ilabi na sa 2,365 ang kabugusan nga jeepney drivers sang Bacolod kag maluwas diri. Mayara pa sila sang 625 nga mga miyembro gikan sa kaingod nga banwa kag syudad nga ginalakipan sang banwa sang Morsya, Pulupandan kag mga syudad sang Talisay kag Silay. Sunod diri nagapatigayo naman sang meeting agud maathag o kon mapaathag sa ila ang mga miyembro nga ang lihok ang nakita nilang ang pinaagi agud mapunggal ang ginpahayag ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista nga sa Disyembre 31 iga-phase out na ang mga traditional jeepneys. Panawagan ng Manibela na Presidente sang ay nakabubuto at isang paraan para kami ay maka-renew din ng aming mga prangkisa dito sa Bacolod City. 3 araw ito, pero nagdedepende ito sa ating assessment sa July 24. Kapag mag-okay na ang ating nasyonal, siguro hinto na din kami dito sa Bacolod. Nabatian si Bacolod Alliance for Commuters, Operators and Drivers sa President Rudy Agsam Katedral. Ginaprobahan na ang 3 milyones pesos sa budget para sa kapin isa ka gatos ka atleta nagikan sa Bacolod nga maghampang sa palarong pambansa 2023 sa Marikina City. Sa kay Bacolod City Councilor Al Victor Espino ang chairperson sa Committee on Laws sa Sangsangguni ang panglungsod. Gitakatagan sa otoridad si Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez sa pag-alokar sa pundo para sa mga kabataan kag ini gin-ratify naman sa Sangguni ang panglungsod. Sa kay Espino ginatagan sa budget nga 3 million pesos sa mga atleta nga nagikan sa mga public ag private schools. Agod nga hindi na sang mga ini problemahon ang gatos o kon gastos sa pagkaon ka akomodarasyon kag sila makapokus sa lamang sa kompetisyon. Ang mga maghampang ang among mga atleta nga nagapakita sa maayo nga performance sa Western Visayas Regional Athletic Association meet sa Hulyo 23 sa talana na ang magabiyahe sang temprano ang mga kabataan agod nga makapamiliarize ang lugar kag maka-adjust sa klima. Nahibuloan sang Hulyo 29 mag-umpisa ang palarong pambansa 2023 kag magatakop sa palabuton nga Agosto 5. Nagalawom sa Espino nga ini ang pondo nga ang pondo ang madasig naman nga ma-release antes pa ang pagbiyahe sa mga kabataan. Ginatagan na natin otoridad si Mayor kung na-ratify na sa Sanggunian Panglungsod kagina ang pondo para sa advance nga accommodation sang ato ng mga atleta sa palarong pambansa. Maabot to sila una so that they can acclimatize already with the place nga din sila makompete, makita nilang facilities, makita nila ang ilato halampangan to give us better results for better performance sa aton mga atleta. Exact number is about hindi magdubo sa 100, hindi magsobra sa 100. It's about 3 million pesos more or less. Si Bacolod City Councilor Al Victor Espino, chairperson sa Committee on Laws sa bahin sa Sangguni ang panglungsod. Ginkumpirma ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson kahapon nga nagapadala na sang letter of intent ang Bacolod City Water District o Basiwa nga nagapabutsyag sang kagustuhan nga mag-avail sang water supply gikan sa bulk water project sa provincial government. Santo sa letter nga ginpadala ni Basiwa General Manager Mona Diardin ang syudad sa Bacolod ang mag-avail sang 10 million liters nga tubig kada adlaw. Apang ini ang mag-aagi pa sa nagakaigong atikang kag magakinahanglan pa sang kasugtanan. Sunog kay Governor Lacson dako nga factor ang pakigbahin sang Basiwa sa Investors Forum nga natalana sa Agosto 10. Bangod ang malapad ang service area sang Basiwa, dako ini nga bagay nga dugang nga makainganyo sa mga investors para sa public-private partnership. Naibaluan nga may 5 na ka mga private companies nga nagpabutsyag na sang interest sa pagasulod sang PPP para sa bulk water project nga ginalakipan sang Manila Water. Aboite sa Infracapital, San Miguel Corporation, Swiss Matter Technologies kag Genesis Water Technologies. Ang proyekto ang magabalora sang 1.2 billion pesos kung sa diin magakikan sa provincial government ang 100 million pesos agud nga masiguro ang pwesto sa Board of Directors. Ang mga banwa kag syudad ang makabenepisyo sa programa ang pagalakipan sa syudad sang Talisay, Silay kag Victorias, kasung man ang banwa sang Ibi Magalona kag Manapla. Samtang malakip naman diriya ang Bacolod City nali nga maaprobahan na ang agreement.
They signified their intention to avail and committed 10 million liters a day. That's the letter that was signed by Bonadia. That's already a good amount that we were expecting from Bacolod. I think it's a better situation now than before I received the letter. Because ever since naman, it is more beneficial for investors if Bacolod is included in the project. We are in a better position now to present to the investors. Nabatian si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Sa ato sa katapusan nga balita lokal, parayon pa sa karon ang interogasyon sa mga suspetsado nga nakuhaan sang suspect o suspected shabu kag magic mushrooms sa sabay bus operation sabay sa Bacolod City Police Station number 5 kag sabay sa barangay Kabuga, Bacolod City. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod Police Lieutenant Colonel Bonifacio Ancasa, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office nga bag-o para sa ilang impormasyon na nungod sa magic mushrooms. Sa karon ginabalo pa nila kung paano ginagamit ang dried magic mushrooms sa manumduman nga balor sa 800 o 88,400 ang suspected shabu samtang 361 kilos naman ang mga narecover gikan kaday Dayan Tolmo 35 anyos, Franz Hovi Tolmo 26 anyos kag Fiery Santillan. Liber partner ni Dayan Lonsay wala sa trabaho ka residente sang Block 6 Lot 37-1 Community Subdivision sa Barangay Kabug, Bacolod City sang Hulyo 17 alas 10:35 sang gabi. Pero kayan kas mismo gikan sa manareso ang termino nga magic mushrooms kag karon lang sa mga ininabiloan ang magic mushrooms sa mera sang hallucinating effect kag ginagamit nga substitute sa marijuana. Gipag naman nga nagikan sa Banos San Salvador Benedicto ang dried magic mushrooms. Sunod diri pa sa yugon pa sang City Drug Enforcement Unit kon CDU nga operasyon kag kabigo naman nga panibag-o nga brand sang illegal nga droga ang magic mushrooms. Sa karon sidayan ang napasakana sang kaso kapag lapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 samtang si France naman ang ginkasuhan sa violation sang RA 9711 o Food and Drug Administration Act of 2009. Yung magic mushroom, it is new to us. It is new to me, to our police. Nag-innovate sila, nagutan nila na mix yung kanilang legal drugs. Yan po ang babantayan po ng ating mga kapulisan sa stations natin at ang ating drug enforcement unit na makakuha pa ng information on how this magic mushroom kung saan nila ito kinukuha. I-ano na rin natin na bagong brand nila. But we are as always on a lookout. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Bonifacio Ancasa, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na kalikan sa takna, alas 6 agan yung batian ng mga detalye sa mga minute kag dalagkuhan ng mga balita lokal. Sa ato sa pagparabalik ang pinakuling nga lakat sa panahon nagikan sa ato sa ring Bombo Water Station. Standby. Top naon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones. Radyo Bacolod Philippines Standard Time 19 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 sa aga kakaron makabombo bilanta pinakuling lakat sa panahon nagikan sa aton nga Bombo Weather Center upon sa kay Bombo Glory Faith El Shario. Yes, mga kakbombo kag bombo pons para sa aton weather update. Alas 3 kaina sang kaagahon ang low pressure area ang iyara sa 650 kilometers ang nasidlangan na aminhan sang hinatuan Surigao del Sur o kon sa 715 kilometers sang Surigao City, Surigao del Norte. Ang Visayas, Romblon, Sorsogon, Masbate, Zamboanga del Norte, Misamis Provinces, Camiguin, Agusan del Norte, Surigao del Norte, kag Dinagat Islands ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan nga may kaupon nga pagpangilat kag pagpanaguob tugas ang low pressure area. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon tubtub sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sa pagulan kag pagpadagob dala sang troughs sang low pressure area kag localized thunderstorms. Mabatsyagan ang mahinay tubtub sa kasarangan nga huyop sang hangin sa northern kag western section sa Luzon kag nakatungdan nga bahin sa padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtub na bagatnan ang sa baybayon ang mangin makasarangan tubtub sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtub sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan nakatungdan ang baybayon ang mangin makanay tubtub sa kasarangan ang pagbalod. Para sa antad sa ang temperatura sa Bacolod City, 24 degrees to 29 degrees Celsius, 90% ang chance sa pagulan, ang hangin na may kabasgon ni 0.5 km per hour, may cloudy. Metro Manila, 26 degrees to 32 degrees Celsius, 10% ang chance sa pagulan, ang hangin na may kabasgon na 0 km per hour, partly cloudy. Lawag, 25 degrees to 31 degrees Celsius, 87% ang chance sa pagulan, ang hangin na may kabasgon nga 1.5 km per hour nga may broken clouds. Cebu, 23 degrees to 29 degrees Celsius, 89% ang chance sa pagulan, ang hangin na may kabasgon nga 0 km per hour may broken clouds. Jensan, 23 degrees Celsius to 32 degrees Celsius, 90% ang chance sa pagulan, ang hangin na may kabasgon nga 0.1 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw ang nagbutlak alas 5:33 kainasang kaagahon kag magatunod alas 6:05 karon sa gabi. Para sa weather update, ini si Bombo Glory Faith El Shario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Mary o kon Glory Faith El Shario. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 22 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kakaroon nito na kita sa baritalye sa mga mainit kag dragkuan nga mga balita national. Ginkonfirmar ni Anay Presidente Rodrigo Duterte nga magatambong ini sa ikaduhang State of the Nation Address o konsona ni President Bongbong Marcos Sr. nga paniguron sa bahin sa batasang pambansa sa Hulyo 24. Sa House Secretary General Reginald Velasco nga nagkonfirmar man nga magatambong sa zona si Vice President Sara Duterte ang anak sa Anay Presidente. Ipagman ni Velasco nga magapangayo sila sang clearance sa gikan sa duha ka mga Duterte agod nga matumod ang ilang prepared seats sa VIP section
sa House Gallery. Sunod diri kinahanglan nila nga may clearance sa duwa. Sunod pa sa House Secretary General nga kon makita sa karon nga gina-clear ang mga VIP kon okay sa mga ini ang ilang tupad sa pagpungko bagod na luyag sa mga ini nga mangin komportable ang tanan. Sunod kay Velasco una naman nga nagkonfirmar nga magatambong sa daanay Presidente Gloria Macapagal Arroyo kag Joseph Estrada. Kapin sa 2,000 ka mabisita ang inanuman nga magatambong sa zona subong nga tuig. Una na gipahig ni Velasco nga ang tanan nga mapreparasyon ang nahimo na nga ginakipan sa physical arrangements kag security. Gani dako pagsalig sa mga ini nga nakahanda na ang tanan sa Biyernes. Suprema ang 2019 decision sa Sandigan Bayan nga nag-dismiss sa kaso nga ginapasaka sa Presidential Commission on Good Government batok sa pamilya ni Anay President Ferdinand Marcos Sr. kag sa pamilya Tangtoko nga nagaduso sa nga forfeit sang tanan nga propiedad nga nagkuha sa tanan akon sa tion sang Marcos administration sa 26 kapahina nga desisyon nga gindiyon sang Marso 29 kag ginpagwa sang Hulyo 18 gindismiss ang Supreme Court of First Division ang kaso batok kandaya Bienvenido Tangtoko Jr. Ferdinand E. Marcos nga ginbuslan sang ilang nga manuga panubli nga Sanday Imelda R. Marcos, Ferdinand R. Marcos Jr., Amy Marcos kag Irene Marcos Araneta, Bienvenido R. Tangtoko Sr., Gliceria Tangtoko nga ginbuslan nanday Dominador R. Santiago kag Maria Lourdes Tangtoko Pineda. Ang kaso ang ginpasaka sa adtong 1987 matapos ginaligar nga ang napatay nga presidente ang naglapas sa layi kasunod sa pag-withdraw sini sa National Treasury, Central Bank kag iban pa nga financial institutions ang pusod kag ginsaylo sa iban nga pundo sa nakalain-lain nga payes. Samtang ginaligar naman nga ang Tantocos kag Santiago ang nag-akto bilang dami sang pagkuha sang ila pila ka matuod nga kag personal nga propiedad kasubong man ang mga negosyo sang mga Marcoses agud nga makakuha sang mga benepisyo para sa ilang nga kaugalingon kag sa ilang nga negosyo kasubong man ang nagresulta sang ilang malapit nga pag-updanay. Ginpahayag sa desisyon sa Sandigan Bayan sa Setyembre 25 tuig 2019 nga napasnawan ang PCCG nga pamatud-an ang aligasyon sang kaso kag gindismiss ini bangod sa kakulangan sang ebidensya. Magluwas diri ginpahayag man sa Sandigan Bayan ang gintago sang PCGG ang mga dokumento sa mga respondents apisar sang pila ka mga request. Inanunsar sa Malacanang gin-designated Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. sa Philippine Army Commander Lieutenant General Romeo Browner Jr. bilang badason nga Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines. Sa ginkonfirma ni Communications Secretary Cheloy Garapil ang appointment ni Browner nga magabulos kay AFP Chief of Staff Andres Centino. Antes ang bago sa ning appointment si Browner ang Commanding General sa Philippine Army Malin sa Disyembre 10 tuig 2021. Siya ang nag-graduate nga number 2 sa Philippine Military Academy Macatao Class of 1989 ka nagserbe sa militar sa sulod sa 34 na katuig. Samtang ipagdaman ni Garapil nga si Centino ang ginappointaman bilang Presidential Advisor sa West Philippine Sea. Nalabot na ni Centino ang mandatory retirement sa Pebrero 4 subong katuig apang naging qualified sa dugang nga 3 katuig sa termino kasunod sa pagperma sa Republic Act 11709. Sa idalom sa Republic Act 11709 ang FP Chief of Staff, Vice Chief of Staff, Deputy Chief of Staff nga pinuno sang major services sang Army, Navy kag Air Force sa Unified Command Commanders kag Inspector General amayara sang 3-year term of office magluwas na lang kon ma-terminate sa presidente. Nag-service si Centino bilang pinuno sa Philippine Army malin sa Mayo 14 tuig 2021 tubtob Disyembre 10 tuig 2021. Para sa katapusan nga balita national, nabato na sa Philippine Coast Guard o PCG kahapon ang hybrid drone gikan sa United Nations Office on Drugs and Crime o UNODC nga pagamiton sa pagpatigayon sa surveillance missions. Sunod sa pahayag sa Philippine Coast Guard santo sa Research and Development Team sa nga DODECA nga nagapanguna sa donation, ini ang pinakauna nga hybrid VTOL drone nga ginhimo sa mga Filipino nga naggapanag-iyahan kag i-operate sang gobyerno sa Pilipinas agod nga mapasanyog ang monitoring capabilities sang pungsod kag masiguro ang hilway nga ang baybayon kag kadagatan sini. Ginpasalamatan ni PCG Commandant Admiral Artemio Abu ang UNODC para sa donasyon sa tion sang handover ceremony. Sunod kay Abu ginalantaw sa mga ini ang padayon nga partnership samtang upod ang mga ini pag-upod sini sa pagtrabaho sa pag-navigate as ang palaabuton nga
pagpatuman sang maritime law. Ang Dodeca ang isa ka local company nga may remotely operated aircraft system kung sa diin ang mga operator kag ang certified sang Civil Aviation Authority of the Philippines ug CAAP ang nagatanyag sang drone services solution kag training. Tayo kita sa detalye sa Babarita International sa India. Masobra na isa kagatos ang nagkaramatay sa pila ka estado sa India. Umalin sa nakaligad nga Sibara matapos magwaswas sa babaskog nga pag-ulan tugas kon nga nagtugas sa lapnagon nga pagbaha. Santo sa pahayag sa Disaster Authority sa bahin sa Himalayan State sa Himachal Pradesh bagod sa pag-ulan sa sulod sa 24 oras masobra sa kanentos ka mga karsada ang inimaagyan sa pila ka bahin sa estado. Suno naman sa bahin sa Himachal Pradesh sa State Disaster Management Authority 125 katawo ang napatay bagod sa pag-ulan tugas sa Baga tumalin sang Hulyo 24 tubtob Hulyo 18 o kon Hunyo 24 tubtob Hulyo 18 samtang 12 ang missing. Ang kabangdanan sa kabatayon sang maini ang gilikapan sa aksidente sa dalan landslides kag pagbaha. Ang estado ang naka-eksperyensya sa babaskog nga pag-ulan nga nagtugas sa alpnagon nga pagbaha kag naguba sang mga propiedad nga naga-balawor sang milyon ka mga Indian rupees. Sa Miyerkules 8 ka matawo ang nagkalamatay sa sebrado nga insidente sa bahin sang Katwa District sang Jammu kag Kashmir matapos nga magbubo madamol nga ulan tugas sa Habagat. Nagbubo man ang madamol nga ulan sa Indian Western States sang Maharashtra kag Subang Gujarat. Sa estado naman sang Punjab sa konserin gidbaha naman bagod sa padabol nga pag-ulan ang death toll ang nagdangat sa 35. Subong sa semana masobra sa 4 ang nagkaramatay bagod sa pila ka mga insidente bangod sa pag-ulan konserin gin-report sa naminan nga bahin sang estado sang Haryana. Samtang ginbasura sang federal judge kahapon ang request ni US President Donald Trump para sa panibago nga trial matapos nga nakita sang husgado nga ang anay presidente sang Estados Unidos ang magapanabat para sa sexual abuse kag pagkakahuya sa writer nga si E. Jean Carroll kag magabayad sang $5 million. Sa 59 ka pahina nga desisyon, gindismiss ni US District Judge Lewis Kaplan sa Manhattan ang argumento sa ni Trump nga panubuan ang danyo sa $1 million. Suno kaya Kaplan ang unanimous may 9 ka verdict kag halos nagabalor kay Carroll. Ginakusar ni Carroll si Trump sa paghimulo sa iya sa dressing room sang Manhattan Department Store sa mid-1990s kag pagpakauya sa iya kung sa diin ginbansagan ini nga manuga patalang sa post sa Oktubre 2022 sang Truth Social platform. Liwat naman nga magapapili bilang presidente si Trump gani nagapilar ini para sa verdict. Wala naman nagsabat ang abogado sining sa nga ginkuhaan sang ilabahin. Ginaduso man ni Carroll ang $10 million defamation lawsuit bato kay Trump sa payag nga ginhimo sadto sa White House ang June 2, 2019 matapos nga una siya ginakusaran nga ini mismo ang nagpilit sa iya kaugalingon sa Bergdorf Goodman Department Store. Samtang ginpayag naman ni Trump nga hindi sinikilala si Carroll kag hindi niya type nga nagabutig lamang ini agod sa pampataas ang sales ang iyang memoir nga excerpt sa New York Magazine. Sa katapusan nga balita international sa United Nations, gipahayag ni United Nations UN Secretary General Antonio Guterres nga ang artificial intelligence kon AI ang dako nga potensyal para sa kayuhan kag kalainan kag ginaengganyo sa international community nga i-approach ang sabit nga teknolohiya nga may sense of urgency, global lens kag sa learners mindset. Ginpatigayon sang UN Security Council ang formal nga pagpamulong-pulong sa global implications sang AI para sa unang nga kayuhan nga ginapamunuan ni United Kingdom Foreign Secretary James Cleverly. Kung sa diin ang pungsod ang presidente sa 15th Member Council para sa bulan sang Hulyo ang may araman sa pagkabalaka kag panawagan para sa paghinay sa dalagan sa bag-o nga development sa artificial intelligence nga barasig nga nag-expand sa nakaligad nga bulan sa mga kompanya kaangay sang OpenAI, Google kag Microsoft ang nagapadayon sa pagdiyon sa mga systems. Pila sa mga kilala sa nasambit nga field kalakip na si Elon Musk ang nagademanda sa paghinay sa barasig nga development magod sa dako nga risgo sa susunod. Suron man kay Guterres ang AI ang makakontribute sa kapin sa $10 million o kon $15 trillion sa global economy sa tuig 2030 santo sa pagbanta sang financial experts. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa taknang 6 aga sa atong sa balitang espesyal
Na-imagine mo naman bala kung ano ang imo mangin sitwasyon kung ikaw mas stranded sa tuwa sa kadagatan, sakay sa guba nga baruto sa sulod sang masobra na isa ka bulan na isa ka lalaki kaupod ang ido o kung iya ido ang 3 ka bulan na nga nagapautaw-utaw sabay sa Pacific Ocean matapos nga nabagyuhan ang ilang nga sakayan. Ginkilala ang lalaki nga si Tim Sharak, Australian citizen, samtang ang ido sini ang gikilala naman nga si Belia, kag sila ang na-rescue sa isa ka tuna vessel. Si Sharak ang naglayag sa Abril tuig 2023 kag makaligad ang isa ka semana sa kadagatan na sugata sa maini ang isa ka bagyo. Bagod sini naguba ang baruto ni Sharak, kalakip ang mga electronics gani hindi makapangayo sang bulig. Tubig ulan lamang ang giniinom nila sang iyang ido kag sila ang nagadakop sang isda para makaon. Panilugan sining kinahanglan niya nga magpangisda sa maramo agud nga makasurvive bisan pa nga magala o kon bisan pa nga malain ang tiyempo. Naghuman man ini sang atop agud malikawan ang sunburn kag heat stroke. Bagon dadula ang iya gamit sa pagluto, wala naman sila sa mahimo kundi ka magkaon sang hilaw nga isda o kon sushi. Magluwas sang sila o kon magluwas ang duwa sang sila ang matulupangdan sa isa ka helicopter kag ini ang nagpadala sang tuna vessel para sa pag-rescue. Tuma naman ang kalipay ni Sharak nga sila ang nakapauli nga buhi bagod yara sa Pinsa City nga siyang hindi na makasurvive. Nabulaan nga si Sharak nga isa ka IT expert sa Sydney, Australia ang survivor man sabay sa stage 4 cancer. Na kung ayon kamtangan sa biktima sa check-up sa doktor kasubong man ang iya nga ido nga si Belia. Plano ni Sharak nga magpauli sa Australia agod dito magpaayo kag nagpahayag nga magbalik o kung nagpahayag nga magbalik pa ini sa tubig bangod palangga sini ang nature. Para sa balita sa negosyo, gingarantiya sa National Economic and Development Authority nga hindi makaapekto sa national budget ang Marlica Investment Fund. Yari ang report ni Bombo Glory Faith El Shario. Matapos ang pagpirma sa Maharlika Investment Fund, agud manginlayi, ginpasalig ni National Economic and Development Authority NEDA Secretary Arsenio Balisacan nga ang fund ang hindi makaapekto sa national budget para sa fiscal year 2024. Sunod kay Balisacan, ang total budget nga magadangat sa 5.3 trillion pesos samtang ang 135 billion pesos nga magagikan sa gobyerno amo ang mga pondo nga wala nakagamit sa national government gikan sa Land Bank kag Development Bank of the Philippines kasubong man ang mga remittances sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Paathag sini nga ang gamiton nga pondo ang wala sang epekto sa national budget. Naibaluan nga ang 5.768 trillion pesos ang proposed budget para sa masunod nga tuig, mas mataas ang 9.5% kung ipaanggid sa 5.268 trillion pesos budget subong nga tuig. Ginpasalig ni Balisacan sa publiko nga ang fund ang hindi magatugas ang dugang nga kautangan para sa Pilipinas kag ang MIF ang magaserbe nga pamaagi sang gobyerno agud nga makaganar sang dugang nga pondo nga magamit sa pagfinance sa mga proyekto. Patag sini nga ang gamiton nga pondo amo ang mga wala nakagamit nga mga funds gani ila ini nga ibutang sa mas maproduktibo kag mga ventures nga may dako nga tsansa sa pagdugang sang income sang pungsod. Para sa foreign exchange rates sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may bayad nga 54 pesos and 51 centavos. Samtang sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may bayad nga 41 pesos and 15 centavos, Hong Kong dollar may bayad nga 6 pesos and 96 centavos, Euro ang may bayad nga 61 pesos and 10 centavos, kag ang Saudi Arabian Riyal ang may bayad nga 14 pesos and 51 centavos. Sa presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex sa petrol stations, 61 pesos and 75 centavos to 65 pesos and 25 centavos ang presyo sa unleaded. 62 pesos and 65 centavos to 66 pesos and 75 centavos naman ang presyo sa premium, kag 55 pesos and 40 centavos to 57 pesos and 90 centavos ang presyo sa diesel. Para sa balita sa negosyo ni si Bombo Glory Faith El Shario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa takna sa isaga mga kabombo. Inyo batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa morning edition karon nga daw sang Huwebes, Hulyo 20, tuig 2023. Kag kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Cherry Grace Santillan. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upapodo pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio.
Bombo! Kakaroon sa aton sa nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Acciones may tigulo uhong. Uhong nagainulhot sa bisan diin nga panghigaron. Mayara pwede makaon, mayara makahililo kag ikaw pagapatyon. Kag mayara man makatuga sang hallucination. Magic mushroom kung pagatawgon. Anak kung piskarsi sa drug bypass operation. Upod sa shabu ginputos ang plastic. Ang magic uhong ibaligya sa mga adik. Mayor Maxlin de la Cruz sa Salvador Benedicto na alarma. Bangod ini nga mga uhong halin kuno sa ilang banwa. Gani ginapamonitor ang mga naga-camping sa mga wayang sa bisan diin. Sila abi ining gina-report nga nagapanuga sa mga uhong ginakuha sa tion sang kagabihon. Posible basi ginatirada ang magic uhong gani kinahanglan ang regulasyon. Ugaling wala man abi nalakip ini sa listahan sang illegal nga mga droga. Kaangay sang katsubong nga ang epekto daw marijuana. Kagang uhong nagainulhot man lang, nagatubo nga hindi mo mapunggan. Dapat maghimo sang kasuguan nga gini nga uhong ang igaban. Hindi pwede nga ibaligya, kag hindi man pwede nga mapanguha. Ang ini nga panguna-una pananawa naging padala ni Arnel Sigador sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini, isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayara sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga
altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Apang dapat maghalong sa kadatikang bangod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang Sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaliga sa taknala sa isang aga. Ngayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Subong adlaw sang Webes, Petsa 20, sa bulan sang Hulyo, sininga tuig 2023. Kag sininga aga inyo mga kaupod, si Bombo Jairi de los Reyes. Magakuha kita dugay sang report ni Bombo Gracelyn Lobato na natuhoy sa mga persona nga nagladakpano nga naga-engage sa illegal nga drug. Initial information, isa ini ka tricycle driver ang imbolbado kag natigayon nga naserbihan sang warrant of arrest sang Bacolod City Police Office. Magluwas nga daan sa Shabu, gindugang naman sang City Drug Enforcement Unit sang CDEO sa ilang ginakonsiderar nga illegal nga drugs ining magic mushrooms. Dumanda no nakuha ini sa 3 ka mga persona sang damlag lang aside sa suspected shabu nakuhaan man sila sang magic mushrooms. Ining magic mushrooms nagatuga ini sang hallucinations kag nagapahay man bala no sa mga nagagamit sini. Pero unta dugay ang dugang impormasyon natuhoy sining magic mushrooms kay Bombo Gracelyn Lobato. Kahapon, nagpagwa sa public warning ang Office of the Vice President ni Vice President Sara Duterte sa iyang official Facebook page.
Ang Office of the Vice President nagapaandam sa publiko na tuhoy sa mga aktibidad bala nga nagakolek sang illegal o kana nagapatigayon sang illegal collection of money, no, nagapangolekta sang kwarta, nagapakilala nga taga Office of the Vice President. Gali mga manugtunto. Partikular na diri sa may syudad o kana sa may syudad sang Himamaylan diri sa bahin sa Negros Occidental. Kami mga reports nga nabato ng OVP nagikan sa Himamaylan City nga may isa ka individual nga nagapangayo kuno sang 50 pesos sa mga pumuluyo nga luyag nga mag-avail sang monetary aid nagikan kay Vice President Sara Duterte. So ginadhag sang Office of the Vice President nga scam ini. No, hindi ni matuod, this is a scam. So hindi kita basta-basta nga magpati-pati kay maskin 50 pesos na awat pa na. Kindly report activities like this. No, i-report ang ining mga aktibidad if may kapakilala abi nga taga-Office of the OVP nagapangayo kwarta agud nga maka-avail ka money or monetary aid nagikan sa Vice Presidente, i-report ini no sa police station or any local authorities. And pwede man nga maka-inquire sa mga programs bala no sa OVP agud ma-make sure kung legit gid man ang ini abi or hindi. Pwede ka mo maka-inquire sa ilang mga official platform sa OVP Central Office kag sa satellite offices. Diri sa syudad sa Bacolod, ang satellite office ang OVP sa Yara sa Moser Building, Lacson Street Extension, Golden Field Complex, Bacolod City. Philippine Standard Time 49 minutos ang nakaligas sa takna alas 6 ang aga. This time, check karon nato ng mga balita ang natipon sang patrol kasubong man ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Jaire, duha ka mga tricycle drivers ang pinserwihan sa warrant of arrest may paglapas sa kaso no, sa Republic Act 9165 Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ginakabig ni sila nga duha nga mga most wanted person sa kada stasyon. Una kita diri sa Station 5, Bacolod City Station 5, nadakpan in si Alvin Caceres. Alvin Caceres, nagaedad sa 31, kagini siya tricycle driver, residente sa Purok, Kingfisher, Barangay 16, Bacolod City. So, ang Police Station 5 ang nag-conduct o nag-supervise or nag-service sa sining warrant of arrest sa ining most wanted person nga si Alvin Caceres. So, ini siya Bombo Jaire ang may ara sang violation nga Section 5 which is pagbaligya sa illegal nga droga kag Section 11 o kung ang pagpossess na sining illegal nga droga. So subong yara na sa kustodiya sa Police Station 5 para sa iyang proper disposition. So gigamitan ini isang body worn camera during the arrest. So samtang isa naman ka most wanted person amo man may kang tanan napas sa sining RA 9165 si Romulo Mansader. Romulo Mansader, bata-bata pa ini. Nag-edad sa 24 kag ini siya man tricycle drivers dito sa Purok Malipayon, Barangay Takuling, Bacolod City. So ang tracker team sa Bacolod City Police Station 6 ang nagdakop sini sa iya kag may ara sa paglapas sa kaso sa RA 9165 Section 5 kag Section 11 parihas man sa isa kag ini siya ang era naman sa kustodiya sa Police Station 6 for his proper disposition. So puros ini mga tricycle drivers Bombo Jaire ang nagkalatakpan nga nakabing nga most wanted person nagabaligya man sa illegal nga droga most probability sa inaman kaupod siguro nga mga tricycle drivers kiti kadamo naman sa mga tricycle drivers na nagpamatuod nga nagamit no ang iban sa ila tungod sa kakapoy man maski may ara naman niya tricycle drivers nga sige lang magbiyahe bisan niya nga wala niya sang bulig sang illegal nga droga nga ni makapoy Bombo Jaire no sa sining tion man sa Bacolod City na-surprise kita sa isa ka diskubrihan naton no baya drug by bus operation sa Bacolod City Police Station 5 nigad nga adlaw no kung gabi ato ginkandak Bombo Jaire ang ining magic mushroom na ginatawag.
Yes. Oo, uhong. Uhong, hindi lang saya mushroom kundi magic mushroom. So suno sa aton nga pag-research diri sa Philippines legal ang pag-possess na kag legal man ang cultivation, but pagbaligya ng magic mushroom kag sa pag-transport is illegal. Compared sa iban nga mga pungsod, Bombo Jaire, illegal man ang pagbaligya sini kag ang pag-transport, no? So dito sa Australia madugay na ina nga naban kag diri sa Bacolod City known as two-party drugs man siya, no? According ina kay Police Major Jory Puerto, kag ang ini nga klase naman niya sa drugs, no? According man sa pamangkota sa isa ka doktor, pumatamaan ka malain man, maka-poison man, no? Kag hallucinogenic ni siya, no? So maka-apekto sa way of thinking sang tawo once nga makatipid itong paagi sa pagtimpon sa pagkaon sa mga ilimnon, Bombo Jaire, magamit mo ini ang magic mushroom. Bombo Grace, nagpahayag no ang City Drug Enforcement Unit nga kabigo naman nga panibago nga brand sang illegal nga droga ining magic mushroom. Paano ni nila, Bombo Grace, man ginasuyo pabi, ginano ni nila, ginatunaw, ginahimo ni nila powderize ining magic mushroom? Kaya base sa mga litrato nga nakuha tawa mo Jaire, may ara nga tagko nga mga plastic nga mushroom gid saya. Nasun dugin utod lang balang iya sina nga do drunk bala do kapuno na siya mo di ba pa yung payong utod-utod na dugin dried na siya dason dito na kita man sa litrato nga may ara mga gadmay sa mga gadmay na patihan na mo ni sa angin nalakot sa mga pagkaon just like mga chocolate. And then iban pa nga mga pagkaon nga pwede malakotan sini. So wala ka gali kabalo nga nagatake ka gali sa pagkaon nga may drugs or illegal drugs. So dito sa iban nga bahin, sa example sa Boracay, do uso ni siya eh. Pero i-confirm ta ina kay do ginagamit man dito. Daso dire ginatry man siguro pa uso ini nga transaction sang suspect nga nalakpan sang police station 5 during that drug by bus operation. Ini siya ang ginabaligya through online transaction. Kiti ambaya, bulong kuno sa mga sakit, Bombo Jaire. Kay ginagamit ni kuno Bombo Grace bilang substitute sa marijuana. Yes, amo na. Pero ining iya nga valor galito mahal sa marijuana. So, mali ang isa ka kilo nga mushroom plus, taken na recover dito sa police station 5 is masuka 3 ka kilograms, Bombo Jaire. So, nagabalor na sa 361. So, mga isa ka kilo, masobra ka dya 100,000. Malamahal ini, Bombo Jaire. Amo gani Bombo Grace no, kamahal tuod sining nasambit nga uhong kahit hindi man siya kangay sa mga uhong labla makita talang sa gadigad iban gani ginaluto papakaga ginakaon, pero amo to sa pagpatag mo kay na legal ang possession sini like may kumiara ka nga tanom dira sa inyo sa puloy-an kay nagulhot lang siya no, so okay lang, legal lang, pero hindi pwede ibaligya Bombo Grace. Merkado Jaire, wala makita mo sini nga magic mushroom. Actually gina-check kina sa FDA man o kung BFAD no ang mga merkado naton kung ano nga baligya, but sa paglibot naton sa merkado wherever man diri sa Bacolod City wala kita amo na may magic mushroom. Oo, amo gani Bombo Grace, ang hindi man ipagkuhaon sa ilang possession or padakoon pag ilakip man bala sa illegal drugs, Bombo Grace, kung hindi ini makabig nga illegal no. So mas manami gid ko mas makakuha pag kita sang tulid pagid bala no nga ibalo man tuhoy sining magic mushroom, especially sa mga laws diri man sa Pilipinas na tuhoy diri, pero bangod Bombo Grace nga makatuga ini sang hallucinating effect and doambal mo gani kay nado ginagamit nga do party drugs bala pwede mahalo sa ilimnon abi wala ka kabalo may ara na gali and then dugay-dugay malain lang yung mga pamatyag. So isagid ini Bombo Grace sa mga makabigid ino nga illegal drugs suno gani sa City Drug Enforcement Unit. Yes, Bombo Jaire, balantayang ginitundang kita diri no sa Bacolod City, especially man no diri sa bilog nga naggross kay wala kabalo gabaligya gali o trading na ni Bombo Jaire. So amo naman ning pagabantayan no, dugang na naman nga pagabantayan sa mga otoridad diri sa aton Bombo Grace. Kamusta sa karon ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod? Pila ka minutos antes mag-alas 7 Bombo Grace?
Yes, subong mayo-mayo ng tiyempo ta kay makidat naman ang pagpakita no sang haring adlaw kag hindi pa man masakit. So okay gid kag sa dagat wala man kita nakita ang pati sa bukid Bombo Jerry. Sige Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bombo, kaya mo lang sa patrol. Ini si Bombo Grace in Baton para sa most trusted network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Damo gid nga salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton sa mga balita nga natipon sang patrol 58 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Dugay-dugay magasulod ng atong nga Bombo News Center para sa nagapanguna nga mga balita nasyonal. Pagkatapos sang pila ka importante nga mga pahanumdom. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa Magandang umaga Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw po ngayon ng Huwebes, Hulyo 20, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, Justice Secretary Remulla may rekomendasyon at payo kina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Ronald De La Rosa. Huwag daw magtungo sa mga bansang may impluensya ang International Criminal Court upang hindi sila arestuhin. Ang Korte Suprema naman pinagtibay ang pagbasura sa kasong may kinalaman sa manoy 1 billion pesos ill-gotten wealth na iniuugnay sa pamilya Marcos at kanilang cronies. Ang Pilipinas raw dapat pangunahan na ang pakikipag-usap sa China kasama ang iba pang claimants sa West Philippine Sea, ayon yan sa liderato ng Senado. Social Welfare Department dyan sa Bicol Region tiniyak pa rin na may sapat na supply ng family food packs kung sakali na may tatamang kalamidad sa gitna ng pag-alburuto ng Mayun Volcano. At sa atin pong police report, 8 individual na natrap sa ilalim ng tulay dahil sa malakas na ulan at malakas na agos ng tubig, matagumpay na nailigtas matapos ang 4 na oras. At mamaya may update naman tayo dun sa 20 sugatan na mga pasahero sa nahulog na bus sa Butuan City. Patuloy ho ang pagpapagaling.
At sa ating pong international news, abangan mamaya ang detalye ng Wagner leader daw na nagpakita na sa publiko at sinabing hindi muna aatake doon sa Ukraine. At mamaya may update din tayo sa ating balitang palakasan dahil ang tickets para sa FIFA Women's World Cup ngayong taon nahigitan na raw ang 2019 edition. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Hindi umano magkikita sa Batasan Complex sa susunod na linggo ang dalawang nangunang pinuno ng nakarang administrasyon sa ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni House Secretary General Reginald Velasco na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nagkumpirma ng kanyang pagdalo sa nalalapit na State of the Nation address. Ang malaking kaganapan ay magaganap naman sa araw ng Lunes, 24 ng Hulyo sa Batasan Complex dyan sa Quezon City sa House of Representatives. Ibinunyag din itong si Velasco na kinumpirma ni Vice President Sara Duterte ang kanyang pagdalo sa naturang aktibidad. Sinabi ng opisyal ng Kamara na ang susunod na hakbang ay upang matukoy kung ang dalawang Duterte ay magkasama o kaya naman ay magkahiwalay sa kanilang pwesto. Samantala, sinabi naman ni Velasco na si dating Vice President Leni Robredo ay inimbitahan din naman, ngunit hindi umano ito tumanggi ang dating Vice Presidente para sa naturang kaganapan. Si Robredo ang standard bearer ng oposisyon noong May 2022 national elections. Sa ngayon, matinding paghahanda na ang isinasagawa ng mga kinauukulan at ahensya ng pamahalaan para naman sa nakatakdang ulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala sa mga balita naman sa Department of Justice, itong si Secretary Remulla. Pinayuhan si dating Pangulong Duterte at Senator Ronald Bato de la Rosa na huwag raw magtungo sa mga bansang may impluensya ang National o International Criminal Court. Habang ang Korte Suprema naman pinagtibay ang pagbasura sa kasong may kinalaman sa umano'y 1 billion pesos ill-gotten wealth ng pamilya Marcos at mga cronies nito. May update at detalye ukol dyan si Bombo Victor Liantino. Bombo Alaysa, Bombo Dennis, pinagtibay nga ng Korte Suprema ang pagkakabasura sa 1.05 billion civil case na inihain ng gobyerno ng Pilipinas laban sa yumao at dating Pangulo ng Bansa na si Ferdinand Marcos Sr., dating First Lady Imelda Marcos at mga cronies nito na nagsilbing mga damis upang makuha ang umano'y mga nakaw na yaman. Batay sa desisyon ng Supreme Court na inilabas noong March 29, ngunit isinapubliko lamang noong kahapon. Pinagtibay ng kataas-asang hukuman ang desisyon ng Sandigang Bayan na ibasura ang kasong inihain ng Presidential Commission on Good Governance dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya. Kung maalala, noong Oktubre taong 2019, naghain ng gobyerno ng motion for reconsideration, ngunit ibinasura ito ng Sandigang Bayan dahil sa kawalan ng merito. Ang pagkakabasura sa kanilang mosyon ang naging dahilan kaya't naghain ito ng petisyon sa Korte Suprema noong June 2020 na humihiling sa kataas-asang hukuman na suriin ang naging desisyon ng naturang anti-graft courts. Bago gunita rin na taong 1987 pa nang magsampa ng reklamo ang Presidential Commission on Good Governance sa Sandigang Bayan. Layo nitong bawiin ang mga ari-arian ng mga Marcos na pinaniniwala ang nakuha sa iligal na pamamaraan. Samantala, sa ibang balita naman, pinayuhan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Senador Ronald Bato de la Rosa na limitahan at hanggat maaari ay huwag nang pumunta sa mga bansa na may impluensya sa judicial system ang International Criminal Court. Maaari kasing makapagsagawa ng pag-aresto ang naturang international body sa mga bansang kaalyado nito. Ginawa ng kalihim ang pahayag sa harap ng mga kawani ng media. Ayon kay Remulla, ang kanyang inaalok na payo ay bilang pagtalima na rin sa pagsisikap ng executive branch ng pamahalaan na protektahan si De La Rosa na nagsilbi bilang hepe ng Philippine National Police noong Administrasyong Duterte. Parehong payo rin ang naisipaabot ni Remulla kay Duterte na nagsilbing Pangulo ng Bansa simula 2016 hanggang 2020. Aniya, sila ay parehong mamamayan ng Pilipinas at nangangailangan ng kaukulang proteksyon at kinakailangan na mabigyan ng maayos na payo. Kabilang rin aniya sa mga bansa na kailangang iwasan ng dalawa ay mga bansa sa Europa. Narito ang naging pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. We will offer advice to him also not to travel to countries where
where the ICC will be able to influence the judicial system. Same advice. Huwag kayo pupunta sa lugar na maaring ang ICC, makialam. Kasi dito, hindi sila pwede makialam talaga rito. Sa ibang bansa, kung tingin natin ay may pagkaalangan, di mag-usap muna kami kung aalis sila, kung pupunta sila sa ibang bansa na maaring magkaroon ng problema. Kasi ano yan they're citizens of the Republic who also need our protection. So we have to tell them, advise them properly. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, 7 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. At, ay nako, iba na ho talaga yung panahon ngayon. Mga kabombo, matindi ho yung init. Tapos ayan, bigla manaka-naka at minsan napakalakas pa ng buhos ng ulan. Naku, lagot kang bata ka. Mabuti na lang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant. Mula dito sa aming studio, kahit nasan ka pa, ay magandang balita talagang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa iba pang mga balita, inaasahan ng Bureau of Immigration ang makabuluhang pagdami ng mga dayuhang turista sa pagtatapos ng kasalukuyang taon. Ayon kay Bureau of Immigration Tourist Visa Section Chief Raymond Remigio, nakita nila ang mahigit sa 91,000 tourist visa extension noong unang kalahati ng taong kasalukuyan. Anya, ito ay isang makabuluhang pagtaas mula Hulyo hanggang buwan ng Disyembre ng nakaraang taon, kung saan nakita ng kawanihan ang humigit kumulang 77,000 extension. Dagdag pa ng opisyal na ang information campaign at ang mga pagsisikap na gawing mas madali ang mga aplikasyon para sa public transactions ay tiyak na nag-ambag sa pagtaas na ito. Ibinahagi naman ni Commissioner Norman Tansinco na inaasahan nila ang 20% na pagtaas ng tourist visa extension sa susunod na 6 na buwan. Lubos ding sinusuportahan ng Bureau of Immigration ang kampanya ng Department of Tourism na mag-imbita ng mga turista na bumisita at manatili ng mas matagal sa Pilipinas. Ayon kay Tansinco, ang kamakailang paglulunsad ng online visa extension ay isang hakbang upang gawing madali para sa mga dayuhang mamamayan na pumunta o sumunod sa mga patakaran ng Bureau of Immigration at maiwasan ang kanilang pag-overstay. Layunin ng kawanihan na gawing moderno ang mga operasyon ng Bureau of Immigration alinsunod sa pananaw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa paggamit ng teknolohiya para sa mahusay na paghahatid ng serbisyo publiko. Samantala mga kabombo, abangan din mamaya at meron tayong makakausap na eksperto pagdating ho sa batas dahil mainit na usapin pa rin yung tungkol ho sa International Criminal Court na nagkaroon ho ng ruling na ituloy ang pag-iimbestiga doon sa war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Samantala, magpapakalat ang Metropolitan Manila Development Authority ng 1,354 na kanilang mga tauhan sa araw huya ng ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Attorney Romando Artes na ang nasabing mga tauhan ay siyang magbabantay sa galaw ng mga sasakyan at mga pedestrian sa 24 ng Hulyo. Tutulong din ang mga ito sa emergency response at magsasagawa ng mga road at sidewalk clearing operations. Nakipag-ugnayan na rin sila sa Task Force SONA 2023, Philippine National Police, Quezon City Police District, Presidential Security Group at Quezon City Government. Dagdag pa nitong si Artes na maglalagay sila ng mga signages kung saan ho ay maaaring dumaan ang mga sasakyan. Nauna nang nagpalabas ang Metropolitan Manila Development Authority ng mga ruta ng pupwede para sa araw ng State of the Nation Address para naman maiwasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa iba't ibang mga lugar malapit sa Batasan Complex. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, kagaya ng ating binabanggit kanina, makakausap po natin ang isang profesor, isang abogado, isa ho itong international lawyer sapagkat nakabase na dyan sa Washington DC sa Estados Unidos.
isa hong kababayan ho natin, professor ng San Beda Graduate School of Law on International Security and Alliances, New York attorney and Philippine attorney for the last 37 years. May master's degree ho ito sa International Affairs, specializing in International Affairs, at yung iba pa hong mga qualification ay nakuha po sa Columbia University dyan sa New York. At syempre may Ateneo Law School graduate din ho ito, mga kabombo, ng Ateneo Law School, at AB major in philosophy dyan naman ho sa University of Santo Tomas, at independent legal consultant on international law, human rights and international humanitarian laws of armed conflict to NDF negotiating panel, peace talks, at iba pa mula noong taong 2000 hanggang 2001 doon ho ito sa Brussels, Belgium. At ang tinutukoy ho natin, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay walang iba kundi si Attorney Arnedo Valera. Welcome to the program. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Alaysa Eclarinal. Good morning po, ang aming pagbati mula dito sa Pilipinas. Anong oras na ho ba dyan sa Washington sa mga pagkakataong ito, Attorney Valera? Well, alam mo, gabi na rito. Halos pareho lang tayo, kailangan 12 hours difference. Again, magandang gabi sa iyo, Bombo Dennis and Bombo Alaysa, no? Sa muling pagbabalik ng ating panayam, no? At alam ko napakaganda ng pag-uusapan natin, pero babatiin ko na rin yung ating mga masugid na mga nanonood at nakikinig. At marami kayong mga fans dito rin sa Amerika na sumusubaybay sa inyong Bombo Radio. Okay. Unang-una, Attorney Valera, ano po ang aasahan natin matapos na magdesisyon ang International Criminal Court na ipagpatuloy yung investigasyon sa issue ng war on drugs ng Duterte administration? Attorney? Well, napakahalaga tignan natin yung konteksto nitong International Criminal Court. Alam mo, sang-ayon ako doon sa binabanggit ng dating presidente ng Estados Unidos na itong ICC is a flawed, seriously flawed institution. Dahil napakalinaw kasi nito na wala silang accountability kahit na sa Security Council, no? Na which means na madali pwede silang ma-consider or madaling ma-manipulate politically, no? Kaya nga itong pagkakataon na ito, dito sa pagpapatuloy ng investigation na ito, ang pinagtataka natin ay number one, sa dami po ng mga drug wars sa Latin America, Mexico, Venezuela, El Salvador, Guatemala, Colombia, ay bakit ang kailangan nilang imbestigahan itong maliit na bansa na kung saan ay nag-e-enforce ng kanilang national and domestic law on illegal drugs, no? Na nakita naman natin yan na napakalinaw kung ano ang naging epekto nito, na kung saan ay napigil ng pamahalaan at patuloy na ginagawa ng ating pamahalaan ngayon na mapigil na hindi tayo mauwi at maging narco state, no? So dito sa International Criminal Court na ito ay napakalinaw dito na ito ay, kung itutuloy nila ang investigation na ito, ay napakalinaw yung tinatawag nating intrusion or violation sa Philippine sovereignty, no? Bakit? Dahil alam mo, ang isang batayang prinsipyo bago pumasok ang International Criminal Court, ito yung tinatawag nating principle of complementarity, no? So sa prinsipyong ito, yung ICC is considered as a last resort. Na ang ibig sabihin, hindi ka papasok kung ang isang bansa, katulad ng Pilipinas, ay merong functional courts, katulad ng ating hukuman kasama ang Korte Suprema, at dumadaloy, no, yung takbo ng ating hukuman, no? So yung elemento ng unwillingness or inability pertaining to the court system ay wala, no? So hindi po pwedeng pumasok ang ICC dito at tinatawag nating isupplant or i-override ang national court system. Katunayan nga dyan, kung titignan natin yung drug war ng Philippines, meron bang mga na-convict sa drug wars? Kung maalala natin, 2017, nung namatay itong 17-year-old na si Car Arnaiz, ay talagang yung pulis ay
na-filean ng murder at na-convict, no? At saka marami rin mga kapulisan dyan ang talagang tinanggal at patuloy yung investigation natin, yung tinatawag nating internal cleansing ng kapulisan, no? So, pangalawa, doon sa konteksto ng drug war ng Pilipinas, Bombo, Dries, and Alaysa, ay makikita natin na mahalagang component nito yung rehabilitation. We're about talking of 4,800 probably drug-free barangays, no? So, doon sa mga, at saka yung pagdikom at pagkumpiska ng mga illegal drugs na in billions of pesos, no? And then yung mga surrenderies, yung rehabilitation, at patuloy na pagpapalaganap ng pagtuturo ng mga gandang skills at treatment na rin ng mga drug addicts, no? Bakit natin binabanggit ito? Dahil itong konteksto nga na ginagawa ng ICC ay sa dami ng bansa na may drug war. Katulad natin ng halimbawa ang Amerika, no? Bombo Dennis, no? 3 dekada ang drug war nila sa Latin America. 200,000 or mahigit 300 umaabot yan ang namamatay, no? Sa mga operations ng police and military. Nagkakaroon niya ng trillions of dollars na budgets. You're talking of 2 billions every month na ginagastos dyan, no? Kasi ang kanilang policy, yung policy of prohibition, yung tugisin ang mga manufacturers at producers. Ganyan din ang policy ng United Nations, no? Yung 62 years na drug war nila na mismong United Nations ay tinanggap na mali sila at nag-fail yung kanilang drug war, no? Okay. So, balikan natin ang Pilipinas dito. So, kaya nga ang panukala ko dito, alam mo, hindi dapat hayaan ng ating pamahalaan na lapastanganin ang soberenya ng ating bansa. Napakalaking insulto po yan sa mga abogado, sa ating hukuman, na papapasukin mo ang isang supranational body para i-override ang national court system natin. Our courts are functional, including the Philippine Supreme Court. So, hindi po pwede ito na ang gusto mong tignan is yung outcome ng isang kaso, no? Tignan mo, meron bang unwillingness at inability ng ating pamahalaan to enforce, investigate, and prosecute? Hindi. Kasi otherwise, napakalinaw yan na parang sinasabi mo na walang kakayahan ang ating pamahalaan bilang isang free and independent nation. Nagkaroon tayo ng investigation sa Senado. Nagkaroon tayo ng orientation ng military and police. So napakalinaw na yung 3 branches of our government are fully in control of the operations ng ating bansa, no? Okay. At isa pa yan, no? Ang panukala ko, alam mo, nabanggit ko na to sa isang istasyon, pero sana paabutin natin sa Kongreso. Dito sa Amerika, Bombo Dennis, meron tinatawag na American Service Members Protection Act, no? Yung ASPA, na kung saan ito ay batas, isang federal law na tinalaga in 2002 dito sa Amerika, na federal crime or federal offense ang lahat ng tutulong sa International Criminal Court, no? Kung ang pag-uusapan natin ay paghuli sa mga o iaakusa ang mga US personnel, military personnel at government officials nito, both elective and appointed, no? So in other words, lalabas dito na dahil federal offense yan, talagang nilinaw ng Amerika na kapag kayo ang tumungtong dito sa Amerika, aarestuhin namin kayo. Kaya yung key elements nitong tinatawag kong batas na sana ay ilagay at italaga natin sa isang batas sa Pilipinas, kahit hindi na halos kapareho, identical, para lang maproteksyonan natin ang ating soberenya. Kasi ito pagpasok nila ay infringement, no? So yung drug war natin is purely a national and domestic affairs. I see. Okay. Walang bansa or walang international body na pwedeng mag-intervene. Yan sa drug war. Okay. Attorney, with your indulgence, may katanungan din po ang aking katandem dito, si Bombo Alaysa Eclarinal. Bombo Alaysa, with your question. Okay, Attorney, bagamat walang police power ang International Criminal Court laban sa mga hindi kasaling bansa sa naturang korte, ano po ang worst case scenario na nakikita nyo po dito, Attorney? Well, sa tingin ko, number one,
hindi dapat mag-cooperate ang Philippine government. Number two, alam natin, hindi natin mapipigil, may mga human rights groups na dadalhin nila yung kasong ito sa labas, no? Pwede nilang gawin yon, hindi mapipigilan ng pamahalaan. Ang mahalaga ay nagkakaisa ang ating pamahalaan na ikonsidera ito, na itong pagpapatuloy na pag-iimbestiga at yung tinatawag nating legal experimentation na ginagawa nila sa Pilipinas ay hindi dapat matuloy dahil napakalaking insulto yan sa ating hukuman. And then pangalawa, of course, mahalaga rin na ang ating pamahalaan ay patuloy na i-document kung paano tayo nagko-comply sa ating mga international human rights obligations at pagsunod natin sa rule of law at pagsunod natin sa mga international human rights instruments na katunayan na yan ay bahagi tayo ng United Nations Human Rights Committee. Nagsusumiti tayo ng country reports dyan. Pinapakita natin kung gaano kahalaga ang rule of law sa Pilipinas, no? So hindi tayo pwedeng magkaroon ng ganitong situation na pakialaman itong ating criminal prosecution or investigation ng mga drug wars, no? Katunayan yan, wala po tayong state sanction killings related to the drug war. So we know may mga abuses, may mga bad eggs, at iyan po ay kinakailangang ituloy ang investigation at parusahan at kung nagkasalaman. Bukas naman ang ating korte dyan. So ang gawin dapat ng mga ito ay kahit na yung mga grupo dyan sa Pilipinas, dalhin nyo sa hukuman. Kasi ang hukuman natin bukas yan. Huwag nating ikondena ang kabuuan or the whole military and police apparatus, ang ating military and police institutions. Dahil sa saligang batas natin, ang halos karamihan dyan ay honest, may integrity, mayroon silang kakayahan upang bigyan ng proteksyon ang ating pamahalaan at ang ating mga mamamayan. Diyan po tayo tatakbo. Katulad din po natin yan ng mga ordinaryong tao. May mga family, may mga anak, nagpapaaral, ay huwag naman nating i-presume na ang ating kapulisan at ang ating militar ay lalabas na lang sa kanilang barracks at mamamaril ng sibilyan. Hindi po pwede yan. Kasi tayo po ay saklaw ng rule of law sa Pilipinas. So alam natin na may mga abuses at iyan naman ay ina-address ng ating pamahalaan kahit na ngayon kay Pangulong BBM Jr. No? Kasi kinakailangan natin palaganapin itong palawakin natin yung economic growth natin kasi pag-create ng isang atmosphere of peace at walang violence sa ating bansa. At ito ay nangyayari na. At kinakailangan natin proteksyonan din, bigyang halaga ang ating future generations. We cannot and should not allow na ma-convert ang ating bansa bilang isang narco state. Dahil yan po ay natitiyak ko na walang kahihinatnan ng ating bansa at lalong paatras ang ating economic development. Okay. With that development at yung mga naibahagi po ninyo, kami ho'y nagpapasalamat. Mukhang masalimut pa ito at siguro magkakaroon tayo ng part 2 sa paghimay pa ho ng itong usapin ho na ito. Hinggil pa rin dyan sa International Criminal Court. Nagpapasalamat po kami kahit gabi na, pinaunlakan po ninyo kami gabi dyan sa Estados Unidos habang umaga naman ho dito sa Pilipinas. Maraming salamat po, Attorney Valera. The honor is mine. Magandang gabi po sa inyo lahat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang ating kababayan na nakabase na doon ho sa Washington District of Columbia, dyan sa Estados Unidos, si Attorney Arnedo Valera, isa hong international lawyer ang atin hong nakausap. Sa tuloy-tuloy pa nating mga balita, sinalubong ng transportation officials ang isang truck na puno ng blank plates ng mga sasakyan sa Land Transportation Office plate making facility. Halos isang dekada nang hinihintay ho ng Department of Transportation ng ganitong uri ng malaking delivery. Ang truck ay nagdala ng hindi bababa sa 108,400 na piraso na karamihan ho sa mga blanko na plaka na para
sa mga motorsiklo. Gayunman, ang backlogs para sa plate ng mga motorsiklo ay nasa 3 milyon kaya hindi pa rin sasapat ang naturang bilang ho na mga bagong deliver na plaka. At para sa mga sasakyan ay halos 2,000 naman ang nakatalaga. Sinabi ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na ito ang unang batch ng inaasahan mula doon sa 16 million na mga plate numbers na ihahatid sa susunod na 20 buwan. Pupunan ng mga bagong plaka na ito yung backlog ng Land Transportation Office mula pa noong taong 2016. Ang bilang na ito ay batay na rin sa kontrata ng nanalong bidder na Truhan Philippines Incorporated Joint Venture. Ang naturang kumpanya mga kabombo ay joint venture na tanging bidder sa 3 na mga pumasa doon sa proseso ng procurement. Bukod sa mga blank plates, isasama rin sa proyekto ang supply ng RFID stickers, hot stamping foil, yung thermal transfer ribbon, carton boxes at yung plastic bags para naman sa Land Transportation Office. So marami pang kontrata yung nakapaloob ho dito, ating aantabayanan ng mga development. Kumuha naman tayo ng mga balita doon sa Senado dahil ang Pilipinas daw dapat pangunahan na ang pakikipag-usap sa China kasama ang iba pang claimants sa West Philippine Sea ayon yan sa isang Senate leader. May mga nakalap na impormasyon at detalye si Bombo JC Galvez. Sa palagay ni Senate Foreign Relations Chairperson Amy Marcos na dapat pangunahan ng Pilipinas ang pakikipag-usap sa China kasamang iba pang claimants o umaangkin sa West Philippine Sea. Ayon kay Marcos, nasa alanganin na sitwasyon ng Pilipinas sapagkat mayroon tayong Mutual Defense Treaty sa Estados Unidos at ang ibang complainant na mga bansa ay hindi naiipit dahil hindi naman nila kaalyado ang Amerika. Git pa ng Senadora, ang lahat ng bansa na umaangkin sa West Philippine Sea, kabilang ang Pilipinas, China, Vietnam at Indonesia ay magkaroon ng dialogo patungkol sa joint patrol, hindi lamang sa joint patrol ng Pilipinas at Estados Unidos. Git pa ni Marcos, wala naman ang ibang choice kung hindi magkaisa, mag-usap sa issue ng West Philippine Sea. Ayaw din naman ni Marcos na madamay ang bansa sa alitan ng mga dambuhalang mga bansa kagaya ng China at US at narapat anya na kaibigan ng Pilipinas ang lahat. Kaugnay ng balitang yan, kontento naman si Senate President Juan Miguel Zubiri sa mga hakbang ng gobyerno sa pagtugon sa issue sa West Philippine Sea. Partikular na tinukoy ni Zubiri ang pagpapadala ng mga dagdag na mga barko ng Philippine Navy at Coast Guard sa naturang bahagi ng teritoryo ng bansa. Paliwanag ng leader ng Senado, ang hakbang na ito ng pamahalaan ay nagpapakita lamang na nagkakaisa silang protektahan ang maritime territory ng Pilipinas. Bukod dito ay nadagdagan rin anyang military training ng ating puwersa. Sa panig naman ng legislatura, nangako si Zubiri na dadagdagan ng Senado ang pondo para sa sandatang lakas sa susunod na taon. Kabilang anya sa isusulong ng mambabatas ang dagdag na pondo para sa Pag-asa Island para mapaganda ang mga pasilidad doon. Nakikipag-usap na rin anya siya sa mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines para matukoy kung paano sila makatutulong sa bahagi ng Ayungin Shoal kung saan naroroon ang BRP Sierra Madre. I'm actually very happy with what the administration is doing. Dinadagdagan po nila yung white ships at gray ships natin doon. Kasi kung policy po ng gobyerno na huwag tayo lumaban, walang ipapadala na barko doon ng Navy at Coast Guard. Pero dinadagdagan po nila ang barko ng Navy at Coast Guard doon. That means they're in unison with what the administration is taking, which is basically to protect our assets, to protect our sea lanes, to protect our fishermen from the harassment of our Chinese neighbors. So, definitely, kung opposite yung direksyon ng Pangulo dyan, walang mga barko nagpapatrol na galing sa Pilipinas sa mga lugar na ito. Pero dinagdagan pa nila eh. Dinagdagan pa nila. And as a matter of fact, nadagdagan din po ang military training exercises with the Philippines and the United States. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, there's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee.
Get it on the go. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Aminado ang Department of Health na ang Pilipinas ay kulang sa drug treatment and rehabilitation centers. Gayon din ang mga doktor at nurses at pati na yung mga psychologist at social workers na nagbibigay ng serbisyo para sa kanilang mga pasilidad. Sa paglulunsad ho ng Department of Health ng isang training program in addiction sa ito ho ay para dun sa mga kinakailangang isailalim sa rehabilitation and treatment ay ito ho ay nakabase sa bikutan at ginagawan ng kakibat ng mga hakbang upang mapalawak pa yung kampanya ng gobyerno para dun sa mga natukoy na mga drug dependent individuals. Sinabi ni Bikutan na Chief of Hospital na si Dr. Alfonso Villarman na mayroong humigit kumulang 1.3 milyon na gumagamit ng droga na nananatili dito sa ating bansa at naitalaho yan sa record noong 2019 at kung saan 1% ang itinuturing na bilang ng drug dependence sa mga ito. Sa kasalukuyan, mayroon lamang ho 32 treatment and rehabilitation centers ang gobyerno sa buong kapuluan. Anya, ang bawat pasilidad ay may humigit kumulang 100 kama na maaaring tumanggap ng tinatayang 3,200 mga pasyente sa buong bansa. Ang Section 75 ng Republic Act number 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022 o 2002 ay nagsasaad na ang pambansang pamahalaan sa pamamagitan ng mga angkop na ahensya nito ay magbibigay ng priority funding para naman sa pagtataas ng subsidiya sa mga kasalukuyang drug rehabilitation centers ng gobyerno. Sinabi ng opisyal na ito ang dahilan kung bakit kailangang gawing professionalize and standardize ang drug treatment upang bigyang prioridad ang mga drug dependent at maalis ang stigma sa pagkakalulong sa illegal na droga. Una nang inamin ng Department of Health, partikular na ni Assistant Secretary Sharid Mercado Grande na kailangan pang magtatag ng mas maraming mga drug treatment and rehabilitation centers para naman matugunan ang iba pang mga drug patients. Samantala, pinakikilos ng Commission on Higher Education ang mga higher education institutions para magbigay ng board exam review classes sa mga nursing graduates. Ito ay upang makatulong na matugunan ang kakulangan ng nurses sa bansa. Ayon kay Commission on Higher Education Chairman Prospero de Vera III, kung ang mga estudyante ay nakapasa ng maayos sa licensure test, maganda umano ang kanilang review systems. Una nang nagkaroon ng ceremonial signing sa Joint Administrative Agreement on the Implementing Guidelines for the Nurse Workforce Complementation and Upskilling Program for Clinical Care Associates. Ang programang ito ay isa sa 2 layunin ng patakaran ng Joint Administrative Agreement na isa rito ang pagkuha ng mga hindi pumasa bilang Clinical Care Associates sa parehong publiko at pribadong mga ospital. 55 higher education institutions ang nag-apply para maging bahagi ng nasabing programa. Sinabi ng opisyal na ang mga paaralang kabilang ay mga may napatunayang track record sa paglinang ng mga licensed nurse. Gayunpaman, ipinaliwanag ni De Vera na ang pangmatagalang solusyon na ito sa pagtugon sa kakulangan ng nurse ay magbubunga lamang ng humigit kumulang 2,052 licensed nurse mula sa humigit kumulang 10,000 nursing students hanggang sa katapusan ng kasalukuyang administrasyon. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha tayo ng update naman doon sa napipintong tigil pasada. Ilan na kaya yung nag-commit na makikibahagi dito? At ilan naman kaya yung magpapatuloy ng kanilang biyahe? Marami kasi maapektuhan kung sakali. Alamin natin ang mga update hinggil ho dyan doon sa panig ho ng mga drivers ng mga jeepney. May pagulat si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dennis, Bombo Rice, nandito tayo ngayon sa bahagi ng lungsod ng Pasay upang alamin nga kung ito bang mga
chuper dito sa lungsod na ito ay makikiisa doon sa ikakasang transport strike o tatlong araw na tigil pasada ng ilang grupo ng mga chuper at operator ng jeepney. Kasabay yan ng isa sa ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa darating ng Hulyo 24 o sa Lunes na po yan. Batay nga dito sa ilan sa ating mga nakapanayam sa ilang mga jeepney drivers ay may ilan sa kanila ang hindi talaga makikibahagi sa naturang transport strike sa Lunes at ay sasamantalahin daw nila ito na maging panahon para makabiyahe ng mas marami nang sa ganun ay may maiuwi sila sa kanilang mga pamilya. Habang may ilan nila namang chuper na gugustuhin naman na sumama, ngunit hindi naman daw sila sigurado kung sila ba talaga ay makakatuloy sa pagsama sa isasagawang tigil pasada sa kadahilan ng nakadepende raw kasi ito sa desisyon ng kanilang mga operators kung kapahintulutan mo silang sumali o hindi sa ganitong uri ng mga aktibidad. Habang iba naman ay gusto rin sumama pero hindi rin makakasama dahil may mga prior commitment daw sila sa mismong araw kung kailan isasagawa itong tigil pasada ng ilang grupo ng mga chuper at operators ng jeepney dito sa ating bansa. Kaugnay niya, narito po yung bahagi ng ating mga naging panayam sa ilang mga chuper ng jeepney dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay. Ay, hindi ako kasama sa siyempre maguguto yung pamilya ko. Oo, malaking bagay kasi pag nakabiyahe ka. Hindi ka naman magkakapira dyan pag sumali sa strike. Parang lang sa, laban sa gobyerno. Hindi ko lang siguro kung makasama. Minsan may gawa eh. Titingnan ko lang, ma'am. Titingnan ko lang kung kasi siyempre, muna kami sa operator namin kung hindi naman ura-urada na akong desisyon dahil driver lang ako eh. Oo naman, okay naman. Wala namang problema kasi ayaw namin na tatanggalin yung ganitong sitwasyon. Wala kami ng tigil pa sa hawak manobela. Yeah, tanggal. Wala kami. Kawawa naman kami. Dahil ito lang hanap buhay namin eh. Baka maya kung wala to, pauwi kami ng probinsya nito. Mamundo kami uli. So, pakinggan yung bahagi ng ating mga naging panayam dito nga sa ilang chuper ng jeepney dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay na sinasabi nga na hindi makakadalo sa ikakasang tigil pasada na 3 araw yan kasabay ng kalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kung maalala, Bombo Dennis Pompalaysa, tinataya nga hindi bababa nga sa 12 mga transport group sa Metro Manila at yung bahagi ng bansa ang nanindigan na hindi sila sasama sa 3 araw nga na tigil pasada simula sa Lunes. Parang tandaan din noon nang nagpapala ang Land Transportation Franchise and Regulatory Board na posibleng matanggalan ng prangkisa ang mga jeepney drivers at operators na sasama sa kanilang sa isa naturang welga. Samantala, kaugnay nito ay tiniyak naman ng Metropolitan Manila Development Authority na sila ay nakahanda, may mga nakahanda ng contingency plan laban sa kilos protesta na ito kung saan i-deploy nila yung kanilang mga sasakyan para tumugon na rin doon at tumulong sa mga kabayan natin mga pasahero na maapektuhan ng ikakasantigil pasada ng ilang mga grupo ng ilang mga transport group. Kagaya na lang din sa Philippine National Police ay mag-deploy din sila ng kanilang mga mobility assets para na rin tumulong doon sa mga may stranded na mga pasahero na maapektuhan nga nitong tigil pasada kasabay ng State of the Nation address ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At kaugnay pa rin yan, nagpapalanga o nanawagan nga itong pambansang pulisya na huwag nang harasin pa ng mga chuper, mga grupo na makikiisa doon sa tigil pasada, yung mga driver naman na piniling maghanap buhay sa mga panahon na ayon dahil nga ito nga ay kanilang desisyon, personal na desisyon, katulad na lamang ng paggalang sana na ginagawa ng mga kinaukulan at ng ilan sa ating mga kabayan doon sa desisyon din ng mga grupo na nagpasya na makibahagi doon sa tigil pasada na kanilang ikakasa para ipanawagan na rin sa pamahalaan yung kanilang mga hinaing at problema sa kanilang sektor, Bombo Dennis, Bombo Alaysa. Okay, Bombo Marlene, nais ko lamang alaman sa paglilibot ninyo sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila, may mga namata na rin ba kayo na nagkakandak ng clearing operation? Dahil sabi ng Metropolitan Manila Development Authority, magkakandak sila ng clearing operation. Hindi lamang dyan sa area ng Batasan area, sa Quezon City, kundi sa
hanggat maaari sa kabuuan ng Metro Manila. So may mga obserbasyon na ba kayo doon sa presensya ng kanilang mga preparasyon din para dito sa State of the Nation address sa Bombo Marlene? Yes, Bombo Dennis, actually, hindi lang ngayon nagsimula na siya ng mas maaga. So yung Metropolitan Manila Development Authority, nagsimula na sila ng mas maaga nga sa paghahanda para dito sa isasagawang State of the Nation address kay Pangulong Marcos. At kung tutuusin nga, batay doon sa ating mga paglilipot kahit itong mga nakaraang araw pa ngayong linggo, ay may mga namataan na rin tayo, mga nagasagawa na clearing operations na bilang paghahanda talaga doon sa mahalagang aktibidad ng Pangulo Bombo Dennis. Sige, maraming salamat at mag-ingat kayo dyan. Live mula dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, mga kabombo, inanunsyo raw ng Energy Regulatory Commission na papayagan nito ang koleksyon ng 22.64 billion pesos na halaga ng power generation cost simula yan sa susunod na taon. Ayon kay Energy Regulatory Commission Chairperson at Chief Executive Officer Mona Lisa Di Malanta, mag-i-issue ang kanilang ahensya ng kautusan dahil kailangan ng Independent Electricity Market Operator of the Philippines ang otoridad para sa nasabing pagkokolekta. Ngunit anya, ito ay kokolektahin mula sa mga mamimili, ngunit hindi lahat ng generation companies ay may mga claims. Sinabi ni Di Malanta na pinaplano ng komisyon na ipagpaliban ang koleksyon ng nasabing 22.64 billion pesos sa susunod na 3 taon simula yan sa 2024. Sinabi niya na ang komisyon ay nakalkula ang mga rate na kokolektahin, ngunit hindi pa nito inihahayag ang eksaktong nasabing rate. Kung matatandaan, noong nakaraang taon, pinawalang bisa ng Supreme Court ang kautusang inilabas ng Energy Regulatory Commission. Ang nasabing kautusan ay nagpawalang bisa sa mga presyo ng wholesale electricity spot market noong buwan ng Nobyembre hanggang sa buwan ng Disyembre ng taong 2013. Una nang binigyang diin ng nasabing komisyon na kailangang pag-aralan ng timing ng naturang koleksyon kung isa sa alang-alang ang pagsisimula ng El Niño sa ating bansa. Abangan ho mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung Wagner Group ba na una nang nagkaroon ho ng conflict doon sa pamunuan ng Russia ay hindi raw muna sasalakay doon sa Ukraine kahit nagkausap na ho sila ng mismong presidente ng Russia, si President Vladimir Putin, hinggil pa rin dyan sa mga development ng kanilang pagsalakay sa Ukraine. Sa iba pang mga balita, ito namang Department of Migrant Workers, pinawi ang pangamba ng mga overseas Filipino workers na hindi natanggap ang mga sahod sa kumpanyang nagsara sa Saudi Arabia. May nakalap na impormasyon si Bombo Jovino Galang. Pinawi ng Department of Migrant Workers ang pangamba ng mga overseas Filipino workers na nawala ng trabaho matapos na magsara ang kumpanyang pinagtatrabuhan nila sa Saudi Arabia, na kanila pa rin matatanggap ang mga naipangakong pasahod. Sinabi ni Migrant Workers Undersecretary Hans Leo Kakdak na patuloy ang pakikipag-ugnayan nila sa Saudi government at tinayak sa kanila na ito ay kanila nang naipoproseso. By the Saudi authorities, the assurance is that the process is moving and there will be an appropriate announcement if and when the process has been finalized with respect to the release of the funds. Natulungan na rin anya ng kanilang opisina ang 4 na overseas Filipino workers na nakauwi na matapos na makulong sa Saudi Arabia dahil sa pagkakautang, at maging ang kaanak ng OFW na natagpuang patay sa Hong Kong. All pride and joy, I'd like to convey the news that they arrived safely home. They were released and arrived safely home. We're thankful, first and foremost, to the Saudi government. The Department of Migrant Workers confirms the death of a Filipino household worker in Hong Kong. And your body was found guilty and achieving fear. We would call her Nettie for privacy purposes. And right now, the Migrant Workers Office, in partnership with the Philippine Consulate General's Office in Hong Kong, the DFA, is working closely with police authorities.
Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ako na tayo sa mga balita mula sa mga lalawigan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Kahit sinasabing unti-unti nang bumababa yung dami ng mga relief supply dyan sa lalawigan ng Albay, ang Department of Social Welfare and Development sa Bicol ay tiniyako na may sapat pa rin naman kahit papaano ng family food packs kung sakasakali na may tatama pang ibang kalamidad maliban dito sa pag-aalburuto ng Mayon Volcano. May update ang Bombo Radio, Ligaspi. Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol na may sapat na supply ng family food packs ang ahensya kung sakaling may dumating na sama ng panahon sa gitna ng patuloy na pag-aalburuto ng Bulkang Mayona. Sa panayam ng Bombo Radio Ligaspi kay Department of Social Welfare and Development Bicol Regional Director Norman Laurio, umaabot pa sa 100,000 ang stockpile ng family food packs sa 4 na warehouse sa lalawigan ng Albaya. Hindi pa kasama rito ang mahigit 100,000 na stockpile ng family food packs sa iba't ibang lalawigan sa rehiyon. Nangangahulugan ito na walang dapat na ikabahala dahil mayroong sapat na pang-ayuda sa mga posibleng maapektuhan kung sakaling may dumating na kalamidad tulad ng bagyo. Ayon kay Laurio, una nang tiniyak ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian na walang magugutom ng mga apektadong residente habang nagpapatuloy ang abnormalidad ng bulkana. Samantala, pumalo na sa 150 milyon pesos ang kabuuang halaga ng naipamahaging tulong ng ehensya para sa Mayon evacuees. Sa kasalukuyan, inalerto na ng tanggapan ang mga municipal action team ng bawat lokal na pamahalaan bilang paghahanda sa pinangangambang sama ng panahon. Sapat po tayo. In fact, di po tayo bumababa sa 100,000 family food packs na naka-stockpile naman sa ating 4 na warehouses dito po sa Albay. And halos sa buong Kabikulan, umaabot po tayo sa 100,000 plus na mga food packs po. Ibig sabihin, may sapat po tayo na pagkain. Yan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Ligaspi, Bombo Beverly Barajas nag-uulata para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Bombo Police Report. Ito namang 8 mga individual na natrap sa ilalim ng tulay dahil sa malakas na ulan at malakas na agos ng tubig, abay matagumpay raw na nailigtas matapos ang 4 na oras. May update at balita ukol dyan ng Bombo Radio Cebu. Masayang ipinalam ni SFO2 Wendell Villanueva ang tagapagsalita ng Cebu City Fire Office na naging matagumpay ang rescue operation na kanilang isinagawa kasamang tauhan ng Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office at Bureau of Fire Protection para sa 8 individual na natrap sa ilalim ng Forbes Bridge sa Barangay Pasil noong Hulyo 18. Dahil sa malakas na ulan at malakas ng agos ng tubig baha, mabilis na tumaas ang level ng tubig sa Guadalupe River dahilan para matrap ang mga tao sa ilalim ng tulay. Sinabi ni Villanueva na alas 5:35 ng hapon nang matanggap ng Bureau of Fire Protection na may mga taong natrap sa ilalim ng tulay, kaya't isinagawa nila ang rescue operation na umabot sa 4 na oras bago tuluyang nailigtas ang 8 individual kung saan 2 sa mga ito ay mga minor de edad. Kinilala ang mga nasagip na sina si Risa Daigbela, Michaela Gonzalez, Rosalie Gomez, Osher Misaya, GR Dacles, Laika Villegas, Caroline Conde at Junior Jan. Nagbabala ang kinaukulan sa lahat na nakatira malapit sa ilog na manatiling mapagmatyaga lalo na't patuloy ang banta ng pagulan at posibleng bagyong darating sa bansa. Dahil dito ang kawani ng Bureau of Fire Protection and Rescue Team ay mas nakahanda sa posibleng insidente at panibagong yugto ng rescue operation. Mga na-rescue yung 8 individual kinunover na sa barangay for identification para makuha kada saan sila. Buti naman ay maganda naman ang mga health. Okay naman, wala namang sugatan at saka ang pinaka-importante doon walang namatay sa operation natin kagabi. Ating napakinggan si Senior Fire Officer 2 Wendell Villanueva, ang tagapagsalita ng Cebu City Fire Office. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo.
Doon naman sa lalawigan ng Camarines Sur, may babaeng patay matapos pagsasaksakin ng sariling live-in partner at yung suspect ay sumuko na rin sa mga otoridad. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Naga. Patay ang isang babae matapos na pagsasaksaki ng sariling live-in partner sa Pili, Camarines Sur. Kinilala ang biktima na si Catherine Campa, 27 anyos, residente ng Sitio Oyapo, Simao sa nasabing bayan. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Police Captain Alan Bilena, investigador ng Pili Municipal Police Station, sinabi nito na habang nakikipag-inuman ang biktima sa kanyang mga katrabaho nang biglang dumating ang live-in partner ng biktima at suspect na si Daniel Ortega, 30 anyos, at nais umano nitong kausapin si Campa para pag-usapan ang kanilang relasyon at hiramin ang kanilang anak. Ngunit nang maabutan umano ni Ortega ang kanyang live-in partner sa bahay ng kaibigan at nakita na nakikipag-inuman, dito na nagkaroon ng komprontahan ang dalawa na nauwi naman sa pananaksak ng suspect sa biktima sa harap ng kanilang mga kaibigan. Dagdag pa ng opisyal, dumaan na ang suspect sa kanilang bahay para kumuha ng kutsilyo bago papuntahan si Campa. Ayon pa kay Bilena, isang linggo bago mangyari ang krimen, ay nagkaroon na ng away ang biktima at ang suspect na dahilan ng pansamantalang pagdistansya ni Ortega sa kanyang mag-ina. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng mga otoridad ang suspect na agad namang sumuko matapos ang nasabing krimen. Kaugnay niya na pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Police Captain Alan Bilena. Habang nagiinuman po sa mga katrabaho ko itong si Catherine, bigla po itong dumating si Daniel Ortega, ang kanyang live-in partner, upang pag-usapan ang kanilang relasyon at gusto sanang hiramin itong si Daniel, ang kanilang anak. Subalit po, nung madatnan ito sa bahay ng kanilang kaibigan na nakikipag-inuman, doon po sila nagkaroon ng kakumprontahan na dumating po nga sa pananaksak. At yan ang tinigan ni Police Captain Alan Bilena, ang investigador ng Pili Municipal Police Station. At yan ang balita mula dito sa lungsod ng Naga. Bombo Lovely pa rin yung nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, 20 sugatan ng mga pasahero sa nahulog na bus sa Butuan City patuloy na raw na nagpapagaling. May pag-uulat at detalye ang Bombo Radio Butuan. Sasagutin ng management ng Bachelor Express Incorporated ang gastusin sa 20 na mga pasahero na kanilang bus unit na nahulog sa bangin ng Barangay Amparo nitong lungsod ng Butuan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, inihayag ni Butuan City Police Office spokesperson Police Captain Ann Cubio na ayon sa kanilang inisyal na investigasyon nawala ng kontrol ang steering wheel ng bus at nagmalfunction pa sanhi ng pagkahulog. Nagtamo lamang umano ng minor injuries ang 20 sa 25 mga pasahero, ngunit critical ang driver na si Joven Vilbana, 40 taong gulang, binata at residente ng Purok 3, Barangay Sumilihon nito ring lungsod. Handa umanong kakasuhan ng pulisya ang management ng bus company sakaling mapatunayang may kapabayaan sa kanilang unit matapos inihayag ng isa sa mga pasahero na itinulak na ang bus nang ito'y lumisan mula sa bayan ng San Luis, Agusan del Sur at patungo sana nitong lungsod. So as of this time po, nagkandak pa po sila ng masusing pag-iimbestiga at saka pinuntahan din nila po yung company ng Bachelor Bus Express para po matugunan ng mga pangangailangan ng mga na-injured na mga pasahero. Mula rito sa Bombo Radio Butuana, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Rulan Hania, nag-uulata para sa number 1 at the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, yung salary upgrade at karagdagang benepisyo para naman sa mga guro sa ating bansa, inaasahan at hangad na marinig ng isang grupo para sa State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. May pag-ulat ang Bombo Radio Iloilo.
Umaasa ang grupo ng mga guro sa Western Visayas na marinig na ang update sa hinihinging salary upgrade sa ikalawang State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa panayam ng Bombo Radio kay Maximo Montero, chairman ng Alliance of Concerned Teachers Western Visayas, sinabi nito na hiling ng grupo ang 20,000 pesos na across-the-board increase. Ayon kay Montero, inaasam rin nila na mabigyang pansin ang kakulangan sa classrooms at ang pag-hire ng karagdagang mga guro. Para naman sa Kinder to Grade 10 o ang K-10 curriculum na nalalapit ng ilulunsan ng Department of Education at nakatakdang ipatupad sa school year 2024-2025, umaasa ang grupo ayon kay Montero na maibalik ang pagtuturo ng good manners and right conduct. Inaasahan rin ang pagbabalik ng Philippine history sa junior high school. Kasabay ng State of the Nation address ni Pangulong Marcos, magsasagawa rin ang naturang grupo ng State of the People's Address o ang State of the Teachers Address upang ipaabot ang kanilang panawagan sa gobyerno. Ang panawagan natin sa ngayon ay hindi na salary increase. Ang panawagan natin ngayon ay salary upgrading. Sana naman ay marinig ng ating Pangulo. At napapanaw naman ito. Kung tatanungin tayo, may kakayahan ba ang ating gobyerno na ibigay ito? Meron. Bakit? Kung kaya nga ng gobyerno natin na mag-set aside ng fund for the MIF, for the Maharlika Investment Fund, bakit hindi natin kaya magbigay ng pondo para sa mga benepisyo ng ating mga guro? Si Mr. Maximo Montero ang chairman ng Alliance of Concerned Teachers Western Visayas. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Zapadios. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Bombo Entertainment News. Entertainment News. Mga kabombo at Star Nation, ito namang dating radio announcer ng Star FM, kabilang sa magre-represent ang Pilipinas sa 26th World Championship of Performing Arts sa Anaheim, California. May chika at pag-uulat ang Star FM Dagupan. Matagumpay na nakapasok sa listahan ng delegasyon ng Pilipinas para sa 26th World Championships of Performing Arts o WCOPA ang dating radio announcer ng Star FM Dagupan na si Reniel Idos. Si Idos na tubong Kalasyaw, Pangasinan ay kabilang sa halos 200 artist na makikipagtagisan ng galing sa naturang kompetisyon na sasabak sa vocal solo event. Sa panayam ng Star FM Dagupan kay Idos na nakilala rin bilang Marco Bisugo bilang kanyang air name, sinariwan nito ang kanyang naging experience sa pagiging radio jock. Every time na naaalala ko yung pagiging DJ dyan, ang saya. Napapangiti ako. I've enjoyed being a radio jock dyan po sa 100.7 Star FM. Once you're a DJ, you're always a DJ. 100.7 Star FM. Samantala, matapos ang kaliwat ka ng bootcamp at trainings ng Philippine Delegation, lilipad na ang mga ito patungong Anaheim, California sa Miyerkules, July 26, 2023 at magsisimula naman ang kompetisyon sa July 28 na magtatagal hanggang sa August 6, 2023. Yan ang balita mula dito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Daniel nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, na itala mga kabombo ang 54 pesos 51 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman 6 pesos 96 centavos katumbas nga ng yung Hong Kong dollar ay yan yung kapalitan dito ho sa ating local currency. Ang Singaporean dollar 41 pesos 15 centavos habang ang Saudi Arabian Rial ay 14 pesos and 51 centavos. Yung euro mga kabombo aabot naman ho ito ng 61 pesos and 10 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at ka-Star Nation, bilang kapalit po ng dating Horacio Imperata, narito ang Litany of Gratitude after COVID-19 pandemic. Nagmula po ito sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Let us approach the Lord who makes all things new.
for all the blessings and graces we received during the COVID pandemic. After every petition, let us say together, Thanks be to God. for reminding us the fragility of life, shielding us when no one else dared to shelter us, and opening our minds to what is really essential. Let us thank the Lord Thanks be to God. for allowing us to connect with one another with faith and love, despite the isolation that sickness had imposed on us. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the heroic kindness of those who provided us with scientific, social, and spiritual help, when doing so was both risky and life-threatening for them. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of the newly discovered medicines and vaccines to combat the virus and the wonder of natural immunity. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of assuring presence when we were anxious and distressed, depressed and lonely, and impatient during the pandemic. Let us thank the Lord. Thanks be to God. Let us pray. Loving God, no thought of ours is unknown to you. No tear we shed is unimportant to you. No joy we celebrate is alien to you. You entered our world of sickness, suffering, and death, and you know the fears we face. Accept our thanksgiving for your provident love during the COVID-19 pandemic. As you wept at the death of Lazarus, breathe the breath of life everlasting on all those who died from the coronavirus. You have turned our fears into joy, and for this we thank and praise you. To you be glory now and forever. Mary, help of Christians. Pray for us. Saint Michael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Panapogid nga salamat sa Bombo News Center o sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time. 3 minutos na ang nakaligad sa takna alas 8 sa aga. Mayang aga sunod sa Bacolod, welcome sa pagpalagad sa Bombo Hanay Big Time. Karon nga daw Huwebes petsa 20 sabay sa bulan sa Hulyo tuig 2023. Ikaw sa gapon ni alagad Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 10 ang takna sa ring aga sa pagdurong sa inyo kapag patpat sa pila ka padragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka padragkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre, antes ang tanan kamo sa tanang mga kauturan naton, mga taga-permati naton sa bahin sa aton nga digital platform, ang Facebook kag ang YouTube. Lagi sa ato sa Facebook account ang Bombo Radio Bacolod. So kag sa YouTube, amo man sa gihapon. So welcome na sa pagparagad sang pang Webes na kitang edisyon sang Bombo Hanay Big Time. Talopang doon mainit kag dalaguan nga mga balita no diri sa ato sa pagparagad. Di balaw tabi ana ang pinakaluing nga lakat sang panahon. Diri karon sa aton sa bahin sang syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. So kamusta? Okay, manti ini no sa bahin sang pinakaluhiya no nga pag obserban nato no kag paglantaw ta sang aton siring nga lakat sang panahon. So, pero banay na, yan ang aton tempo, ara na, gabanaag na, sa ring daw. So, sa hapon, alas 3 kayo na sang kagahon, ang low pressure area, yara sa 650 kilometros, sa bahin sa nasidangan, naminhan na silagan, sang Hinatuan, Surigao del Sur. Sa ukon sa 715 kilometros, sang Surigao City, Surigao del Norte. Ang Visayas, Romblon, Sorsogon, Masbate, sa Ambuanga del Norte, Misamis provinces, Camiguin, Agusan del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Islands. So maka-experiensya na sila sa magulogol umon nga kalangitan. May lapta-lapta kapag ulan, kag may kaupod nga pagpangilat, pagparagoob, tugas ang low pressure area. Dinabili naman kabahin sang pungso na maka-experiensya sa magalumon, tugtog magulogol umon nga kalangitan, nga may tumalagsahon nga tsansa sa pag-ulan kag paparagoob dala sang trough sang low pressure area kag localized thunderstorm. Ang Luzon mabatsagan to ang mahinay tubtob kasarangan nga hiyop sang hangin northern kag western section sang Luzon.
no, kag nakatungdan nga bahin padulong sa bahin sa nabagatnan, nakatungdan tubtob na bagatnan. So ang baybayo naman may makanay tubtob kasarangan. Tubtob sa pabaskog nga pagbalod. Ang the rest, no, sang aton sa nga pungsod, ang makabatsyag sa mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin, padulong sa nabagatnan nakatungdan, ang baybayon ang may makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. So ang antat sang temperatura diri sa aton sabay sa surat sa Bacolod sa probinsya, sa Negros Occidental ari kita sa 24 to 29 degrees Celsius. So 90% tong tsansa sa pagulan, no, kag ti medyo magalumon ang aton sini nga kalangitan. Sa barang latest, no, kag of course pinakulakat sa aton sa panahon diri sa aton sa mabahin sa surat sa Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental. 6 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga, 93 pagdol pinakamadalagkuan ta nga mga balita sa mga dalagkuan nga mga balita nasyonal, no? So kasunod sang sinig pag-deny, no, sang International Criminal Court o kon sa bahin sang ICC, no, sang sining ginatawag iyang apelasyon, no, nga kung pwede ti untaton or untatan ining pagpregan sa investigasyon o pag-resume sa investigasyon ni may kangtanan sa anti-drug war, no, sa Duterte administration, no. So may sabat diri si Secretary Jesus Crispin Remulla, no, sa mga natungdan siyempre ginapunteriya sa diri amo si former President Rodrigo Roa Duterte, no, kag anay PNP chief karon, no, Senator Ronald Bato de la Rosa, no. So di dayon sa gihapon ang investigasyon diri sa International Criminal Court diri sa bahin sa pungsod Pilipinas ining sa pahain sang anti-drug war, kag di ginapahayag nga pagpawatay sa mga drug suspects, no, nga wala sa nagakaigo nga basihan. In short, no, ang extrajudicial killing AJK nga nagkananabo under sa anay sa Duterte administration, kag at the same time, no, ining siyempre sa kaso nga genocide, no. So under sa Duterte administration. So ginpanawgyanan ni Justice Secretary Remulla ang duwa, Senator Bato de la Rosa kag former President Rodrigo Duterte nga likawan anay ang pagpadulong sa mga pungsod nga konserin, no, ang International Criminal Court ang naga-exert sa ila influensya following sang sining July 18 nga ruling sang damlag lang, no, sa Martes, authorizing an investigation into Duterte's brutal war on drugs, no. So pero bisan ang aton sa nga presidente, halin sa presidente, no, President Ferdinand Bongbong Marcos, no, nagsiling nga they would not cooperate, no, hindi sila magkooperar, no, sa naman nga investigasyon diri sang ICC, may kangtanan sa Duterte anti-drug war campaign, no. So bisan pa gani ban nga sample gani may kaso gani nga child trafficking to si Pastor Apollo Kibuloy, no, sang sang isa sa mga spiritual advisor, no, ni Duterte to sa Amerika, to sa subong Amerika wani magpadakop sa Ediao. Di ba? No, so may warrant of arrest na gani. Gagi parpanaog against say ati ari man Japon si Kibuloy sa kingdom of Jesus Christ. So amo na sa blang ginabasihan nila, pero galing kay na ganiti Amerika na gid na, no, most powerful ga pungsod, no, sabay sa bilog siring nga kalibutan, ang pungsod Amerika. Tingan ni pasar padakop kay Kibuloy, no. So ang iban sini nagakadumduman nila tobla ang ining ginahakwat ni Duterte bilang mga sos do pila karim nga ban paper na to kalistahan niya, no, sa mga drug personalities, mga narco politicians, no, narco cops, no, naton may kamanti may mga pulis nga involved the time mo, pulis, politiko, no, kung ano pero ordinaryo nga tawo dira, no, kay every election ang nagalapta ka kwarta halin sa process sa illegal nga droga, no, mapabarangay man na iya, lokal o kung ano man na nga kwan dira, no, nga mga sahi sang kwarta, no. So amo na siya, no, ang isa sa mga taon naton, no, nga every time may election aragid, no, naga-circulate ang ining ginatawag nga proceeds sa illegal nga droga.
Siling de Remulla, don't go to countries where the ICC intervene, no? Here in our country, they cannot really meddle, no? Kag sila burubudlayan sila di kuno, no? Sa aton sining iyang pungsod. Pero ti balaw tani dugang karon ang reaksyon, no? Sang siyempre ti ara dira, no? Ang bayan muna, no? So sa pagmuno sa ilang chairman nga si Nery Colmenares, no? At the same time ti karon man, no? Sa ato sa lima ka bombo, ang na-schedule naton iya si Kwan, ano? Si Executive Vice President, ang Executive Vice President sang bayan muna, no? Nga si Attorney Carlos Isagani Zarate. No? So 8:30 karon panguto, no? Muna ato schedule sa iya kay may mga iban pag-isa nga ma-schedule karon, ano? No? Pag-atinan, no? Via Zoom. At the same time, ti layhunon ta na lang, no? Ang ining pagperbabla, no? Sa aton sa ring presidente sa Maharlika Investment Fund nga naging isa na kakasuguan. Di ginapahayag kay ibang sektor nagasinggitan niya kaya nyo gani nga magpundo sang butang sang pundo sa MIF, no? Maharlika Investment Fund na o tinga ang pero na sa sweldo sa mga teachers o tinga ang sweldo namon di nyo makaya madugangan now. Hindi nyo mahimo nga ma-standardize sao. O ti nasa way la gani pulos, no? Dasig ka mo, no? So kahapon amotong interview naton sa kay Attorney Rowena Guanzon, no? Sa iya man sining bahin ti mo na gakangawa bla, no? Sang sining mangin dangatan, no? Sang MIF o kon Maharlika Investment Fund. Diri nga gintukod under sa Marcos administration. Junior na ni nga Marcos, ha? Uy, speaking balasang mga Marcoses, no? Sa aton sa ring mga kabombo, tiyari yung pinaka-latest nga balita sa ila, no? Ini with regard sa bahin sa siring pagpabakod sang Korte Suprema sa desisyon niblang mga kaso nila sa Sandigan Bayan, no? So 2019 ni desisyon sa Sandigan Bayan nga nag-dismiss sang kaso nga ginpasaka, no? Sang Presidential Commission on Good Government, no? Kon PCGG. Batok sa pamilya ni Anay Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag sa pamilya Tancoko, no? Tantoko, I mean, no? Nga nagduso sang pag-forfeit, no? Sang tanan ng mga propiedad nga nakuha sa tion sang Marcos administration. Sa 26 kapahina nga desisyon, nga kaso bato kada Bienvenido Tantoko Jr. Ferdinand Ederil Marcos nga ginbuslan sang ilang manog panubli nga sa Imelda R. Marcos, asawa niya kag bata niya Presidente Subong Ferdinand Bongbong Marcos, no? Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos, Aimee Marcos kag Irene Marcos Araneta, Bienvenido Tantoko Sr., Gliceria Tantuco kag ginbuslan ni Dominador R. Santiago kag Maria Lourdes Tantoko Pineda. Ang kaso kay pasaka sa tong 1987 matapos, no, ginaligar nga ang napatay nga Presidente Eric Lapas ang lahi kasunod sa pag-withdraw sa National Treasury o Central Bank kaiban pang financial institution sa pungsod kag ginsaylo sa iban nga pundo nga naglain-lain nga payis. Ang ginaligar naman ni nga matantokos sila niya kag ang kasubong man nga negosyo sa Marcoses kuan sila nag-akto bilang damis, no? Sa pagkuha sa pila ka mga matuod kag personal nga propiedad, no? So agod na makakuha sa benepisyo para sa ila kaulingon kag sa ila negosyo, no? Kasubong man nga nagresulta sang ila malapit nga pag-opdanay. Tige pagdiri sa desisyon sa Sandigan Bayan sang Setyembre 25 tuig 2019 nga napasawan ang PCGG nga mapamatud-an ang aligasyon sang kaso kag dismiss ini bangod sa kakulangan sang ebidensya. So magluwas diri gipagman sa Sandigan Bayan nga gintago sang PCGG ang mga dokumento sa mga respondents sa PISAR sang pila ka mga request. Grabe, no? So ti muna sa mabudlay karon, no? Para sa bahin sang aton sa ring mga kauturan ti masobra isa ni kabilyon ka pesos nga ill-gotten wealth case mato kay Anay Presidente Ferdinand Ederil Marcos kag asawa nga si Imelda, no? Ang ginpabakod pa sa Korte Suprema. Di kwa sinito way nagid, no? Nada daw nadula lang ni nga daw aso lang, no? Ang gini mga kaso ti imagine, no? So amo na so diri naton nabasa na di, no? So kun ano ka
influensado, no, ang mga Marcoses, no. Humalin pa sad to ti sang 2019 nga desisyon, wala pa niya wala pa niya sang gatawag nga ti ordo ara si Amy, no, sa pwesto senador sa mo, no, last 2016. 2019 ti 6 years 2019, no, senador siya. Kag may second term pa siya, no, sa pabuton nga 2025, no. So ang 1 bilyon ka pesos madula na lang to nga daw aso. Iti bagod subong nagpungko pagid, no. Ang ining bata, no, sang anay presidente, no, nga si anay President Ferdinand Edelin Marcos, bata niya, no, nga si Bongbong Marcos, no. So grabe ti ang influensya sa sabay sa Korte Suprema hindi gid mahimo or hindi gid malikawan, no, kay hindi madiktahan ni Bongbong bilang presidente, no. So ti may ginatawag gani na nga co-equal power mo, no, co-equal branch, no, sang aton sa ring kuan nga pungsod, no, ang executive, judiciary kag ang legislative. Pero subong lain na nga sang una yati do hindi ka na gani ka pasilabot da, hindi ka na gani ka influensya sa nadra, no, sa bahin sang judiciary kung sa executive ka or executive sa legislative ka or vice versa na, no, sa tatlo ka sangay sa ato sa gobyerno. No, so ginasunod ta para sa pero subong sa ordinaryo na lang, no, kati pwede mo gid gali ma-influensyahan, no, kung ikaw nagapungko nga presidente kay bisan hutek lang da, no. Kay bala mong hutek to halin sa puno, pag abot to sa puntaya kuan na daw utot na katunog. Di mo na, no, so amo na ka powerful. So dire naton mabasihan, no, so dire nga ti ining pag kuan man ni, no, pag loy masang abaga, pag hoy masang abaga sa mga petitioners against sa mga Marcoses. Mo man na sigurong tinutuyo kun nga ang kuan no, nagdaog siya. Ambot kung nagboto gid man ang 31 million Filipinos ni sa iya, no, or base kun magic man. Tiyan mo na mo, bisan ano lang, managani saling nila, wala sang eleksyon kuno nga wala sang dinayay. Ako kapatigid ko. No, kay bisan baguhan ka lang imo iya sa isa ka lugar, kon may dots ka, madaog ka gid. Kaya sa mamakal ka sa tao, mamakal ka sa botante, baklon mo pa to ang programmer sang aton nga automation, nga full automation. Isang problema ang pagdaog. Bisan panadang kagabunan ang kontrahon mo basta kwarta ng enkwentro mo, no, why kagid sang padaog, hindi kagid kabotwa. Di mo man niyo, no. So ti ang mga kabugusan pila to kabilyon hambal ni anay Commissioner Guanzon kapon, no, real tax estate, no, 2 billion pesos, no, sang Marcos, mga Marcoses di na to dapat pabayaran man ni sa ilaw o ka muna ibutang ko no sa Marlica Investment Fund. Sige. Kag syempre ti mga dalagko na nga mabarita nasyonal, no. Naton nga pagkatutukan diri sa aton sa pagpalagad. Samtang dugang pa sa diri nga mga balita, no, diri sa lokal si Senator Risa Hontiveros, no, sang Senado, sang Pungsod Pilipinas kay this last day or Tuesday I think, no, nag-courtesy call siya, courtesy visit, no, sa kay Governor Bong Lacson. And then sang kahapon, no, dito naman sa nag-courtesy visit, no, sa kay Mayor Albi Benitez diri sa syudad sa Bacolod. So may mga kuan pa kita di karon, no, may mga ara pa kita sang pagadiskusyonan, no, nga pahayag niya kay ang isa kuno ka tuig ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. daw ginuyangan niya lang kag daw ginhaboy sa basura, no, ang iya sini nga pagperbisyo, no, diri sa baybahin sang Pungsod Pilipinas. And at the same time, no, may araman, no, sang pahayag diri with regards sa sining sa sektor sang mga mamumugon. Kay siya ning nagatindog nga Senate Minority Leader, no, sa Senado sang Pungsod Pilipinas, no, si Senator Risa Hontiveros. No, duha na lang na sila na subong mo upon sa kay Senator Coco Pimentel. Batal ka sa report ni Bombo Cherigay Santillan diri sa aton sa ringa pagpalagad, diba sa aton sa ringa palatuntunan. Kag of course, report man karon ni Bombo Grayson ng Baton. So may pahayag diri ang spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office,
si Police Lieutenant Jerses Catalogo, no, inimig kang tanan sa bahin sang siring magic mushroom. No, ano ining ginatawag nila nga magic mushroom, no, kag syempre ti may ara matanda sang sang pahayag sang isa ka doktor, no, dire karon sa aton sa may bahin sa Western Visayas. Ano may epekto sa dito kuno sa Salvador Benedicto ni, no, dito kun naka-comment na sa dire si Mayor Maxline de la Cruz, no, sang Salvador Benedicto ti ano mayor no plantasyon kuno na sang magic mushroom ang imo nga banwa. Ti samla ni ka third class nga banwa ni, no, ang Salvador Benedicto ti bagay mushroom mabuhi ni sa mga mabukid, no, nga mga lugar na blang bugnaw, no, nga mga lugar. May gina-culture masubong nga mushroom pero lain man na iya kun uhong bla ginanamin nato na, no, lain man na iya pero ti ining magic mushroom ni nga gina-dried ni tapos gina-mix kuno sa pagkaon, tapos kung makakaon ka kuno sini nagahallucinate ka. Ano batsagan mo kuno to ang utok mo no galupad-lupad ko diin nga kalbaryo sang kalibutan. Ano nagasuyop ka man kuno sang illegal nga droga ay gali. O sa Salvador Benedicto kuno ini, no, so dapat kampanyahan ni sang maayo da ni Mayor Maxline de la Cruz, no, sa Salvador Benedicto, no, para nga matap na ini kay kalaway na karon kay isa ni sa makaguba karon sang imahe sang Salvador Benedicto kay ginatawag naton, no, nga tourist summer capital, no, sa Negros Occidental, no, kay ti kung gusto mo mabugnaw nga lugar saka katuto sa Salvador Benedicto ka maghigop ka sang mainit-init nga sabaw sang native nga manok bla, mga hulo pa nga manok, no, tapos may kapayas ka daon balunggay. Pusan mo dayon sang kutitot nga katumba sos imaubos mo man ang isa ka gurot kag isa ka yahong nga sabaw pero ang balhas mo grabe mga bangkiling mo. Ang balhas mo kag gilinuwa to mo. Makahigop ka sang marimis-rimis kag kapin pa ko ibutang mo ka kapayas to na dablang daw habal-habal nga kapayas bla. Na naga-yelo-yelo pero hindi man gitamaan ka nakatulto gali hasta pangalan mo to lipatan mo. Amuragli ka namit sa Bisaya nga manok dahil sa disbi, no. Tapos kuan pa na bla ko isa may ara pa na bla to nga ang karne sa manok kaya hindi bla puti, no, nang itom. No, ano na tawag sa ulik ba man nga term sa inuto nga manok. Na bala nga itom nga manok bla o mas rimis pagid ang sabaw niya sina. Tigo-tigin utom ka mo. O di sige. O ibalawan nato ni karon sa aton sa ring pagpahagad, man sa aton sa ring palatuntunan kag syempre istorhan ta mga diminution sang mga vendos to sa kuano sa may Libertad Market. Di gali kay ako pa hindi kay ginakayong dalan that's why ginimulis kamo da. No, tigidugay-dugay naman kamo da ang nagatiliner. No, so dapat reglahon ta man na or base ko isa man ni sa rason to, no, nga kayon ang dalan para nga mapahalin persa. Mabendos kay kon palinon mo lang dayon sing gitay. Paglapas kuno sa tawanon kana man tarong nanom na lang kami. Di na lang kami makuha sang amon nga maplangabuyan, amon ni nga may ginapa-eskwela pa kami. Pero balo hindi na na part sa merkado ginatungtungan nyo da dalan na na. That's why nga ko isa maglabay sa lakyan da ginhawa talaga pa ipit-ipit, kipit-kipit man sang alagyan ta kay puro malang vendor sa wala kag tuo. Ang vendor siya sa sulod na sa merkado, hindi sa gwa, sakto ko ta. Anong purpose sa merkado ta? Dito kita sa sulod, hindi ta da sa gwa, kaya ang ginatungtungan nyo na, dalan na na. Nagagamay ang dalan da, tapos tungtungan nyo lang yung pakahapos ka mo na. Bisa nagabayad pa ka mo da arkabala, pero hindi ganyan pwede. Igo, magkamo Japon da sa ginatawag road clearing operations. Ang memorandum circular sang DLG number 21. Ang road clearing, no, kung may patigon na road, una doon na kuha naman na da, no, na pangkuha naman na, nga ara man Japon. Kung kaisa, gusto ng disiplina sa isa-isa sa aton, no, pag siling balang pagbando, balang muna hindi pwede, hindi na pwede. Hindi ta na pagpatiniron pa, na balang mahambal ka nga, mayo kami, may extension kami, kaya muni, mo to. Pero gumurahon gali, sila ni, wala mga pwesto to sulod. Hindi limpiyuhan ta merkado, tanga nami man blag, hindi mangin eyesore ang mga sus. Nagakinabit da ang mga mantika, ang mga uga, ang mga kunano da ginapang-display da, no? Tiara lang sa dala na ang merkado ara sa sulod. Di bla. Sige, gabay lang pag-insindi ning aton hindi man iya paglapas ang kanimatarong nyo da.
25 minutos sa kaligad sa takdal sa otso sa aga. Pagbalik nato may kaupod ta Executive Vice President sang bayan muna si Attorney Carlos Isaga de Zarate. Istorahan ta madagko nga balita nasyonal, no? Diri sa aton nga pagpalagad ang ICC nga decision at the same time, no, ang Maharlika Investment Fund nga petitioners sa Supreme Court, ang bayan muna. Bagabalik kita pagkatapos gidamang sini. Stand by. Congratulations sa nakatanggap na ng 1 million pesos sa Grand Draw ng Buena Mano Saldo 2023. Ako si Raquelin Milindo, ang asawa ng winner ng 1 million pesos sa Grand Draw ng Buena Mano Salvo Promo. Hindi pa makapagsalita ang aking asawa dahil nagpagaling pa siya matapos siyang ma-stroke. Kaya bilang may bahay, lubos po kaming nagpasalamat sa Bombo Radio. Totoong mananalo ka sa lahat ng mga promo dahil walang hokus-pokus ang kanilang promo. Natanggap na namin ang 1 million pesos at gagamitin namin ito sa full recovery ng aking asawa at gawing kapital sa negosyo. Maraming salamat sa lahat ng sponsors, lalong-lalo na sa Surf Laundry Powder at sa Bombo Radio. Basta radyo, wala nang iba, Bombo! Yay! Congratulations! Sir, Congratulations po, sir. Congratulations po. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan. Ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Pagpalagad, oras sa Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos sa kaligad sa taktak, alas 8 sa aga. Para ka managapati diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Ayon sa piyakalinya, no, Executive Vice President sa Bayan Muna, Attorney Carlos Isagane Zarate. May kaupod na ton, bisita ta. Subong adlaw sa Webes. Attorney, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni mayong aga sa imo. Mayong aga sa imo Pons kag mayong aga man sa mga kasimalo dira sa Bacolod kag sa bilog nga isla sang Negros. Good morning. Yes, salamat gid no. Sa attorney. So una siguro no. So pwede gid nga kuan ka mo sa reaction with regards sa bahin sang sining atubang karon no nga kontrobersiya man sa former leaders naton no especially sa kay former President Rodrigo Duterte ang issue sa ICC no kay sang Tuesday wala tuging grant no sang ICC ang panel prosecutors inapilar sang Solgen naton nga utatan ang investigation sa anti-drug war sa Duterte administration ano so tigin pa kamayo nga padayunon ini Attorney Zarate sir. Well tama ina Pons no kag gina-welcome namon ang naging desisyon ng Appeals Chamber nga i-deny ang apilar sang Philippine government nga iuntat ang investigation sa bloody drug wars no ng gobyerno ng Pilipinas especially during sa time ni former President Duterte. But delayed na ini Ponce for several times na untat ini. In fact, last year, may ara na nga desisyon ng ICC no, na i-continue na ni Prosecutor Khan ang iyang investigation. But last year, nag-file sang apilar ang gobyerno, kag ginasiling nila nga wala daw sing ang mga grounds nila, wala daw sang jurisdiction ng ICC. Tapos dapat daw irespeto ang aton nga domestic processes no but again all these arguments napakita man sang mga prosecutor kan kag sang mga victims mismo na wala sing basis no una ang siling nila nga jurisdiction wala jurisdiction ang International Criminal Court under the Rome Statute. Ini nga mga crimes no nga ginasiling na commits niya sa ng Philippine government especially during the time of President Duterte no ang mga respondents dira these were committed Pons during the time nga ang Pilipinas miyembro pa sa Rome Statute no so despite the fact na nag-withdraw na ang Pilipinas no and it took effect in 2019 if I'm not mistaken no
before nag-withdraw ang Pilipinas, na-cover na ini nga mga siling naton mga crimes against humanity or war crimes. So under the Rome Statute, no, nga miyembro nga nag-ratify sa Pilipinas ang una, nag-commit ang Pilipinas nga maging bound siya sang ina nga mga lahi, no, nga international nga lahi. So despite the withdrawal, nag-retain sang jurisdiction ng ICC. No, second, itong ginasiling nilang ang complementarity or dapat irespeto ang mga domestic processes. Napakita man sang mga witnesses, no, nga wala lihok or hindi effective ang mga domestic processes naton sa pagkuha sa hustisya sa thousands nga ginapatay during the bloody drug wars, no. In fact, hasta karon Pons, no, siguro hindi mabilang lang if hindi ako magkamali, siguro dua o tatlo lang ka mga kaso ang na-prosecute, no, out of the thousands nga ginpatay during the drug wars. Ang official statistics Pons ng gobyerno ara na sa between 6,000 to 7,000 victims, no, pero kung patihan naton ang mga independent groups na nag-monitor sini, nag-abot ini sang halos mga 30,000 victims, no. So out of the thousands of victims, ang nasa prosecute lang nila 3, and wala na prosecute ang mga utak gid sini, no, nga nagsugo sini nga amo ni ang himuon pamatyon ina sila, no. So I think that amo na ang mga rason Pons nga ang appeals chambers ng ICC last July 18, no, a few days ago, finally decide na i-dismiss, no, i-deny ang appealers ng gobyerno. Ang butsing ganun sini, moving forward, pwede na nga ipadayo ni Prosecutor Khan, no, ICC Prosecutor Khan ang iyang investigation, and in the process of the investigation, makapadala siya sang subpoena. Kung hindi patihan ang subpoena, pwede man siya maka-request sang issuance ng international warrant against those people or mentioned in the case, no, or tung sa layman's terms nato ng mga respondents Pons. Okay, no, so anong mangyayari nito, attorney, as a lawyer, kasi gobyerno hindi mag-cooperate like ngayon, no, sa sinasabi ni DOJ Secretary Remulla, no, they will not cooperate, and President Bongbong Marcos rin, ano. At may mga advice sa kay President Duterte at Senator Bato na iwasan muna itong mga countries, no, or bansa na mayroong influence, no, ng International Criminal Court. Anong mangyayari sa tingin mo? Well, alam mo Pons, ang ICC naman ay kahit sabihin ng gobyerno, no, ng Pilipinas na ayaw niya mag-cooperate dahil nag-withdraw na nga. Definitely dahil nag-withdraw na nga ito sa Rome Statute, no? Or doon sa batas na kumikilala at nagbuo ng International Criminal Court. But remember, hindi lang naman ang usapin dito, ang pagkuha ng ebidensya ay kailangan pumunta ka ng Pilipinas, no? Merong maraming kapamaraanan para ang mga ebidensya ay makalap, no? Kaya nga, sa aking pagkakaalam, kabahagi ng proseso ay padalhan ng imbitasyon o subpoena yung mga taong pinangalanan doon sa kasong ito, no? At sila ay may karapatan din na sagutin kung ano man ang mga paratang sa kanila. Kung ayaw nila itong sagutin, ay di parang nag-waiver ito, no? At aasa na lamang ang prosecutor sa mga ebidensyang idinulog o isinabmit sa kanya, no? Sa aking pagkakaalam ay meron ng mga witnesses, no, na nag-execute ng kanilang mga sinumpang salaysay, no? At hindi lang ito mga secondary sources of information. Sa aking pagkakaalam ay meron talaga mga may direktang kinalaman, no, at alam doon sa mga nangyaring madugong patayan nung panahon na nilunsad itong kampanya laban sa droga dito sa ating bayan nung panahon o termino ng nakaraang Pangulo Pons. Kaya yung sinasabi mo na ayaw mag-participate ang gobyerno ay hindi naman makakapigil yon, no, sa gagawing investigasyon. At yung nabanggit mo kanina na iwasan muna ng mga nabanggit na mga personalidad doon sa kasong ito, kagaya ng dating Pangulong Duterte at
sina Senator Bato at marami pang iba na iwasan muna yung mga bansang kabahagi ng ICC ay siguro dahil sa pangamba nila na sa panahon na mag-issue halimbawa ng warrant of arrest, no, ang ICC ay talagang may obligasyon, no, yung mga bansang ito, lalo na yung mga bansa sa Europa, na i-implement ito po. Halimbawang pumunta o nasa jurisdiction nila ang mga nabanggit na mga personalidad. Oo nga, no? Kasi alam po natin, ang bayan muna isa rin sa mga nananawagan ng hustisya, no? Sa mga yung term pa nga natin dito, attorney, is AJK, extrajudicial killing, no? Itong mga nangyayari sa anti-drug war ng Duterte administration, no? So isa po kayo dito na nananawagan ng hustisya sa mga walang parang inosente na mga namatay sa sa drug operations po, attorney. Tama yan, Pons, no? Dahil nga linawin natin, gusto naman talaga nating mabigyan ng solusyon ang problema ng laganap na droga, no? Hanggang ngayon, malaganap ang problema sa droga. At nakita nga natin na hindi ito simpleng problema dahil ang mismong mga involved sa droga ay mga general nga mismo, halimbawa ng mga kapulisan. Meron ding mga involved na mga militar, merong involved na nasa gobyerno, no, mga opisyal ng gobyerno. Kaya hindi nakita natin na kahit sa libo-libong pinatay na pinaslang na mga ordinaryong individual, mga ordinaryong mga kababayan natin, mga mahihirap na kababayan natin, hindi nito napigil ang problema ng droga. Kaya hindi solusyon ang patayan, no? Gusto natin mabigyan ng hustisya yung mga libo-libong pinaslang, no? Nakita natin talaga hindi nito nabigyan ng solusyon ang problema ng droga, pero libo-libo ang pinaslang at dapat merong managot diyan dahil isang buhay na kinitil ng walang hindi dumaan sa proseso po ay talagang malaking kasalanan, no? Na hindi pwedeng isa walang bahala na lang natin dahil ang mangyayari niyan, magtutuloy-tuloy yung tinatawag nating state of impunity, no? Yung walang kapanagutan, lalong-lalo na ng mga ahente ng Estado o ng mga opisyal ng ating pamahalaan. Alright, no? So, asahan po natin, no? Siguro, sa pagbanta po ninyo, matatapos ba itong taon nito na makapag-issue ng warrant of arrest ang International Criminal Court, attorney? Well, yan ang hindi natin pwedeng itakda, Pons, no? Ang malinaw lang ngayon na magtutuloy yung investigasyon, kaya nga panawagan natin sa mga pamilya ng mga biktima ay medyo taas-taasan pa nila ang kanilang pasensya dahil hindi naman ganun din napakabilis ng proseso, no? Uusad ito at kahit mabagal ang proseso, nakita naman natin na may pag-usad, no? At inaasahan natin na lulundo ito o pupunta ito sa kanyang logical na conclusion kung saan mabigyan ng hustisya ang mga libu-libong napaslang, no? Madugong kampanya laban sa droga nung nakaraang administrasyon at hanggang ngayon nagtutuloy-tuloy pa naman ito, Pons, no? Hindi ito nahinto, no? Marami pa ding napapaslang dahil sa pangalan lang ng kampanya laban sa droga. So yun ang ating panawagan, ang full cooperation din ng mga biktima, no? Kung may alam silang mga impormasyon ay pwede silang makipag-ugnayan sa mga organisasyon, no? Lalo na halimbawa ang Rise Up, ito yung organisasyon ng mga biktima ng mga napaslang sa droga at sa mga abogado, no, na tumutulong sa mga biktimang ito. Okay, sige. Now, so on the other hand, Tony, no, bilang mga petitioners, no, sa Korte Suprema nitong Maharlika Investment Fund, napirmahan na ni President Bongbong Marcos ito, ano? So ano pong reaksyon ninyo at siyempre, no, itong mga outcome na mangyayari sa petition po ninyo sa Korte Suprema? Yes, Pons, no, tama, meron na isa tayo sa petitioner, no, nung una-unang isinampa nating kaso sa Korte Suprema na hanggang ngayon pending pa. Nung question natin yung pagpasa nito sa mababang kapulungan sa House of Representatives na ginamit yung certification, no, na i-fast track, no, urgency, no, na meron daw urgency. At any rate, dahil na nilagdaan na ito ni Pangulong Marcos nung nakaraang mga araw ay
Tsak na maghahain din, no? Lalo na halimbawa ang Bayan Muna at ang iba pang mga grupo ng panibagong petisyon, no, para questionin na mismo yung batas, no, na nilagdaan ni Pangulong Marcos, dahil sa tingin namin ito talaga ay may mga nalabag, no, sa ating konstitusyon. Hindi ito napapanahon at hindi kailangan ng ating bayan at ang ating mamamayan itong pondong ito, no, dahil tsak, no, na mawawaldas lang ang pondong ito, no, at gagamitin lang ito ng mga kaibigan at kroni ng kasalukuyang administrasyon, na ang at the end of the day, ang magiging kawawa nito ay ang bayan. Bakit? Dahil pondo ng mamamayan ang gagamitin dito, no? Kahit sasabihin nila hindi naman, dahil ang initial na pondo rito ay magmumula sa Land Bank at magmumula sa Development Bank of the Philippines at magmumula doon sa mga pondo pa na panggagalingan, halimbawa sa PAGCOR. But saan ba nagmumula ang mga perang ito or pondong ito, Pons, no? Yung Land Bank, yung DBP, no? Pera ng mamamayan yan. At sa panahong ito na yung mga sovereign fund nga ng ibang bansa, halimbawa yung Norway, ito yung pinakamalaking sovereign fund, Pons, no? Pinakamayaman na bansa ito na merong sovereign wealth fund. Ay nalulugi nga, Pons, no? Oo. Sila, kaya nagtayo sila, ito ang nakakatakot dito, Pons, eh. Yung ibang bansa, no, na nagtayo ng mga sovereign wealth fund, kagaya nito Maharlika Investment Fund, itinayo nila ito dahil meron silang sobra-sobrang pera, no? At meron silang tsak na pagkukunan. Halimbawa, ang Norway, ang pinagkukunan nito ng kanyang sovereign wealth fund ay mula sa oil, no, or crudo na kanyang nakukuha sa kanyang karagatan. At ganun din halimbawa ang ibang mga bansa, no, magmumula sa kanilang mga natural resources. Ang Pilipinas ay iba, no? Mangungutang ito, kukunin ng pondo ng Bangko Sentral, ng Land Bank of the Philippines at ng Land Bank, at in fact, kahit na inalis na nila yung pagkalagay doon na magmumula ito sa SSS, GSIS at iba pang mga insurance fund ng gobyerno, eh hindi pa rin totally nawala ito, Pons, no? Dahil sa sinasabi ng batas na pag naging batas na ito at naitayo ng Maharlika Investment Fund, itong mga government financial agencies na ito like SSS, GSIS, ay pwede pa rin silang mag-invest na pwede ring malugi talaga, no? So, yun yung nakakapangamba sa usaping ito, Pons. All right, no? So, maraming ang mga sektor sa ngayon na nag-react na sabi, makaya pala magpundo ng 500 billion pesos diyan sa sa Maharlika Investment Fund, pero yung sahod ng mga teachers na hanggang sa ngayon hindi pa na standardize, parang mahirap gawin, attorney. Tama yan, Pons, no? Ang panawagan natin ngayon ay taasan ng sahod ng ating mga guro, ng ating mga health workers at iba pang mga kawani ng pamahalaan, no? Kung yung pondo na yan ay gagamitin doon sa halimbawa pagtulong sa ating agrikultura o sa iba pang mga makikinabang ang ating mga mamamayan, ay mas malaki sana ang maging magagawa nito, no? Eh kung talagang gustuhin nila na magkaroon ng bilyon-bilyong pondo, eh bakit hindi bayaran ni Pangulong Marcos at ng pamilya nito ang mga utang nito na tax, no, na aabot rin sa mahigit 200 bilyon, no? At pwede na itong, kung binayad nila itong tax na ito, ay baka pwede itong gamitin yan, no? Para sa tinatawag na nilang Maharlika Investment Fund. Huwag sanang gamitin yung pera at pondo ng ating mamamayan. Kaya ito yung isang malaking dahilan. Kaya gusto natin itong questionin sa Korte Suprema at nanawagan ng ating mamamayan na tutulan natin ito, no? Ipanawagan natin na gawing baklasin ito sa Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang batas na ito, Pons. Alright, sige. So lastly, attorney, mensahe mo sa mga tagpalamati na to, no? There is sa Bacolod City and Negros Occidental, kabilog nga West Visayas. Salamat gid, Pons, sa tiyempo nga ginatag mo naman liwat sa aton para mga paabot nato ng aton mga opinion, no, pag mga ginabarugan man sang mainit nga issues of the day. Sa Lunes, ang second State of the Nation address ni President Marcos, no, paminawan naton ina kag aton niya singilon, no, maningil gid kita. Mga damo nga
promisa nila nga hasta karon wala nag-abot, no? In fact, daw mas grabe pa ang aton yang sitwasyon karon compared to last year, no? So hindi kita dapat mainto-into lang sa mga flowery words nga i-deliver naman nila sa Monday, no? Dapat maging aktive kita kay what is at stake here is our future, no? Ang aton utang karon ponds ara na sa 14 trillion, no? Kag next year mautang naman daw sila 2 trillion in addition para to finance our ballooning deficit budget, no? So may mga dako gid yang aton yang involvement diri as Filipinos, because at the end of the day ang aton yang taxes ang maging nakasalalay diri, no? So again Pons, damo gid nga salamat kag maayong aga sa aton tanan. Okay, sige. Ang Executive Vice President sa bayan muna, Attorney Carlos Isagani Zarata. Ato gibisita sa buong aga diri sa ato sa nga para tuntunan. Muna siya, no? So sa ICC nga complaint, no? Kung reklamo sa bayan sang International Criminal Court against sa kay former President Rodrigo Duterte and of course Santo Anay nagapungko bilang hepe, no, sa Philippine National Police nga si Senator Ronald Bato de la Rosa, no? So sila ning mga kag-iban pagiday, no, nga mga concerned but amuning duwa ang pangalan nga nakabalandra sa reklamo dito sa International Criminal Court. Finally, no, sang nauntat investigation kay nag-apilar, no, ang Solgen. Gati ko pwede ni pagpadayonon, no, ang investigation. So sa pagpati sa bayan muna and as a lawyer man, no, ni Attorney Zarate, sa punto nga hindi mag-cooperate ang gobyerno sa pungsod Pilipinas, no, bisan aton yung Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nagasiling kag President Ferdinand Bongbong Marcos, we will not cooperate, no, on whatever the investigations man, no, kapag ganoon diri sa International Criminal Court ang mga prosecutors nila, no, nga magpakandak sang investigation. Pero para sa isa ka abogado, kasabayan muna, hindi man but silingon nga kung hindi mag-cooperate ang gobyerno, hindi na makapadagon investigation, hindi na ma-post through, no, ang investigation sa ICC, no, sa bloody anti-drug war sa Duterte administration. Bisan dito lang na sila makakandak ng sarili investigation and makagather sa mga ebidensya, no? So I know nga ang ining mga critics, kag mga no, mga nagakontra sa administrasyon ni Duterte sang una amo gining maga-feed sa mga information, no, magasapupos ang mga biktima o pamilya sa mga biktima sa extrajudicial killing sa anti-drug war sa Duterte administration, no, sila ni, no? So ang ilan naman lang sinidiri kay of course panindugan man sa gihapon nga may violation gid, no, nga natabo. Ako kampante ko kag pabor ko sa mga drug lord to blang agin pamatay gito bla daw hindi na nagabuna nagid bla bisan mga politiko to umigo na nila bla, no? Iban nga mga media to gito umigo na to nila. Para lang matabunan ang illegal nga mabulhaton. Kuya pabor ko to ko nga nagluray adto sila sa mga terminal to mas Belvin diktato, no, nga dito to na kwan sa terminal, no, asawa niya sino to Miriam to asawa niya, no, ining mga prebendido man sa Ilio Espinosa diri sa aton mga noted na nila sang una marimnan sa lang bili mga kabataan, no, mga kwadrabi, no, kaya mo na mapangalan ng sa sila ito blapagit, no, nga kwan man notorious man, nga droga, si kwan niya din na to si ang babae to blaan di sa Bacolod to duwa ila tumbalaan to kun why to maigo sang kwan, no, sa operasyon kay ginalagyo to sa dayon niya, no, si Beria Tolentino no mo to, tapos sa damo pagid ang nag-ululuhot subong tini nga budlay na niya nga pang kanon, budlay na niya nga pang sa panglagson kay ban sa to nangin wise man, no? So ato although to nagkalamatay to para muntat lang duruga pero nakasiling gali kita nga ang pagpamatay ta sa mga drug lord hindi solusyon para nga tapnaon naton ang illegal nga droga or para ma-eradicate, no, kag madula ang illegal droga sa mga lugar. Para na sitwasyon diri sa Bacolod pila ka mabarangay na ding noted na, no,
nga ti daw halos nalikop na sang illegal nga droga ang ina nga barangay. No? Nahimo na nga sa Butsangi, nahimo ng Ruruan, nahimo ng patsesyon nga area. No? Tapos sa Duterte administration after 6 years, wala man sa may nagbago. No? Kay ban sinidit still ang mga noted ng mga barangay nga infested sa droga. Hasta subong ara man Japon. Wala man Japon sa kasulbaran, no? So meaning to say, ang pagpamatay naton sa mga drug lord, kag siyempre bandit innocente man gid, no? Kay kumo kuno lang para magbato, no? Te pagkabati to sa makapulisan to sa pahayag ni Duterte sang una nga, sige. Operation ka mo na, operate ka mo na sila ng droga, no? Magbato patsa. Patayin mo. Bao ti nagaharara gito sila nga mo operita. Para may patay naman, teri naman, balita naman, patay droga, no? Pero sa likod gali sina hindi gali maayo kwan nga operasyon. No, kasi sa una di pa to required ni mga kamera ni sa operasyon. Kaya kung may mga kamera na ni sang una, no? Balaan gid kun bala proper o kun insakto ang operasyon o kun hindi. Kaya tiway kamera kinarason natin nagbato. Tapos plantiran man na armaso. Arang armas niya nagbato. So this is the result. Sang complaint. Senator, although may politically motivated ini, no? Sa likod, iti balo naman kamo mangita naman lang ya silan ang mga kwan mo, no? Ang mga nagakritisar sa kay former President Duterte, mangita naman lang ya rason, no? Para nga ti makabalos. No? Para nga higuan ang iya sa pangalan kung ano da, ba't ti natapos naman termino niya? No, sa una pero hindi to ya kadulot kay ti kapungko sa presidente mo. Pero subong, I don't know kung how many percent nga lampuasan ni Duterte ang inyong kaso kay iban pa, kanay bato pa. Nga nagsurvey bilang hepe. Sang Philippine National Police ang time niya. Kag iban pa kasi din na no? Ang anti-drug war operation sang hepe si Bato, naging birabirahan niya rin nagamit niya, no? After nga nag-retire sa, no? Sa Philippine National Police as 4-star general, no? Ka nagpapili sa bilang senador. Subong bilyonaryo ni Bato ya, may pensyon sa, no? Nga milyon kada bulan, no? May ara man sa sang sweldo sa Senado. Sang pungsod Pilipinas, no? Naginamit niya ganyang popularidad niya. That's why nga nagdaog siya, no? Bilang senador. Sang pungsod Pilipinas. Pero this is the result. No? Sang sining gina-complaint ang mga pamilya, no? Sa dedre sang kwan, ang mga pamilya sang biktima sang EJK, hindi ka mo anay magdula kumpiyansa. Hindi ka mo anay magdula pag-asa kay may tsansa pa. Posible mo justisya pa kamo, no? Nga batunon or maangkon, no? Kung matapos ang investigasyon sang ICC. Bata mo na pamangkot, no? Once sa matapos sa investigation, kaya unpredictable man kung saan ini matapos, hindi taman yung pangunahan, gid ko, no? May timeline, no? Iti dapat vivid ang investigation, no? Tutukan sa maayo, no? Sundon ang proper procedure. Hasta nga pagkapagwa sa warrant of arrest, no? Kung may arag iman sa probable cause, no? Kung may arag iman sang pamatuod, nga tindid ang previous administration, may violation gid nga gin committer. No? So nga mahatagan sa hustisya ang mga nagkalamatay, no? Sa bahin sang operasyon sa illegal nga droga, no? So matsagang ko ang nagkalamatay ito sa una yung mga kwala na sanga. So ang puno way tagid niya na kwan, way tagid na tungkad ang puno. So puno ang supplier tidin halin blang droga. Dako nga volume sa droga di galinaw sa China. Di pamangkot nga hindi nga mahapos ang pagpasulod diri sa Pilipinas, no? Sang illegal nga droga. Kung way kita sa mayo nga relasyon sa China, do you think makasulod diri sa dali-dali lang panahon sa mapos nga pamagi ang droga diri sa aton? Man bala, kuan nyo lang basi. Di nga ang naghumok ang balatsagon ni Duterte sa China. Di ka muna na barabana da. Kung ano ang rason kung nga ang naglapit to sa China. Tapos
nga ang hindi tiya matapna. Ang pagsulod sang may ara mabinilyon ka pesos tuod nga gin pang-operate sang NBI sa Bureau of Customs pero pila man ang ina basi ka malingking na sang hundreds of billions of pesos nga balor sang illegal nga droga nga gisunulod diri sa aton sa Pilipinas halin mostly sa China. Impunto alas 9 ng takna sagad sa aton nga pagpalagad. Magabalik kita pagkatapos ilabang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra. Palagad sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos sa kaligad sa taknak alas sa 9 sa aga. Para kapag-kapati dire sa aton nga para tuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Sa limang check na to, no? Ang report ba ni Bombo Sergey Santilla ng pag-courtesy visit man ni Senator Risa Hontiveros sa taratapan sa alkalde sa aksyonad sa Bacolod ni Mayor Albi Benitez. Problema statement rin si Senator Risa Hontiveros bilang Senate Minority Leader, no? Sa Senado sa Pungsod Pilipinas. Ang isa kuno katuig ni President Bongbong Marcos daw uyangan niya lang. Daw ginuyangan niya lang kuno isa niya katuig daw ay kuno sa performance para sa iya. Kada himo si Marcos ti wa niya man napanubo kuno sa 20 pesos ang kuana ang kilo sang bugas. Oh, kag syempre ti may mga komento man sa diri sa sektor sa aton nga mga mamumugot. So check na ton si Bombo Sergey Santillan sa Silinga Report. Cheng sa report, please come in. Mga kabombo, Bobo Points, nagalaom
si Senator Risa Hontiveros nga mangin matuod-tuod si President Ferdinand Bongbong Marcos sa iyang sona o na State of the Nation address sa palabuton nga Lunes sa Bongo Pons. Kay ti sunod sa iya sa pagtanaw niya sa first year ni President Marcos sa puso na Pilipinas bilang isa ka presidente. Sunod sa iya na usikan o kung ginuyangan ni ako na sa administrasyon ni President Marcos ang una niya nga tuig sa termino bangod nga timera siya sa nga pila ka mga nakitaan nga wala man take effect o kung wala sa nga progress sa pagpungko ni President Marcos. So ako sa nasambit ng bumukons nga ti aluyag ko tani sa ini nga presidente ako ni President Marcos nga maganubo ang presyo sa nga bugas o ti sa 20 pesos ang kada kilo apang ti subong bumukons wala gid naton na batsagan nga naganubo ang presyo sa bugas. So amo na ang luyag ni Senator Hontiveros nga ti mangin makuntuod labang ti President Marcos Jr. sa iyang na kagtiwas nga magapresentar ini siya sa iyang mga tagsa-tagsa ka mga so ginapangabayla nga mangina honest o kung matuod-tuod ini siya sa pagasambit kung ano ang nahuman niya sa katuig abamapos kag ginapangabay man sa nga senadora nga wal sa magapresentar ini siya sa nga iya nga mga detailed nga mga plano pa para sa pungsod sa Pilipinas sa napili niya nga 5 ka termino o 5 ka tuig nga termino is ginapangabay nga mangina konkreto kagapat od ini siya sa iya nga mga tagsa-tagsa ka mga plano agud nga ti masulbar ang mga tagsa-tagsa ka mga problema nga gina-encounter sa pangmatagad adlaw-adlaw sa mga residente o constituent sa pusod Pilipinas sa Bongo Pons. Kag ti nagalauman ang senadora nga ti kabay pa nga pagasugod sa nga ikaduwa naman nga termino o na tuig ni President Marcos is kabay pa nga mangin o kung mayara siya malasang sense of urgency kag tinatagan gid ang tagsa-tagsa ka mga o natagan sa Cheng? Okay, sige. Katagan po po sa urgency kag tinatagan gid sa ang importansya. Dali lang gid, no? Adjust na yung signal mo. Pwede ka makagwa na yung subong? Ito naga-chopping imong kasulod din, no? Gwa tanay mo Cheng, no? Parang mayo ang imo sila nga sulod. Dali lang no? So ginapamatian nato ni report ni Bombo Cherry Grace Santillan sa statement no ni Senator Risa Hontiveros. Grabe no? So kumbaga ti critic ni siya kasubong mo no sa administrasyon kay she is a minority leader no sa Senado sa Pungsod Pilipinas. Balikan naton Bombo Cheng. So abang mo po di amo na ang ginasampit o napayag ni Senator Risa Hontiveros na nungod sa expectation niya sa pag-criticize niya sa pagpungko sa nga presidente sa bilang ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bambopons kay matagan gid sa nga importansya ang tagsa-tagsa ka mga kinahanglanon sa mga Pilipino Bambopons ngayara sa mga mamumugon mangunguma at doon nga mga mangisda o kung ano pa dira nga mga yara sa inalom o nga nagapanghimakas gid sa pangmataw adlaw-adlaw agod nga mayara sa nga panggastuhon man sa pangadlaw na turuan. Kung ano pa ang ginapanggasto na Obama po. Sige, advice ko kay Cheng no ato kwagi sa location niya. Sige, patian na to no ang kabayan sa payag ni Senator Risa Hontiveros no ang Senate Minority Leader no sa Senado sang Pungsod Pilipinas.
Well, inaasahan ko sana na magbigay si Presidente ng makatotohanang State of the Nation address at magbigay naman sana siya ng mas detalyado at konkretong plano paano aasikasuhin yung maraming problemang napabayaan sa unang taon na tingin ko unfortunately nasayang no, yung unang taon ng kanyang administrasyon. So sana mas may sense of urgency, medyo wag masyadong laid back sa pag-gugupyerno. Aha. Teng? Alright. Sige. Balikan tabi karon dugay-dugay, no? 25 minutos na ang nakaligad sa takda kalas 9 sa aga, no? Dere sa aton nga pagpalaga. Sige, no? So, check tabi karon dugay-dugay, no? Ang linya ni Bombo Cherry agay sa Santillan. Sige. Bobo Cheng? Sige, di nang problema to. Sa aton di kung sa iya to. Ang isa ka landline ang gamita, ang isa ka unit, no? Kasi kung ang iabla ka newsroom, mo na nang gamita naman abe. Kasi kung dira na naga problema bla, no? Sige. So, 25 minutos sa kaligad sa takna kalas 9 sa aga. May statement pa sa Dirisa sa Torisa with regards sa bahinsang kuan, no? Sa bahinsang tawag sa gani, no? Ng mga sektor sa mamumugon. Okay, may maniya, no? So, at least kuan ba naton, no? Voice out, no? Ang ining mga hinaing naton. So, hindi man ni robot, no? Si Senator Bongbong Marcos nga tanan na lang kung anong mga hangyo ta tumanon, no? So may 5 pa sa katuig. So sa part sang labor sector dati mo rin yung contractualization daway gitakbati sang tingo or sang tingog da ni President Bongbong Marcos against sa contractualization nga pinahan maning mga employer ni nga dili basta-basta mag kwanda, no? Mulay kag magpakanubo sa ilang matrabante, no, kasulduhan na sang gamay kay wala sa nagakaigo iya nga sweldo nga ginabaton. Sige, ang sa sektor sang mga mumugon balikan naton. Boboseng. Once nagapahayag man si Senator Risa Ontiveros na nungod sa iga-implementar nga pagsaka sa sweldo. Ilabi na gid balabang mo sa may NCR nga area kundi sa Manila. Bombopons ko sa diin nag-take effect na tuya ang sa July 16 ang pagsaka sa ilang minimum wage na 40 pesos bombopons. Although nga ang tinutuyo kung tani isang senadora ya bombopons mangin domino effect man bala sa iban pagid nga mga probinsya sa pungsod Pilipinas ang pagsaka sa sweldo sa mga tagsa-tagsa ka mga mamumugo na bombopons. Kay ang kung NCR lang ginahang masami ang unagid ang pagsaka sa sweldo. So ginasuportahan man sa senadora ang Senate President nga si Senator Zubiri bombopons kung sa diin tinutuyo diri nila nga mangin regional board na ang pagsaka sa o kung hindi na regional board, kundi mangin national board na gidya balabang po o kung regional set o kaga national set and industry set kang pagsaka sa sweldo. Do kabilugan na gidya bala kung tani mga po. Hindi lamang utay-utay ang pagsaka sa sweldo. Isa na lang, no? Express, mo na. Yes, correct ito mo po. Amo na ang luyag sa senadora kasi amo man na ang ilang tun-an sa karon abo po. Kay sa madumduman ang Senate President si Senator Juan Miguel Zubiri nga gina-push through niya man ni ang passage nga sa lahi nga mangina nationwide 150 pesos across the board ang salary nga salary increase sa mga tagsa-tagsa ka mga empleyado ilabi na gid yara sa pribado nga sektor sa mga mamumugon ababapon. So amo na subong ang ilang gina-propose man nga mangina national set kag industry set na ang pagsaka sang salary sa pungsod Pilipinas babapon. So at least nga to mayara man bala sa tsansa nga ma-push through ang ining layib mo po sa mga tinagasuporta man ang Senate President sa ini nga layi o kuti ang pagpasaka
sang sweldo sa pungsod Pilipinas, Bombo Pons. So Bombo Pons, yari bala pamatian naton ang payag gikan kaya Senator Risa Hontiveros. Senator, when do we expect the a wage hike across the board? Okay. Wage hike na lalo na yung china-champion ni Senate President Subiri ay sinusuportahan ko. At halimbawa kamakailan lang nag-wage hike ang NCR, Regional Wage Board, 40 pesos. So hindi yun wala. So anumang makakamit ng manggagawa na dagdag sahod ay aking sinusuportahan. And ang isang positibo dun sa wage hike sa NCR ay minsan nagsisimula ito ng virtuous cycle or domino effect kahit sa ibang mga regional wage boards. Kasabay niyan, pag-aralan pa natin yung mga matatagal na ring advokasya ng kilosang paggawa tulad ng wag daw sa habang panahon regionally set ang wages. May mga alternatibo silang panukala tulad ng either nationally set na wage or kahit by industry set na wage at yung kanila ring advocasyang universal basic income. So Bombo Pons, no, kay tiamo man na ang ginaulat sang mga tagsa-tagsa ka mga mamugo no kuno empleyado ila binigid sa pribadong sektor sa pungsod Pilipinas nga mag-take effect sa gilayon ang pagsaka sang ilang mga tagsa-tagsa ka mga sweldo bangod gati amo man ang pagsaka sa mga tagsa-tagsa ka mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa mga merkado o kun mga department store o kun supermarket sa pungsod Pilipinas, Bombo Pons. Alright, sige. Bombo Pons, para sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, salamat, no? Sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Ano ba sa aton nga pagparagad ikan sabay sa Bacolod City Government Center, no? So ang pahayag, no, ni Senator Risa Hontiveros. Sa bagay daw mas mayo man ang gani nga maka-entertain kita sa muning nga mabalita kay ti para may balanse man tabla, no? So may check and balance patag ginatawag da, no? Kay hindi lang sila ti daw ka kuan mga dayawon ni ho. Administrasyon nga ti kun sa paglantaw ta hindi pa man gid sila nga nakalabot na gid sa sang peak niya. Kay isa pa lang sa katuig. So panalagan tayo for another year, no? Next year manukot naman ta or matapos ang ining tuig kung walati kung ano ang nangin progress na sa mga programa nga gina-implementar sa Marcos administration. Amo ring aton nga baloon. Sige, no? So halin sa province sa bisita and then sa city, no? Sa syudad sa Bacolod. Ato sa nagkadto sa kay Mayor Albi Benitez. 32 minutos sa kaligid sa taknang alas 9 sa agad sa aton nga pagpangalagad last portion sa aton sa nga palatuntunan no ka misteryoso gid bala sang sining magic mushroom. No, ti lunsay hawmaom lang kita sa sining magic mushroom nga kuno ti research ang aton nga gin kuan sina nag-search ta sa kay Google, no, kung anong epekto sina kung bala makapahalucinate magid na sang imo nga kuanda, no, nga utok, no. Nabla nga daw magalingugog ang utok mo da nga daw hay ka bla nga daw nagsuyop ka lang sang sabu. No, so muna based sa mga explanation sa ginhatag sa Google, no, sa aton. So sa Salvador Benedicto ini may plantasyon gali to sa magic mushroom nga nadakpan sa operasyon sa mga kapulisan. No, so mas mayo gid nga pa-explicar naton ini sa doktor. Sang nga maghawmaom kita sinidri, no? Kay tigambal mo kita way pa na sang hindi pa na-approve sa FDA, no? Nga gamiton o kanon naton ina, no? So ano ni ka kinalain sini sa ordinaryo nga mushroom kon uhong? Ang uhong sa bungsod mo nang gikadlawan ta uy sa mong umagali ito August, September, mga August niyo. Subong nga damo ni guro mga uhong, no? Nga nagatululubo sa bungsod. Kanamit ya kamatisan kag gisahom na sa kamahos Bombay kamatis. Kampiyon na. Utang mo naman mga down balunggay, no? Para mas namit pagid. Pero ano ni ang classic uhong ni, no? So balon tani kay ti ang NOPO may mga parogyan masedri ang Negros Occidental Police Provincial Office, no? Kag syempre isa gid ya ka doktor. Ato resident doktor dibla sa Bombo Medico, no? Dr. Cesar Yap. Inko anato sa reaksyon. Opo sa kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa sending report. Bombo Grace, please come in. Bombo Pons.
So, Pons, ang regarding sa magic mushroom nga nagtrending gid sa Subong diri sa syudad ng Bacolod, ang ginatun-an pa, no? So, ang sining aton nga mga medical di nga mga authority, so kay ari naman sa isang una, kag may tawag nga mushroom nga aton ginakaon, nalain man niyang magic mushroom. According sa aton sining medical doctor, no, Committee on Health sa Capiz, anay Committee on Health sa Capiz, na si Doc Cesar Yap, nga ang ining magic mushroom nabatian niya sa una. Kag hinga kay Botya nga may na confiscate diri nga magic mushroom sa Bacolod City. Kasi ang hambal na una matamaan kasi na poisonous man ini Pons. So sa iya nga pagtuon sa magic mushroom ini, bali bulong maggidagali. Bulong siya. Halimbawa, sa depression, no? Kung tama ka nagigya ka depressed, hindi mo ni siya mabulong, no? Malimtanda na yung imo sining ina problema o kung ang rason kung depressed ikaw. Rason, di mo na sa panguna-una naton. Kag dugay na pero wala pa natutukan gid mayo according kay Dr. Saryap. Wala saya scientific explanation pag kung ini, no, ang ining magic mushroom, ano siya bala ka delikado, ano siya ka safe, Pons, kag iniabalaan pag idyang dosage siya sini. So, amo na ang sa side sang medical nga explanation naton, kag kung magambal naman niya illegal siya nga droga o kung hindi, according kay Doc Cesar Yap, nga hindi pa ma-determine. Kasi kung abuse na siya or mera nga tawag na level bala, level 1 abi, si ang PDEA makahambal sa aton mo kung illegal siya o kung hindi. Kasi sa pagkuha taman sang information sa PDEA, wala pa sila kabalo kung ini balang magic mushroom, illegal na siya. Kasi wala pa mas kuno kaagi. Pero makapahalo sinit gali ni siya bumupon. So magtilaw kasi ni maapektuhan, no? Change the way bala nga ikaw ang imo wala nga pagpamati bala sense of hearing mo, mera pagbag-o dira, sense of taste, smell, anything sa senses mo. Kasi follow sinuggest. Why nadala na nga malipat kas gulingon mo? Mera na. Mera? May kilala ko tubla nga gapaminsan sa adlaw-adlaw damo utang niya. Feeling ko pa kanon tani sa guro sang magic mushroom para malipatan niya. Ti ano kalawig ng kanya sina ang epekto? Di wala pa nabalaan kung ano kalawig ang epekto yung sinibubupon. Naga problema sa damo utang ba sila lumumpat ba to ka mag-suicide bala to? So, Pons, ang karo lang diri. Ang karo diri bulong siya, pero ang ining pag-possess or pagbaligya sa ka-individual nga wala sang pahanugot abi sa FDA, di mo po sa kung gina siya. Amo na magic mushroom tinang uhong nga nagatubo sa bungsod nga way man na panugot sa FDA ginabaligya man na okay man? Okay man na siya Pons, lain man nga mushroom. Ariya magic, that's why ang iya nga term may magic siya kay amo ni ang mahimo sang mushroom ini. So dry ina kag ginasulod sa plastic, gina-pack. Oo. Yes. So, amo na sa Pons, bali kung mag-take kasi ni sang magic mushroom, di mo balaan kung ano matabo sa imo. Pero according kay Dr. Saryap, iya paglantaw kag pag search abi pagtuon si bulong sa Pons sa depression. Pons, ali pa pati ata pala ang mga detalye no ginatag sa aton ni Dr. Cesar Yap. So, magsinig ang magic mushroom. Dili na ito natural nga kwan na mushroom, no? Ano galing mushroom sa atong grado. Tuhong. Tagado kabote na daw wala bala. So, damo sa nagatudugo sila, no? And may sagalit tawag na ito na sisi sa mushroom. Nag-produce ng chemicals, no? Ang chemicals ito nga psilocybin, o psilocybin, no? Pronounce. So, yung chemicals ngayon siya, nagkaya tugay ng hindi ko na una-una, no?
Kasi ka na psychosis mo lahat. Kung sino namin nakikita ka ng anghel, hindi na nakikita. May nababatiya ka na nag-utik sa imo, naway kami kabati, no? May nabatikan nga namin nagkakamang sa imong panit, kaya may subay, pero way gali, no? So, mga muna daw, medyo may psychosis ka natin magamuna, kasi talaga ito karoon niya nga siyempre, no? Schizophrenic, kung anong sistema. Ang masakit sa na, kung ma-overdose ka pa din, hindi pa natin mabantaan kung diin ang dosage sa makapulong, ang dosage sa makapatay, no? So, muna, patatuka ni siyang posibleng kamatayon, kung Baislin. So, in other words, ginalakot siya sa mga bulong. Siya mismo, bulong na siya mismo, no? Kasi naglatang marijuana, no? Ano man na siya. Pero may ara siya ito nga tetrahydrocannabinol. So, yung tetrahydrocannabinol, so bulong naman siya considered, no? Na may ara yung medical marijuana, ng carbidiol, no? Why siya nagpa-hallucinate, so bulong siya sa utok, no? So, ito na ito nga psilocybin, no? O kung psilocybin nga ara nga chemicals or kasi ito nga bulong, quote-unquote, nga ara sa mushroom or magic mushroom, may epekto man sa ito nga lawas, labi na sa ito nga una-una, Okay. Pero kung magamba kita yung nabilong siya sa illegal drugs, may ara na Dok pamatuod, be, kung hindi pa natin mahambal nga illegal drugs niya siya? Subong sa US DEA, Blood Drug Enforcement Agency, ara sa level 1. So, posilingon, may potential siya nga abusuhon. Potential siya abusuhon. Dapat, naka-register ini kung gusto niyo mag-inom o muna ng sistema as bulong, dapat naka-register ni sa ito niya nga FDA, no? Sa Food and Drug Administration at sa Pilipinas. Kung wala, pag muna, nagmatumato kayo mo, inom, dakpan ka kung ang sistema. Kung sa level A, sa ito nga DEA, Drug Enforcement Agency, so please, posible na nga makumpis ka lang siguro, kahit wala pa manabalaan mo kung ano bigyan yung sa Pilipinas, no? In the US of A, no, I think no, sa itong pagbasa, the Oregon pa lang ang nag-legalize na. State of Oregon pa lang, pero as a possible nga bulong, no? Posible nga bulong sa ato niya ko nauna. Oo. Dok, magamba tabi nga illegal drugs, ano ning mga panawag naton nga mga indications abi nga ini siya illegal? Kung ara ka nakalista sa Drug Enforcement Agency natin, sa lista lang mga posible makakausa sa pag-abuso, no? Na potential for abuse. So, considered as illegal, obviously. Pero ining mushroom, hindi pa natin mambal nga illegal drugs ini, kundi maka-apekto lang, no, sa tao kung matamaan siya, daw na. So, hindi na ko sure ha, kung sa Philippine PDEA, sa PDEA na ito, kung nakamunta sa level 1, pero sa US, no, considered as level 1 nga potential for abuse nga druga. Kung mag-level 1 na, illegal drugs na siya. Ay, may potential for abuse siya. So, that's may possibility nga kumpiskahon kung tagaan sing nagkakasanto nga nanahin, magpanumbungan, kagunan ng mga binalidad. Okay. Basta may level. Basta aras sa lista, no? Pero ako mismo personally, hindi ko sigurado kung aras sa listahan, no? Kapalo kita yan, disipyan siya po, marijuana, no? Pero, Dok, hasta na sa ano nga level, how? Para mabalaan? Nabalaan talaga yung lower level naman, hasta ang level 1 lang. Pero siyempre, hindi pa masyado nagka-expect sa guidelines ng ato ni PDEA, no? Pero, basta na sa ilang lista, whatever level man yan, consider ka na as possible na potential for mag-abuso sa nakadruga ang siya po. Ining magic mushroom, Dok, sa ano na siya nga bulong, nga mga masakit? Gina-estudyahan nila nga may possibility nga basi makapulong sa mga depression, no? Nga sobra lang pag mga subo bla. Nakulang sa kalipay, no? Posible nga, nasa may potential siya magiging bulong, pero wala pa kita sa confirmed studies o kung na randomized control trials na damo na bala sa mga pasyente nga mga naestudyahan sila kagdamo sa mga lugar kag wala pa nakita bala kung wala epektibo di na siya o hindi, no? So ano po sa research niya po na study na stage. Okay, Bombo Grace?
Yes, Ah. bumapons. At least doktor na yung nag-speaker. Ba? Yes. Oo. Kahit may kahangawa na diri aton nga mga kauturan, especially sa aton bumapons diri sa Bacolod City. Ay, may amo gali ina nga Oo. magic mushroom bumapons. Yes. Grabe. Anyway, tina-interview man to gapon si Mayor Max Linto de la Cruz. So, pagatutukan niya man ini ko, no? Yes, tutukan niya. So, monitoring Dito sila sa dito Salvador. bumapons. Amo giba ni gorong klima gusto yang nang ginapili para bala magtubo sa ang paruna sa klima sa Salvador Benedicto. Siguro bumapons. Ah. Amo na kay sa ang na-confiscate ato damo-damo gid. Ano kung pwede raman siya nagkuha, kaya mo nang hambal kuno sang suspect mo. Kung diin tagakuha, di dira kuno sa DSB. Ang iya niya, in-deliver lang sa iya, kag ibaligya iya through online nga pag-transact bumapons. Ti hambal ya nga baya to nga bulong kuno na, di na kuno ya illegal. All right. Yes. So, Sige. bumapons. Bumapons. Okay, Ang sige. sabahin. Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bumapons. Amo ng report na nagikan sa patrol ni si Bombo Grace in Libaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat, no? Sa report ni Bombo Grace, baton nagikan sa patrol. Explanation Dr. Cesaria Pedigal sa siring Magic Mushroom. Grabe, galing iyang pansin, no? Abante, no? So, sa lingwan ni, recommender ko sa mga kilala, tutublang ka problema, isang utang, daw bla. Kaong ka Magic Mushroom. Pero galing basi mangin malain ang resulta bla sa nisa. Imbes ka magayo, maglala, pagidjabla mo ng delikado. 45 minutos sa kaligan sa takna ng alas 9 sa aga. Pagbalik nato ng German Jervis ang Bacolod City Water District. Si GM Monadia Hardin, hibalaw naton sa siring pag-confirmar na sa provincial government nga magakuha na sila sa supply sa tubig para sa bulk water supply project sa probinsya sa Negros Occidental para supply madali sa mga members, consumers sang basiwa nga ti ginakulang makita karon sang aton nga tubig. Sige, masum interview kita sa iya, no? Quick lang kita nga pagpaligan sa aton sa ring nga maparamdom. Balik kay kita pagkatapos sini. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 48 minutos sa kaligan sa takta alas 9 sa aga. Sa pikilinya, ang General Manager sa Bacolod City Water District si GM Monadia Hardin. Ang GM ngayong aga sa imo, si Bombo Ponce ni live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod sa Bombo Hanay Big Time. GM? Okay, sige. Dali lagi. Basi wala ma-on ang iyang microphone. Okay. Hello. Good morning, Bombo GM. Ponce. Good morning. Good morning sa tanan nga nagapamati sa imo program. Yes, salamat kay GM no sa saringan time. Anyway, ang ining kuan bala no, pahayag sa aton provincial government nga may commitment na kuno ang Basiwa nga magkuha sang supply sa bulk water supply project sang aton nga probinsya no, GM. Yes, sang nagdigad nga Lunes naghatag ang aton nga talatapan sang letter sa kay Governor Lacson kag ginbutang naton sa aton didto no nga this is actually our letter of intent nga magpartisipar kita sa programa sang provincial government sang bulk water supply project sa aton nga syudad kay sa aton nga probinsya. So nahatag ini naton sang July 4 sang Lunes, Bombo Ponce. Oo. So pilang na indicate ganito liwat nga kuan no nga kinahanglan nga kuan nato no kay ti asto sang kulang naton diri no million liters per day diri sa mga constituents sang Basiwa, GM. Yes. Although this is still non-binding pa man Bombo Ponce, kay tisay na intindihan naton 2028 pa man ang implementation sang sini nga proyekto. So nagbutan lang kita anay sang initial nga 10 MLT, so that's 10 million liters a day. Pero pwede ina siya ma-increase depende sa aton nga needs sa 2028. So sa ginatan-aw naton nga ang amulang kita na anay ang aton nga initial na ginhatag sa provincial government because kita sa diri sa Bacolod sa Basiwa Prime Water may ara man kita sang other sources, most especially sang aton nga mga surface water sources kag ginatan-aw man naton nga inang may ara man kita sa north and south area. So depende ini siya sa development man sang Bacolod kay tiginatan-aw naton nga kung sa sini ang aton nga kakulangan matagaan ini siya masuplayan ini siya sang aton nga kuluhaon nga bulk water supply surface water supplier naton for the next 2 years. But then way takabalo ko na no ang matabo on 2028 considering the development of Bacolod nga kadamo nagit sa mga subdivisions nga nagasulod diri sa aton. So na most probably need yun naton additional water sources. That is why upod ang aton nga partner si Prime Water kami naghatag sining letter of intent sa aton nga probinsya nga magapartisipar kita kagatan-aw man kita nga kinahanglanon gyud naton ang additional water supply for the next years, Bombo Ponce. Bauti may 5 pa ka tuig ano but as of this time pila ni 15 million liters per day ang aton nga kulang no, GM? Yes, we need mga 10 to 15 million liters a day sa aton nga sa pagserbisyo naton subong kag ti kami naga-recognize gid nga kulang gid ang aton nga tubig subong no. Pero in the next few months siguro makapahayag man kami nga sang aton nga additional nga surface water sources nga igapatindog diri sa Bacolod. So it would be in the north and in the south area to cater not only the
the 15 million liters a day nga kakulangon, nga 10 to 15 million liters nga kakulangon, but then for the additional nga dapat naton i-supply sa pagdako man sang development diri sa Bacolod. Amo man gani ano. So in 2028 pa si bagay ti kon ma-solve man naton ini this year, no, or next year. So lawig pa man ang tiyempo ta para mapaprahan ta kay Bacolod City, considering ati ang development ari na subong di sa aton eh. Yes, so correct ka Bombo Pons, no? Grabe gid ang development sang Bacolod, no, especially with the subdivisions nga kinahanglan sang aton nga tubig. But then kami may ara in the next 1.5 to 2 years may ara kitaya nga mag-aabot nga dako nga water supply. It will be 30 to 40 MLD nga maga-cater not only sa kakulangon naton subong pero sa additional nga kakulangon, ang additional nga kinahanglanon sang syudad sang Bacolod. Okay, no. So bali ano nang matabo, no? May another project ina? Yes. Wala kita gagauntat. Amo na gani ang manami Bombo Pons kay nakita naton nga may problema. Kag nakita naton nga ang problema is really kulang sang tubig. Although sang last nagginpunggan gid man naton ang aton nga na partner si Prime Water sa pagkuha sa pagdrill. Kay ginpauntat naton ang drill tong pag-deep well pagdig sang mga deep wells kay medyo hindi na siya friendly sa environment. At the same time kadamo sang aton nga mga problema nga na-encounter tungod sa deep well, no, ang turbidity sang aton nga tubig, ang kalubugol sang tubig naton because we are rich in iron and manganese. Ano pa nga ang mga tubig naton nya first mo nga pagpagwaya sa imong mga faucet lubugid ina siya. So we wanted to solve the problem. Ang una amo nang kulang sang tubig, ikaduwa ang quality man sa aton nga tubig. So ang aton nga ginistorya sa aton nga partner nga we will stop the deep well drilling and concentrate on and focus on surface water sources. So luckily nakakuha kita sang surface water supplier, no, nga magahatag sa aton in the next 1.5 to 2 years. May ihatag na sa aton nga additional nga surface water source ng para ginaya sa Bacolod, Bombo Pons. Okay, no. So anong kitong rason GM nga daw nag-atras kita sa una nga proposal daw ginbawi niyo to bala? Ang aton nga una nga proposal sa nga may mga wala lang nagkaintindihanay dito sa aton nga kontrata, no, and at the same time ginatan-aw man naton nga daw medyo disadvantageous man ato sa aton sa gobyerno. That is why we looked for another water surface provider ka makahatag man sa aton sang at least, no, na advantageous to the government and to the people of Bacolod. Okay, no. So ini ang ongoing nga subong amor siya mo parang bulig-bulig supply sa aton subong. Yes, may duha kita ka surface water, may duha kita ka bulk water supplier subong. Ang isa is ang BBWI or ang Bacolod Bulk Water Incorporated. Kag ang isa ang Murcia Water District. Although sa Murcia Water District daw medyo gamay lang ang nahatag sa aton, no, mga 3.6 million liters lang. Pero dako na gid nga bulig sa southern parts ng aton nga Bacolod. Ang aton nga BBWI is still with the contract is still with Basiwa, and the contract is 25 years from 2017. So medyo malawig-lawig pa inaiya nga pag-supply sa aton sang bulk water ang sang BBWI. All right, sige. Now we're running out of time, but damo pa mga interviews no nga iset naton para sa bahin sa mga concern sa Basiwa. Lastly, no, GM, may mensahe sa mga consumers sa Basiwa. Yes, thank you for this opportunity, Bombo Pons. Although sa tanan nga mga concessionaires naton sa Bacolod City Water District ag Prime Water, ang inyong ang inyo diri nga general manager wala man sa nagauntat sa pag-solbar sa aton nga mga problema, especially ang kakulangon sa aton nga tubig, and ginatagaan ginamon ina sang solusyon. So bear with us, kag salamat kung may mga problema ari lang di ang akon nga talatapan
man ng very open gid sa pag-entertainar sa inyong mga kinahanglanon. Thank you Alright. so much, Bombo Pons. Sige, salamat gid no. Basiwa General Manager Muna Dia Hardin. Ato bisita subong aga ini sa konfirmasyon man no sa pagpadala sa letter of intent sa provincial government kat interesado na ano si Basiwa. So, why na ni? Now, ano na ni? Go na ni? Wa na bawian? Di ganito kay Dogin Bawi mo no? Tiniglalain matong provincial government no? Kay ti supposed to be ko tadi Basiwa kuno gid ag may dako nga kanalan sang tubig mo. Kundi ara na gin kasa na gid no ang ining pagkuha sang Basiwa sang supply sa tubig sa bulk water supply project man sang probinsya sa Negros Occidental. Anyway, the most no nga lugar di kuan sang supply di ang Talisay gid no. Grabe sa bukid bala sang Talisay no. Ang tubig di away kuno ka kahubas sa spring mo. Ang tubura babaw bukid na po kasi nagawak yang tubig mo. Grabe no. So ti papustante ti amo na ang ginahatag sang aton nga Mother Nature. Dapat amligan taman ang mga kahoy di sa palibot no. Ang mga forest reserve naton di tagid nga pag pangkalbuhon kay nako kiding bulig sina no sa paghatag sa aton sang bugana nga supply sang tubig. Alas 10 ang takna sa agad sa aton sa liga para tuntunan even anyway iba ng mga concern mga issues naton no way tam talakay bantayan karon sa pagparagad sa Bombo Anay sa Odo. Standby na sa mamataom nga madrama. Martes o kon Huwebes kitang presentasyon sa Viente sa bulan sang Hulyo tuig 2023 para sa number 1 the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan. Ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro. Amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtob isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sukilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Wala bala makaibalo si Choy Waneng? Nga pugad sa mga maligno ang patay nga suba? Hindi ko na lang siya pagsugiran para hindi siya magbatsyag sang kadlok. Agod sa sina, doon na kami ang maisog subong. Natuban ko na ang gusto nga matabos ang ako ni Loy. Nagbalik ako sa duog nga ini, sa diin. Gintalikdan niya sa sulod sa malawig nga panahon. Hindi madula sa kaisipan ko ang mga hitabo sa naglilikan. Bata pa lang ako sadto. Sa ginpatayang ako namay. Tungod kay pasibangdan siya nga aswang. Suno sa ako ni Loy. Nagatrabaho ko no si tatay sa simbahan bilang sakristan. Ang ako ni Loy,
Suno sa mga sugilanon nga nagalapta sa gina istaran namon nga lugar. Kinasugid nga kaliwat sang aswang. Apang gintalikdan niya ini. Tungod sa paghigugba niya kay tatay. Nagpangabuhi sila sang malinong. Sang tiyon nga to. Nagapanguma na si tatay. Kag maayo ang iyang mga patubas. Halin sa mga utanon. Pakadto sa kararuton. Nagapanuigon pa lang ako santo sang 16 anyos. Nagaulan santo. Gani, nagpabilin ako nga nagpasilong sa amon kamalig. Kag sa wala ko ginapaabot. May nagpasilong man nga 3 kalalaki. Kakilala ko sila. Apang wala ako nagpabatsyag sang akon presensya. Kag nakibot ako sa nabatian ko nga ila ginhambalan. Nahisa ang duha. Tugod maayo ang patubas ni tatay sa uma. Gani ginhandom nila ini nga patyon. Agud magsaylo ang mga sukoy ni tatay sa ila. Nabatian ko. Gaginpunggan sila sang isa nila kakaupod. Apang wala sila nagpamati. Kag sa makalumbos na sila, nagbatsyag ako sang kabalaka para sa akon amay. Gusto ko nga magpangusisa. Apang gindaog ako sang akon katalaw. Tub-tub nga nagdesisyon ako nga magpauli. Agud paandaman si tatay. Apang pagsampot ko sa kahilamunan, sa guwasang kakahuyan, naabtan ko na lang nga nagahamyago na sa duta si tatay nga wala na sang kabuhi. Nay, patawara ako. Dani, itimalos ko si tatay. Apang gindawag ako sa ngakon kahadlok. Wala ko sang pulos nga anak, nay. Dalawa na ko nga klase sang lalaki. Matalaw ako, nay. Anak, hindi pagbasulang ka o galingon mo. Kag hindi ka matalaw. Anak ka sang amay mo. Nga nagausay sang tadlong abanas sang kabuhi. Kag hindi ako gusto nga mamansahan pang pagkatawo mo. Tugod ang pagtimalos. Ari sa akon mga kamot. Nay? Oo. Ako lang ang may matarong nga buhaton nina. Ako lang, anak. Ang importante nga nasugid mo sa akon kung sino ang mga responsable nga dapat ko nga sukton. Buwas, ilubong na si Cirilo. Kagbuhaton ang paglubong sa iya, dungan sa pagtunod sang adlaw. Tungod amuin ang kinaraan nga bulhaton, kag ginasunod gihapon tubtob subong sang mga aswang. Cirilo, patawara ako. Kung bawion kong ginsumpa ako sa imo. Gusto ko lang nga hatagan sang hustisya ang nadangtan mo. Itimalos ko ikaw. Bisan pa,
nga nagakahulog kanina sang akon kamatayon. Diyos ko, may dapat bala ko nga may balaan? Bahin sa nabatian ko nga ginhambal ni nanay? Matuod bala ang huring-huring? Nga naghalin siya sa kaliwat sa mga aswang? Kung matuod din na, ako? Isa man bala ko sa ila? May tugo ako sa aswang? Si nanay, punggan ko siya sa ginplano niya nga buhaton. Punggan ko siya sa ginaplano niya. Pasi kung mapahamak siya, hindi ko naging pagtugtan. Kapati siya, madula man sa akon. May waning anak. Nay, palihog. Itugyan na lang naton sa Diyos ang tanan. Hindi ka na lang magtimalos. Tungod mapahama ka lang. Hindi ako gusto nga pati ikaw madula man sa ako, nay. Tungod palangga kung hindi ikaw. Palangga ko man ikaw, anak. Apang wala na sang pulos ang kabuhi ko. Gani, pangayuin na lang ako sang patawad sa Diyos sang imo amay. Sang inyo Diyos nga ginasimba. Oh, nay? Magpamati ka sang maayo. Kagsunda ang tanan kong ibilin sa imo. Ano ina, nay? Amo ining buhaton mo. Ano? Oo, anak. Pagkatapos ng ikatatlong gabi, kag sa pagbutlak sang adlaw, kung hindi mo na ako makakita ka magbalik, magbiya ka sa doong ini. Magpadulong ka sa lugar sang imo katigulangan. Kag dito, magsugod ka sang bag-o nga kabuhi. Nay? Oo, anak. Dala ang jutay nga kahon nga ini. May nabutang dara nga malahalon nga bagay nga maggamit mo sa pag-abot sang husto nga tion. Nay? Kanda sinong mga tao ngayon, ha? Hindi mo na dapat pa nga mahibalan, anak. Pero, Nay... Magpangadi ka na lang ka magtulog. Kag hindi pagkalinti. Hindi kagid magwa sa balay. Bisan ano pa nga kinagamo ang mabatian mo. Maathag. Oo. Oo, Nay. Oo. Natulugan ako sang mahamuok sang gabi nga to. Kag nakabugtaw na lang, nga wala na si nanay. Tungod na pahamak na siya.
ginpatay siya sa mga pumuluyo. Matapos niya ginatake ang duha ka lalaki nga nagpatay kay tatay. Kag pareho sa gintugon niya, nagpauli ako sa duog ngayon sa diin. Ang una ko nga nanginabyan, amo ang bata na si Dino. Nalipay ako nga nangin mag-abyan si Juaning kag Dino. Bisan gani ako, nalipay man nga makita diri ang anak ni Cirilo. Tungod kilala man naton siya. Amo man ang iya mga ginikanan sadto. Masimba ko lo? Masimba? Oo. Ginagad ako ni Chewane nga masimba. Dason, nagsiling pagid siya nga kung Sabado, kung wala ako klase, maupod ako sa iya sa pagbaligya sa mga utanon kag mga kararuton sa merkado. Kay sulan man niya ako. Aba, oo. Oo, apo ko. Nagapasugot ako. Chiwanen! Choy! Choy! Ba, Dino? Ya? May tao, Choy! Dugoon siya! Ba, ha? Din! Dito sa patay nga suba! Gapangayo to sa sambulig! Ano? Tadali, Choy! Buligan naton siya! Dali ka! Ano ba lang natabo? Kadalom sang mga pilas mo sa butkon Pwede pala. Hindi ka na magsagad sa pamangkot. Buligin na lang ako. Ako gali si Renana. Nagabiyak ka barangay. Ate, sige. Karika, buligan ka namon nga mapasakay sa karabaw. Dalon ko ikaw sa balay ko. Magabian sa Dagrinyos pagpamati ang batang magsugpon sa tansubilanon kaysa pampalatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
kabombo, ilabi na gid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk. Pag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga suki namon sa kahanginan. Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Naghalin ini sa syudad sang Bacolod. Kagang aton tagpadala, tagapatawag lang sa ngalan, Madonna. May crush siya sadto nga tawgon lang naton kay Stephen. Si Madonna, bugtong na nga anak sa iya iloy, sa iya'y kaduha nga bana.
Kagang iya mga magulang, pulos matahom. Samtang siya, masabi nga ginahikayan sang iya mismo amay. Tugod malaw ay kuno ini. Gani amo na lang kalain sang iya buot. Kag nadala niya ini, tub-tub nagdinalaga siya. Isa ka adlaw sina, sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Madonna, nga iya ginpasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan, sa limpapaw, kag pagpakuno-kuno. Love someone near someday. Ay, Nang, manakat ka mo sa baylihan? Oo, nakalisensya na kami kay tatay. Nang, maupod man ko abi sa inyo. Oy, Maduna. Abi diri ka lang sa balay. Mano ka dito sa baylihan, mapalamok? Tay, matanaw man lang kuya sa nagasinaot ya. Sila ganit ni Manang, kitpasugtan mo manaw. Ay mga dalaga na sila ya. Hindi man na sila maglakat sa baylihan. Sugato man na sila gyapon dire. Gani palakton ko na lang kag ikaw ya. Wala sang mapares sa imo didto. Matanga ka man to gyapon. Wala man ko sang mahimo. Kaya hindi kuya gwapa ya mo. Diri na lang ko sa balay Kidago na kahuya mo gadyang kaliwat mo yatay. Uy, Maduna? Anong ginahibi mo ya, Madonna? Nay, si tatay, hindi niya ko papasugtan nga magkadto sa baylihan. Iga, Amadhaw, ara man sila ni Manang mo Mag-upod ka man dito. Kilaw ay kuya nay mo. Ako nagid nga anak niya, ginakahuya niya. Dinpabi ko masunod sa itsura nay. Kundi siya Abi, hipos na Hindi pag-usiki ang mga luha mo. Para sa akon, gwapa ka man gihapon. Ngalain na niyang buot kuya kita, tayan ay. Wala man sa hitsura ginabasihan ang katahom kundi sa batasan. Tandai ina. Kasubos ang best friend ko. Ano, may problema? Sano pa kuya magwapa man? Ano? Amo lang nang ginabaligban mo? Kadawi lang ko da. Kung ikaw man nabilaw ay, hindi ka man mag-wish akong tani, magwapo ka man. Di ano gikon lawayaw. Okay lang na yan, basta normal lang ko. Pati lang nga hindi maglaptang lahi ko. Kag-isa pa, hindi ka man laway sa panulok ko Ka-cute kid lang sa imo. Gininsulto mo pa kuya. Wala Tuod na yung ginapangambal ko. Ano mo lang ang gwapa, kagwapo nga isnabiro man. Pareho sinasang crush mo. Din siya. Ato Nan. Nagahayon-hayon Feeling gwapo gid. Puro bugalon. Bisan amo lang sanayan si Stephen ya. Class ko man siya gihapon. Gwapo tuod siya, pero daw toothpick makaniwang. Ay, amo na nga lawas, hindi ka na sinaya mapakigbato ya. Una pa na sa dalagan si mo. Lawas gid niya perming makita mo ya. Oo Maayo pa ko.
Sa atin na pungulay, mabato, gig ko. Ay, kagutok sang kantin, Saan pa ni mapadakuan man? Ba? Nagareklamo siya, Nagutukan gid siya guro mo. Paano nga hindi siya magreklamo sa kagutok? Kaya halos ang tanan niya mga girls, Nan sa iyagid naga dinasok ko. Tanaw ablaw. Buyan na sa karon, dugmok yun ang tulaan niya, pro. Aroy! Hinay lang di ka mo! Nagadus-dus ka kami sa akon, man! Ikaw ya? Hinay lang ka mo! Hindi ka magdasok siya? Ano man, Hindi ka makatsansing sinay? Buang mo, Ginugat ko lang niya nga tulokon niya ako, no? Kung tani, matuod lang ang mga fairy godmothers. Ay, gusto ko gid nga magputi. Gusto ko nga maggwapa. Gusto ko nga magsexy. Layo gid ako ni kumpara sa mga magulang ko. Kadamo sa nagapangaluyag sila. Samtang ako si Dennis gid lang ang lalaki nga nagaupod sa akon. May mga luyag manayhan sa akon sa pila ka adlaw ko nang muning itsura ko. Ay, makanubyo lang ko sa pareho kay Stephen. Hindi na ako magpangayo sa iban nga butang Hindi na. Honor student ako sa nakatapos ako sa high school. Kag nalipay gid ang pamilya ko sa akon. Kag dito ko palang nabatyagan. Kag ginapabugal gid ako ni tatay. Pero kung mag-college na ako, makitay-bayan kami ni Stephen. Schoolmate kita sa high school, hindi bala? Oh my gosh! Si Stephen? Classmate ko? Oo. Ikaw si Stephen, no? Ako matuod. Natandaan ko lang itsura mo kay isa ka sa mga honor students nga nakasaka sa stage. Engineering man galingin kuha mo? Oo. Amoy ning luyag sa amay ko ako gali si Madonna. Mayo kay tupaday kita. Matudluan mo ako. Hindi gid man ako mayo sa mathematics . Tod ka? Kasmitanay ka mo? Oo. Sa hindi gani ako makapati. Siya pa nag-una bugno sa akon, Dennis. Ate? Imagine. Makakonsentrate kayan sina? Kay tupad ka mga duwa? Oo Kag abi mo, sa klase namon, duha lang kaming babayi. Kag kunlaw ay ko,
Mas law ay pagidang isa ka babayi. Ha? Talbog rin sa beauty mo eh. Laban-laban sina. Ikaw galang himuon nga muse sa section ninyo, bro. Amugid. Okay, classmates. As your elected class president, kabay pa nga respetohin ninyo ako ha when it comes to decision making for the good of our section. I thank you. And one more thing pagigali. Wala pa kita bala makapili sa aton muse. Ay tatlo man lang kami diri ang mga roses among the thorns. Kag hindi naman ako pwede kay class president na ako. So either of the two other girls will do. Kinahanglan pagidya nga may muse gali. Mapilian ay hanak ko. Miss Prissy, hindi na lang ta magkuha sa muse But why, Mr. Pogi? Kuwan eh. Daw wala na thrill eh. May muse man kita. Wala man gihapon sang padawag sa muse ang ibang nga seksyon. O tanawa blaw. Alo, kasakit kay Stephen magambal ba? Nahikay gid siya sa itsura namon. Ay dumakupos ko sa kahuya Kalain sang batasan niya, Dennis. Mayo ka na nakilala mo ng pariyo niya. Sapak ka man sa mga tao nga kasubong niya man. Ang itsura man lang gari guro niyang kapital niya sina. Maduna magpakaisog ka. Ipakita sa iya nga may mapabugal ka man. Sugod subong. Kapalayo na ko sa iyo. Malikaw na ko sa iyo. Nagasakit lang ang buot ko kung makita ko siya. May bago subong nga hairstyle nga bagay sa imo, Madonna. Gusto mo, guntingan ta ka? Ay, basi, maglaway na gid ako sinatapat. Sobra ka naman kung maghambal. College ka na, no? Gani dapat, kabalo ka na mag-arte sa lawas mo. Mag-lipstick ka, jutay. Mamulbos. Dalaga ka na eh. Ate, sige na nga. Pagwapahi ko. Kibasi pa man lang kung nagwapa ko. Madonna? Ikaw ina? O nga dubagat ang itsura ko, haw. Aba hindi Wala talang ka makilala dayon. Tungod sa buhok mo nga ina. Angayan ka? Tuod? Wala ka nang galahon. Wala. Kagbating blouse nga ginasuksok mo. Wow. Bagay man sa imo. Anong nagtulod sa imo man? Nga mapagwapa ka sang amo sina? Ay, si Manang Danica Ginbuligan niya ako nga mag-areglar sang kaugalingon ko. Ate, may jutay ka ng beauty points.
Maduna, madali lang. Stephen? Anong kinahanglan mo sa akon? Kon. Nagalikaw ka na sa ako now. Base kung wala na sang maluyag sa imo. Kung magsagad ako sa upod-upod sa imo. Exam na naton buwas. Kag kinahanglan kong bulig mo. Pwede tuparay lang ta buwas? Sorry, Stephen. Alphabetical order ang seat plan naton. Wala nagasundan na yung aton apelyido. Kung ako sa imo, magtuon ka na lang. Hindi ka magsagad sang paduding. Excuse me. Mapa-library pa ako eh. Dira ka na. Maduna! Maduna, madali lang! Wala mo siya tingog dayon. Bahala ka na sa kabuhi mo. I can live without you. Na-challenge gid ako sa kahikay ni Stephen sa akon. Pero salamat kay Manang. Kag subong, ginabuhos ko na ng tion ko sa studies ko. Bahala siya dira. Talaga pasalamat kita ko sa best friend ko, kag sa pamilya ko, nga naghatag sang suporta sa akon. Kag salamat man, nga sa temprano pa, nakilala ko, nga isa ka sa rimpapaw, kag pagpakuno-kuno ang pagpalapit ni Stephen sa akon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Madonna, nga iyagin pasakop, kagaton man kinhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan, sa limpapaw, kag pagpakuno-kuno, sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Somewhere. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni Pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin. Sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw, ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibing man ang anghel. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibing man ang anghel. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pero busing, sinong babae abi nga maluyag sa imo kung makaibalos lang nga magutman sila sa luyo mo? Wala ko magsiling nga pagutman ko sila tisoy. Ang buot ko silingon, inang babae nga hindi magtalikod sa akon. Bisan nakaibalo sila nga pigado ako. Kaganda nga magunong sa akon, bisan ano nga kalamidad ang mag-abot sa kabuhi namon. Tisiin mo lang abi busing, sa ano kaya mabdan sa kalamidad? Madamo kaya sa kwarta. Hindi ako maluyag nga makasalapo sa babae nga pareho kay Shalimar. Si Shalimar? Kita mo busing, siyang makaibalo si Shalimar nga pigado ka? Kadasig siya mag-about face mo. Pero ba kung magkalataktak ng buhok mo busing, hindi mo pagyapon makita ang babae nga ina? Pangitaong kugiyapon siya tisoy. Ay. May nadomduman pagit ako nga pagi. Para nga makasiguro kita, nga amo na siyang babae nga ginapangita mo. Ano nga pagi? Dito ba sa merkado busing? May nagabaligya dito sang bulong sang mga ati. Kag may manupakot dito nga si Delilah. Delilah? Oo. May duwa na to ka bangko sa iya tubang. Ang isa para sa iya customer. Kag ang isa ka bangko para sa mapapakot sa iya. Ang iya patakaran, mapapakot kanay. Dason, amo pagbakal sang bulong sa iya. Kag ano nga sari sang bulong ang ginabaligya niya? Kadamo-damo busing. Bulong sa sakit yan. Alap-ap, arikis. Kag ang pagpakot busing, paama na sa bulong nga baklon mo.
sa aton pa bala, paman bala, previous bala. Nag-epektibo busing mo. One time nagbakal ako sang bulong sa kati-kati. Pagkatapos, ginpakot niya. Ang pakot niya simple lang. Uyatan niya ang imo duha ka kamot. Ang isa mo ka kamot, butang niya sa imo ulo. Kag ang isa mo ka kamot, idampi niya sa imo dughan. Kag ang pitik sang imo sentido, kag ang pitik sang imo korason nga dungan, bot silingon, matuman ang imo nga ginapangayo. Oh. Bay, napamatud-an mo blay na? Oo, busing. Nagpapakot ko kay Delilah. Ang akon gipapakot amon Madaog bla ako sa luto. Ote? Ay, sus. Nano man niya nga wala magdungan ang pitik sa akon sentido. Kag ang pitik sa akon korason. Amo na naglisa ang pagpitik sa akon pulso kag sentido. Wala ko yan magdaog sa luto Ang dason ko yung nga pamangkot amo may tsansa bla ko nga magmanggaranon. Sus busing, nagdungan ang pagpitik sa akong kasing-kasing kag sentido. Bay, kung mo sinatisoy, may tsansa kagli magmanggaranon? Oo, busing Kag sanoy na? Subong na busing. Hindi bla nga akong imo amo, kag ikaw yung akong driver. Bay, daw husto ka matuod tisoy, no? Husto ka? Apang daw hindi man? Oo man. Managsining si Delilah nga mangin manggaranon ako. Apang sa makadali lang. Daw artificial bla nga pagmanggaranon ako. Dason, balik naman ko sa pigado. Di daw sa amo-amo man ang busing, no? Daw mo amo man ang pakot ni Delilah, no? Oo, daw amo man na. Di ano, mapapakot ka? Tanawon ko lang. Kalain sa pamatsyag ko. Kasakit-akit sa akong tiyan. Kag hindi ko mahibalaan kung anong buhaton ko. Kung bala, mapungko ako kung matindog. Aragay. Kasakit sa tiyan ko. Chay Minyang! Chay Minyang! Dalianay dire! Day! Aragay. Nga aday ha? Chay, basi kung mabata na ako. Ay, amo matuod no? Amo na ini nga bulan ang inog bata mo. Pero handa naman ang tanan day Ara naman ang tanan nga gamit sang bata. Kag ako ang mapabata sa imo. Man, sang una, nagabulig ako sa palkira kung magpabata siya. Kag makaibalo ako day. Amoy ina, nga akong gusto ni mami mo nga mag-upon sa imo. Kay man, makaibalo ako magpabata mo. Amo gali. Aragay, kasakit na gid. Kasakitin kayo sa akong tiyan. Ay, day. Nagid. Day, maghigda ka lang sa kama. Kay pukawon ko si nanay. Mapangulig ako sa iya sa pagpabata sa imo. Ate, oo, Chay. Dasiga. Ay, salamat. Nakagwa ng bata. Nakagwa na sa day. Day? Kaayos ang lawas niya, Matulugan na ako, Chay. Kapoy ako. Ate, day.
Magtulog ka lang, anay, kay ako ang may balo sa anak mo. Chay Minyang, kamusta na ang bata? Nagakatulog na si Day. Luyag mo siya nga makita? Hindi. Day, kagwapo sa iya nga pagkabata mo. Hindi ako maluyag nga ang bata ang hambalan naton, Chay Minyang. Maipabuhat ako sa imo subunggit. Kalitan naton ang kadulom sang gabi nga ini. Ha? Ay, ano ang buot mo silingon, Day? Chay, magkuha ka sang karton sang sapatos. Ha? Ay nga, Adayaw. Anon mo ang dako nga karton sa sapatos? Sunta lang palang kinahambal ko sa imo. Lakat na. Ate, oo. Oo, Day, siya limar. Day, ari na ho. Pero Day, anon mo ang dako nga karton nga ini sa sapatos? Kay ang karton nga ini, butas ang sulod sila sang una. Abi mo, ginapangayo ini ana sang bata ni Simeon. Atong sultiro niya nga bata. Kay nagbakal siya sa sapatos ang nagligad lang nga bulan. Maayo. Amo ining buhaton mo, Chay. Ining bata nga bag-o lang natawo. Isulod mo sa karton, kag ihaboy. Day? Nga, Adaya? Nagsiling ako na isulod mo sa karton ang lapsag. Isulod mo sa karton kag ihaboy. Isunod ko sa karton kag ihaboy? Pero Day, nga ang buhaton mo, ina. Anak mo siya. Hindi ka na gani magdamo pa sang pamangkot. Nagtugon si Mami nga ang tanan nga isugo ko sa imo, sundon mo. Ate, oo, Day. Pero, Day, kitaon gid ang lapsag ho. Hindi ini makaigo sa iya. Medyo kulua lang ang tiil niya para nga makaigo siya. Pero Day, naluoy kay kuya sa anak mo. Makanuloy man si Day. Makabatas ka nga ihaboy mo siya. Hindi ko kinahanglan ng bata nga ina. Ganit kinahanglan nga magdula siya. Kag maayo ini, kay gabi pa. Kag ang karton nga nasudlan niya, ibutang mo lang sa basurahan. Para ba lang nga, madala siya sa pagkuha sang basura. Kuanday ihatag na lang naton inibala sa iban, ha? Hindi. Amuin ang gusto ko. Ihaboy siya. Lakat na! Kay gabi pa ini. Wala sang makakita sa buhato naton. Ate, oo, Day. Oo. Hindi ako maluyag nga mabuhi ang bata nga to.
Kay madumduman ko lang dayon ang wala sang huya nga si Ferdinand. Kag kung mabuhi ang bata nga to, mahimo nga buhato niya to nga kasangkapan. Agud nga mapabalik ako sa iya. Gani maayo pa nga madula siya sang lubos. Kag buwas, makapauli na ako sa syudad. Makapauli na ako. Ang basurahan, ato pa sa unhan. Malakat pa ako sa malawig. Bo, Diyos ko. Sa bugos ko nga kabuhi. Amo pa lang ako makasalapos ang babae pareho kay Inday si Alimar. Makabatas siya nga magpatay sang iya anak. Kag ang karton sang sapatos. Adiw. Diri ginsunod ang bata. Ginsunod ko sa dako nga plastik ang karton sa sapatos. Ay. Tubtob subong. Nagakatunog paghihapon ng bata, oh. Makaluluoy man siya. Yabaw, naluoy gid ako sa iya. Wala ni siya sang sala, ah. Maayo tani kung patay na ini. Pero buhi pa. Hindi Hindi kaya pagbuhaton ang gusto matabo ni Inday si Alimar. Hindi, gid. May nagkapanuktok sa puwerta. Gabi na ini, ah. Malapit na lang mag-alas 12 ang gabi. Tanawan ko anay kung sino ini. Sino ina? Mayong gabi. Babae? Sino ka? Day, ako si Minya, ini Day, ah. Kilala ko siya. Isa siya kakabulig sa balay ni Tita Bel. Buksan kong perta. Maayong gabi, Day. Cheminya, magsulod ka. Ano ba natabo, Chay? Nga ang ari ka man? Ibutang ko anay ang dala ko ini sa babaw sang lamisa, Day. Ate ho. Ano bala ina, Chay? Ara na. Bata, Day. Ano? Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kun kaisa nagahibi man ang anghel. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo. Bombo!
Dugang nga